Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit kong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paz Paradio Bombo. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balance
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahida ito nga Merkoles, mga kauturan dag kabyanan. Dayawon naton ang aton langit nga may sa sinibago nga adlaw nga puno sa paghigugma kag bugana nga grasya ilabi ni Giyas sa panahon sang Kwaresma. Sa gihapon iniinyo abyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagatamyo naman sa inyo sa isa ka maayo nga aga kag nagaagda naman sa inyo tanan sa pagupod sa aton diri sa kanginan sa pagsugod sa ning aton adlaw pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios diri sa atong programa Daily Gospel Reflection. O Ginoo, ginluwas mo ako gikan sa mga tawo nga maakigon. Ginbayaw mo ako labaw sa akon mga kasumpong. Ginluwas mo ako gikan sa mapintas nga mga tawo. Mga muyo kita. O Diyos nga may gugmaon kag maalwan, pasanagi ang mga tagipusoon sang imo mga anak, nga natinluan na paagi sa pagpenitensya sini nga Kwaresma. Pamatii ang amon pangamuyo, ka ikaw ang nagpukaw sa amon sang amo nga handom sa pag-alagad sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 8, versikulo 31, tubtob 42. Si Jesus nagsiling sa mga Hudiyo nga nagtuo sa iya, kung ginatuman ninyo ang akon ginatudlo,
Matuod gid nga mga gintutunan ko kamo, kag makilala ninyo ang kamatuuran, kag ang kamatuuran ang magahilway sa inyo. Nagsabat sila, kami mga kaliwat ni Abraham, kag wala gid kami maulipon ni bisan sin-o. Ano ang buot mo silingon sa imo pagsiling manginhilway kamo? Si Jesus nagsabat sa ila, nagasiling ako sa inyo sa matuod, ang nagapakasala ulipon sang sala. Ang isa ka ulipon, agi lamang sa panimalay, pero ang isa ka anak, permanente. Kung ang anak maghilway sa inyo, matudtuod gid nga manginhilway kamo. Naibaluan ko nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Wala sa payan sini nagatingwa kamo sa pagpatay sa akon, tungod kay indi kamo magbaton sang akon ginatudlo. Nagahambal ako sang ginapakita sang amay sa akon, pero kamo nagahimo sang ginsiling sang inyo amay. Si Jesus nagsabat, kung matuod kamo nga mga anak ni Abraham, kung tani magahimo kamo sa mga buhat nga iya ginhimo, pero ang akon man lang nahimo amo ang pagsugid sa inyo sa kamatuoran nga nabatian ko gikan sa Dios. Wala sa payan nagatingwa kamo sa pagpatay sa akon. Si Abraham wala gid makahimo sini. Ginahimo ninyo ang ginahimo man sang inyo amay. Nagsabat sila, ang Dios mismo amo lamang ang amon amay. Kami amo ang iya matuod nga mga anak. Si Jesus nagsiling sa ila, kung matuod nga ang Dios amo ang inyo amay, kung tani higugmaon ninyo ako, kay ako naggikan sa Dios, kag karon yari na ako. Wala ako magkari sa akon luyag, kundi ginpadala niya ako. Kag sa aton pagpamalandong sumaadlaw, pag-aupdan kita ni Reverend Father Wilmar Dolor, isa ka formator sa Sacred Heart Seminary, Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Wilmar. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa tanan nga tagpalamati sang sining programa. Sa aton nga ebanghelyo sa sining adlaw, si Kristo mismo ang nagasiling nga siya ang pulong sang Dios, siya ang kamatuoran, kang tanan nga nagatuo kung nagabaton sa kamatuoran, siya man mismo ang magabaton sang kahilwayan. Matuod gid mga utod nga ang kamatuoran kag ang kahilwayan nagaupdanay. Dapat gid nga magupdanay ang aton kahilwayan sa kamatuoran. Sa sini nga mga panahon, madamo sa aton ang nagakabiktima sa gihapon sa ginatawag naton fake news nga ginadala sang sining mga trolls sang fake nga kamatuoran o kon fake truth. Kay sa subong mayara kita ginatawag pagid ang AI truth. Mga kamatuoran nga daw sa aton panulok, isagid ka matuod nga mga hitabo, matuod nga mga hambalanon, kag matuod gid nga realidad. Pero sa likod sinitanan, ini ginapresentar sa aton bilang mga kabutigan, bilang mga gin-imbento nga kamatuoran. Kag initanan nga mga kabutigan nagadala sa aton hindi sa kamatuoran o kon kahilwayan, kundi nagadala sa aton sa kasubo, subong man sa pagkapriso o kon pagkabilanggo sa aton mismo pangunahuna, sa aton mismo kabuhi, kag subong man pwede kita dalon sa pagpakasala. Ang aton pangunahuna pwede magdala sa aton sa pagkapriso. Kung kita mismo maparalisa sa aton mga pangunahuna, ilabi na gid kung kita wala nabuksan sa matudtuod nga ihibalo, kag subong man sa aton matudtuod nga pagbukas sa aton pangunahuna sa realidad, kag batuod nga hitabo sa aton kabuhi. Sa sini nga adlaw, kita ginaimbitahan mismo ni Kristo sa aton ebanghelyo nga magbukas sa aton mismo tagipusoon kag sa aton pangunahuna, ilabi na gid sa pagbaton sang pulong sang Dios. Si Kristo ang pulong sang Dios sang Amay
nga ginhatag sa aton. Kag ang pulong sang Dios suno kay San Juan nga Ebangelista. Si Kristo ang pulong nga yara na mismo sa Dios, kag sa mismo Dios para sa aton. Gani mga utod, kita lamang makabaton sa matudtuod nga kailwayan sa aton pangunahuna, sa aton tagipusoon, kag sa aton Kristohanon nga kabuhi, kung kita nagakabuhi sa kamatuoran. Manginhilway lamang kita. Kung ang aton kabuhi, Kristohanon, wala sing kabuhi, sing mga kabutigan, a life free of lies and dishonesty. Amoy niyang kabuhi sang kamatuoran. Gani mga utod, batunon nato ng kamatuoran, nga mo mismo magadala sa aton sa realidad, pag subong man magatudlo sa aton sa pagpalapit sa pulong sang Dios nga amo ang matudtuod nga kamatuoran sang aton kabuhi. Si Kristo ang pulong sang Dios. Siya ang anak sang Dios. Siya ang Dios nga Emmanuel nga patuod kag padayon nga nagaupod sa aton kabuhi. Kagluyag niya nga kita magkabuhi sing bug-os sa sining kalibutan nga nagabato sa kabutigan sang sining kalibutan, ang kabutigan sang sala, ang kabutigan sang pagkapriso, pagkabilanggo sa kadulom sang sala. Magpalapit kita sa iya, kay siya ang aton kamatuoran sang kabuhi, agud kita ang mangin kasanag sa sining madulom nga kalibutan sang pagpakasala, sang kabutigan, kag pagpadula sang aton pagsalig sa Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Father Wilmar sa imong mga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa aton mga kauturan nga padayon nga panglakaton sa sing panahon sang Kwaresma sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree
diri sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight, in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon ni kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name,
sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, nagpag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog
Kung sa imo tupad sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man, kag magpangabuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels.
sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, Pesa 9 sa bulan sang Abril subong tuig 2025. Kag subong adlaw, araw ng kagitingan o Day of Valor. So regular holiday, wala sang klase, wala sang opisina. Para sa ating Madapol 2025 countdown, 33 kaadlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton din mga headlines sa balita lokal, check karon nato na karon inabit ang sitwasyon dito sa may Banua or syudad rather sang La Carlota, no mga kabombo kay ti sa gihapon nato dito ang aton nga Bombo News Team agon maghatag man sa aton sang update may kang tanan sining paglupok sang bulkan Kanlaon kaya sang grass fire nga nagluntad sa crater sining bulkan Kanlaon. Samtang malapit sa 600 ka mga po personnel gin-deploy sa summer vacation diri sa probinsya. Sa balita national, nagsugod na ang Commission on Elections sa pag-layout sang ilang contingency plans matapos ining erupsyon sang bulkan Kanlaon. Preparado naman ang Malacanang ang gobyerno sa pag-assist sa mga LGUs no matapos ining pag-erupt sang bulkan Kanlaon. Nagpreparar man ang Office of the Civil Defense in kaso nga ipasaka sa alert level 4 ining alert status sang Kanlaon. Samtang biyante ka mga Filipino nga mga cruise sakay sining cargo vessel nga nakuhaan sang tonelada ka mga suspected cocaine sa South Korea. Sa balita international, malapit 400,000 ka mga persona ang displaced humalin sang natapos ining ceasefire dito sa may Gaza.
Kag nagapadayon gihapon ining pagpangita sang mga otoridad sang mga bangkay o kon sang mga possible survivors matapos ining pagtayog sang linog sa Myanmar. Numero sa mga fatalities naglapaw na sa 3,600. Philippine Standard Time 46 minutos ang nakaligat sa tak na alas 4 sang aga. Kadtuan naton si Bombo Denver Quijano. Live dito no sa maya syudad sang La Carlota mga kabombo aton chekaron ang sitwasyon subong kaagahon kamusta dito ang sitwasyon abi sining bulkan Kalaon at the same time may ara nga daan kahapon sang grass fire man nga nagluntad ano ang mangin epekto sini kag posible man abi nga mga damages pagid nga matuga no sini inline man sini nga pagalboroto sa karon sang nasambit nga bulkan. Ya sa pikalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Bombo Jerry, mga kabombo na Jerry kami di subo nga sa may bahin sa La Carlota Evacuation Center kung sabihin hamtang ini malapit sa may malapit sa may proper sa syudad sa La Carlota. Sa diri ang sitwasyon subong nga Bambujay medyo mamingaw kay pangoti sa isining oras sirado pa ini ang evacuation center diri sa sining La Carlota Evacuation Center. So kay ini siya kagalinagin sirado na ini mga lasgis sang gabi na kung sabihin bawal na magwa ang mga diri nga nagapuyo no temporary nga naga-star diri sa sulod sang evacuation center no di na sila pwede ni kagwa di naman sila may kayo nga makalibot pa no kung sabihin ini siya tupad ini siya ang area sini isa tupad ini sa LTO La Carlota likod ini siya sa hypermarket diri no kagati sa subong ginulat namon ini nga magbabukas iti lantaw naton kung kamusta man diri ang ilang sitwasyon so far medyo wala man nagdadugang ang mga evacuees diri ibangod ang nagtantabo nga paglupok kagahapon ni Bulkan Kanlaon ang iban is ang ila dito man lang gin problema ini ang asupre kag ang abo nga naglabot sa ilang mga atop kag sa mga dalanon no nga kung sabihin gin kamusta namon dito pag hapon ini ang mga apektado subong sinisang barangay San Miguel kag barangay Hagimit no kasi may pila lang dito nga mga pumuluyo ang kinanglan sang bulig no kasi ono nagit ang ilang pinakakinanglanon ini ang tubig nga mainom ang kagapon ang probinsya sang Negros Occidental nagdala dito sa water tanker water filtration truck para agud nga maghatag sang mga mainom nga tubig no ang dito aga po nalapyan namon ang mga pilagid sa mga containers ini kasubong man ang problema sa may bahin sa barangay Hagimit kasi naglibot kami boundary na dito ngayon sa Banwa ay sang San Miguel kag Hagimit sa diin may kapila kami po nga naabtan nga mga pumuluyo nga nagakuha sa may bahin sa suba kay para ang ila sini-washing sa ilang mga atop kay ining abo kung nasupre nga kung hindi makuha sa atop is gakadunot kag gakagabok magabok ang sin kung hindi pa gihingagawon na limpyo no or hindi pa gihingagawon basyan sang tubig no amo na to ang ilang ginihimo halin kagain alin ka sang kagahapon sugod sa pagalupok sa nga Bulkan Kanlaon no sa pagpulupanaog namon gamay ang ginkamusta man namon ang sa may bahin sang La Carlota City College Akubay campus nga may mga maapat na sila sinikabulan subong man nga adlaw bumujay no kung sabihin isang madumduman ta ang latest man na paglupok wala labot sa kagapon sa December 9 no amo to ang do mas mapakpok pagid nga ila na experience nga paglupok kung sabihin ginagawa man dito sila dayon balhin so sa subong adlaw April 9 is apat na ini sila kabulan dito nga kung sabihin medyo man nagdako man nagkakasubo syempre naka-adjust paghapon sa sitwasyon nila sa subong bumujay no pero
Ayaw wala man gani madikit Bombo lang sa Denver kay wala sila nagbalik sa ila nga mga puloy-an sa nagliligad nga mga binulano kundi bakwet naman sila kung tani subong. amo man gani ba na bumudjay no amo nga isa sa ginalantaw man nga rason kung nga ado wala yan ang ang LGU diri sa La Carlota kay bangod ang mga area nga malapit sa 6 kilometer danger zone is wala nagbalik dito kag na ara na sa ara lang nakastay sa mga evacuation center. So ang dako ini nga bulig ibangod nga wala man sang kabuhi nga magrisgo na wala kay para agud nga rescueon ang mga pumuluyo nga lapit sa danger zone. So dako ina nga bulig kag syempre kamalo naman sila no kay na-adjust naman ginagmay ang ila sining mindset, ang ilang routine kay para gabalik lang dito sila kung panginalanon na nila sa ilang mga pananom kag sa ilaman nga kasapatan na bumijere. Kitaon dira sinyo or magulodlaw paguro no ining sitwasyon dira sang bulkan kung nagabuga pagyapon dira sang madamo nga bo. Yes, bumijere kung siguro magsulusanan makitaan ini ang kabugiran or ining bulkan kung kamusta no kasi so far mga alas 11 kagay na sa kagahon or kagabi 11 to 12 bumujeri na nabatsagan nila mo medyo nagpulo panalithi apang ati wala man nagbaskog amo gani nga mo ta nagitin sa ako nagbaskog sa nakadako-dako mga bulig ini sa paggawash or pagbasyada sa dalanon na bumujeri. Di kahapon Bombo Denver no kahapon may ara pagid sang grass fire nga nagluntad dito sa may bahin sang Kanlaon sa crater. Yes, bumujeri diri no ang aton dirigin pamangkot ang sitwasyon so paano ini natabo ang isa ka grass fire no suno sa kay Ma'am Perlin Chanchon no? Ang Science Research Specialist 1 sa Fibok La Carlota, siya halin sa mga ballistic fragments ang rason sa grass fire nga kung sabihin nagkasta kagabi nagamamat sa dako ini ang grass fire sa may crater ini sang bulkan no and syempre lapit ini siya sa crater wala sang may makasulod dito para agud nga caption ini ang grass fire. So far, bangod sa paglupok kagahapon, may mga pilang mga bato or ini mga ballistic dira nga halin sa baba nga naglabot may mga hilamon dira or ini mga pananom nga nakatuga sa pagsunog nga nagyamat-amat niya ini padalom bumujeri no kag ini siya padayon pag ginabantayan sang free box no kay para agad nga mahingagaw kag matalong ini kung ini siya inang alarming na kung malapit na ini sa community bumujay. Amo gani Bombo Denver no. Yes. Ining grass fire ti delikado man especially kung maglapta bala kay kung mabalitaan gani naton sa luwas ang pungsod sa pipilaman ka mga countries tuman kalapad ining mga wildfires ining mga nga nagasugod mala na actually sa mga grass fire no. Wala taman gina pa ngayon ti mabudlay na tapnaon kon magalapad na. Ti ang isa man diri gani sa aton man nga nakitaan nga yung maka put out man kun tani abi sang possible pagid nga mga grass fires nga magaluntad is ining kung mag-ulan galing kay kung mag-ulan Bombo Denver mayara man gyapon sang malain nga epekto bangod posible naman nga ilig naman ining lahar no sa mga suba dira kag sa mga residente dira sa idalom so kung taon naton to wala gid sang win-win situation. Yes, exactly gid bumujay no nga muna siya nga kung magpangamuyo naman ta nga maglubasog pa ang ulan sakto na sa nambal mo may posibilidad gid nga lahar flow kung sabihin nga ang pumuluyo naman ang apektado sina sang ila naman mas pananom ang ginapanalan diri ang mas temprano matapna blakati sulod gid sa gyapon sa permanent danger zone wala dito sa mga pumuluyo or mga tawo nga kadto
para ini tapnaon or ini patyon or ini nga palungon ini ang nagapadayon nga grass fire pamudyan. Kamatian tabala ang pahayag ni Pearly Sanson, ang Science Research Specialist 1 sa PBOX Loharlota. Regarding po sa grass fire na kanina po. So, kanina po during the explosive eruption po, nagkaroon po tayo ng grass fire. Ito po ay dahil po ito sa yung mga ballistic na fragments na natapon po doon galing sa bunganga ng bulkan na inilabas po ng volcano na napunta po doon sa mga may grass na area. Ito po yung sagi ng nagkaroon po ng sunog po doon sa area, malapit sa crater. Gano'n na po kalapad yung sunog sa ngayon? Sa ngayon po, hindi po namin pang-estimate ng area po. Pero kumpara po kaninang umaga, medyo lumawak po siya ng paunti-unti. Hanggang ngayon po? Hanggang ngayon po, base po sa ating camera po na nakatutok po doon, nakikita pa rin po yung usok po doon sa area. Ito po ba ay alarming dahil baka po pwedeng pumunta sa mga community? Ito po ay nasa taas, no? Nasa malapit sa crater, medyo malayo po ito sa mga kabahayan po. So, pero posibilidad din po itong lumawak. Hindi po natin alam kung gaano po kalawak yung nagiging kasahan po natin. Kung ito po ay lumawak, ano po bang dapat gagawin po dito? Wala po kami nagawa sa data agency po. Pero nasa LGU po. Okay. Ano po yung area dyan po mas na pinakamalapit na merong grass fire? Base po sa ating camera po, nasa Canlaon City Part 2 ito. Posible po nasa boundary ng Masulog at Pula in Canlaon City. Okay. Ma'am, ilan po yung affected sa Canlaon City? Apektado. Yung security. Oo. Timiyari pag diri Bombo Denver no sang ginobraman nga tikang ining syudad man gani particularly sang Canlaon no agod nga hindi pagid maglapta ining grass fire. Yes, exactly gid bumujay ri no amo na ganing din kamusta man dito nato na ag sa syudad sang Canlaon kay sa ila ini area nagatupa ini or ang area sini sa grass fire. Kaya sunod sa kay Ma'am Edna Luma si Campo, may yara din sila nga ginahimo nga tikang para agad nga hindi na mas maglapta. Ini ang grass fire nga kung sabihin, ini siya ang may gibutang sila nga mga buffer zone para hindi na maglapta ang grass fire. Ano, ining buffer zone nga ini siya ang tapna like hindi na bala nga magpalapit pa sa community or sa mga pumuluyo dito no kundi sa din pa temprano pa lang daw ilan na ginabuging kupordonan na ini no para sa lang na hasta ini ang kalayo no so far ginabantayan pa man nga po nila kasi ang isa sa ginadako nga problema is yara sa permanent danger zone, bawal makasulod dito ang mga tao or ini ang mga rescuers no pero ginalantaw nila kung ini pang mas maglala pagid dira na sila mag second nga mag-ubra sa ikaduha nga tikak para agud nga ma-control na ini ang grass fire. Pamatian ta ang pahayag ni Ma'am Edna Luma si Campo, ang spokesperson sa Canlaon City. So as of now, sir, ang grass fire is ara siya sa lapit siya sa crater sa vulkan na affected niya is part sa Masulog and Barangay Pula. So duha ka barangay ang affected sa Canlaon. Pero since malapit siya sa crater, it's not advisable for us to put off the fire kasi it's dangerous. And we don't know yet if ano yung source ng fire. Baka may hydrothermal source sa ilalim. And if ever mag-ask kami na mag-ulan, baka maglahar flow naman or mag-acid rain. So, kawawa naman yung pananim ng mga farmers. Okay. So, sa ngayon, yung ang step na aming ginagawa is
nag-build kami ng buffer zone to contain the fire. Like, may standby kami na bumbero sa PDC boundary na basain ang remaining grass. Okay. So, ini siya, ma'am, nakita po ninyo na magiging problema po ba ito if lalaki pa? Yes sir, of course magiging problema ito, no, especially na after the eruption today, the window time for the IDPs na papasok sa loob ng 6 km EDZ is suspended, so hindi na sila makapag-check ng kanilang mga pananim doon and even sa kanilang mga livelihood or livestock. So yun po sir. Okay. Same pa rin po yung mga barangays na affected sa amin. But majority po sa amin, mga evacuees ngayon is yung from Barangay Pula and Barangay Masulog po. And naghihintay pa po ako sa updated na situational report ng aming LDRRMO kasi ongoing pa po yung monitoring nila sa affected barangays. Pero as of now, mayroon kaming 838 families na nag-evacuate na equivalent siya sa 2,643 individuals na nasa loob ng evacuation centers namin. Sa ngayon po, mayroon kaming 8 evacuation centers, 8. Okay. Sige po, sa lahat po na nakikinig ngayon sa programa ng Bombo Radio, please include the residents of Canlaon City sa inyong mga prayers, sa mga pagdarasal ninyo po na sana hindi na ito maging worst ang situation sa Bulkang Canlaon, and hopefully sa mga may mga golden heart, generous po and compassionate heart po dyan, we are in need po of especially financial assistance as well, because right now we are relying on the assistance coming from our neighboring LGUs as well, kasi the quick response fund of our city is exhausted na po siya. And right now we are thankful to the LGU of Toledo City na nag-donate ng 2 million, and also the provincial government of Bohol na nag-donate ng 500,000. So as of now, yun pa lamang po yung niro-rolling namin sa aming operations po. Yes, Bung Jairi, no, to ang latest update sa regarding sa may syudad Bantang Canlaon, kung sabihin na ang iya sining nga mga ginahimo nga tikang praagod nga matap na ini ang gas fire, and as well as ini ang kasubong nga ilang ginaatubang nga problema, no, kasi ang probinsya sang Cebu, kag Bohol, nagatag naman dito sang bulig nga pinansyal para agod man ini nga makabulig sa pagpakaon sa matag adlaw sang mga nag-evacuate dito, Bumujere. Amo na gani Bombo Denver, no. Ang importante nakapreparar no ang aton nga mga local government units, ang aton nga gobyerno, national government, kapila ka mga ahensya sa pagresponde, no, sining mga insidente, kaya sining mga epekto, sining paglupok sa Bulkan Canlaon, kay tikon lang tawon naton. Alin pa man yan sa nagliligad nga mga binulan, Bombo Denver, no, abi-abi na niya gina-monitor, kaya ginabantayan na niya, so ginapreparahan na niya, sa karon nga nag-ano na siya, no, naglupok na siya ulit. Kung ano na to, na do hindi na bala amugid na kahasol bala, no, Bombo Denver, especially sa situation man sa mga evacuation centers, kay ti ang mga evacuees ya dira naman nga daan nakatiner, kumbaga padayon na yagyapon in kung ano man ang normally ila ginahimo for the past 4 months, but amo lang gini yung problema ining mga ano bala, no, ining mga abo sa palibot, no, mas damol kuno subong sa mga areas nga apektado, especially dira sa may bahin sa La Carlota kung ikumpara sa Disyembre. Yes, Bumujere, no, sa mga pumuluyo dito kagapon na nga mas doon nakakadamol and tagabigid ang abo, no, nga nagtupa sa paglupok sini kagahapon niya kumpara sa nga tinalikdan naman nga paglupok, no. Kag kung sabihin gani nga daw halos ga-request gid sila nga balik-balikan gid sa nga part truck, no, para ma-wash out gid ang dalanon kag sa ilaman nga area ngayon dito. Amo man gani ang mga pumuluyo nga nagpapa
ano lang gid papisan-pisa na lang gid sa kung sabihin sila naman lang mismo ang matumato naman nga paglimpyo sila nga mga atop like sa nambal mo do na anda naman nila nga kada maglupok sa nga bulkan Kanlaon amo ni ang ilang nga responsibilidad nga kung sabihin masyad ila sinilimpyo ang ilang mga atop kada ilang ugsara na babageri. Si Bombo Denver, thank you gid. By the way, antes ikaw mag-extra, kamusta din ang tiyempo sa karon? Subong kagahon sila Carlota? Bumujere, no, medyo matawhay dari ang panahon sa subong. Ginahulat na ako dari gani nga magbutlak ang adlaw kasi ang kalangitan dari subong nagamatamat na pula. No, nagapula diri kag ang matawhay man ang kalangitan sa subong wala ako diri kakitaan nga mga medyo magulol medyo madulom nga panganod no o kon nga sign ba lang nga mag-ulan and that anytime guro adugay magasaka na ini si haring adlaw kag ang klima subong medyo mataway-taway kag diri sa may bahin sa nga La Carlota Evacuation Center medyo mingaw pa arti ang mga nag-evacuate diri guro tulog pa sa subong Bombo Jerry. Bombo Denver, thank you gid. Halong ka modera. Yes, Bombo Jerry, mga kabombo, ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Denver Quijano sa paghatag sa aton sa update live dito sa may La Carlota no sa pag natuhoy sining activity abe no sining bulkan Kanlaon. Ang aton nga national government preparado sa pag-assist sa mga local government units nga naapektuhan sining latest eruption sang Mount Kanlaon o kon sining Bulkan Kanlaon. According diri sa kay Palace Press Officer and Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, ang Department of Social Welfare and Development actively no nga naga-coordinate sa mga local authorities sa paghatag diri sa mga assistance sa mga residente nga apektado kay si President Marcos no President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naghatag man sang direktiba. Inaasa sa karon sang gobyerno ining sitwasyon and maghatag man sa nagakaigo nga mga resources sa apektado nga mga local government units. Pamatian naton ining kabayan sa pahayag ni Palace Press Officer Claire Castro. Ngayon po, patuloy pa rin po ang binibigyan ng serbisyo po. Ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo. Ang DSWD po ay hanggang sa ngayon po, ngayong April 8 ay sinabi po na ang field offices po sa Western and Central Visayas ay closely coordinating po sa mga affected local government units. At patuloy pa rin po ang pagbibigay ng mga provisions of family food packs and non-food items sa ating mga kababayan na naaapektuhan. At sa ngayon po, level 3 pa rin po, ayon po sa Feedbox, ang unlevel ang alert po. So, nandun pa rin po ang panawagan ng mga LGUs na huwag po pasukin yung 6-kilometer radius dangerous zone. Ang LGU po ay humihingi sa Malacanang ng additional funding para matulungan yung mga apektadong residente. Ano po ang tugon ng palasyo dito? Kung kinakailangan po, ito po titignan po mabuti kung ano po ang pangangailangan ng mga LGUs at agad-agad pong bibigyan po ito ng tulong. Claire Castro. Nagapreparar man sa karon ang aton nga Office of the Civil Defense kiti may possibility nga magsaka pagid ining alert status ng Bulkan Kanlaon humalin sa alert level 3 to alert level 4. As of this moment, alert level 3 ni siya gihapon no mga kabombo. In kaso ginman nga mapasaka ini sa alert level 4 from extended 6 kilometers danger zone magalapad ini to 10 kilometers. So madugangan sang mga evacuees. Ipang-backwit naman ining mga nasakupan is ining 10 kilometers extended danger zone. Amo na siya ang matabo if mapasaka sa alert level 4 ining status or alert status sang Bulkan Kanlaon. Silingon madugangan sang kapin 90,000 ka mga evacuees.
ara na sa prerogative sa PHIVOLCS no ining pagpasaka man depende sa ilang monitoring sa alert status sining Bulkan Kanlaon. Nakailapit man ang eleksyon next month ang mga kabombo ang Commission on Elections sa gapasalig dire timihara man sila sang contingency plan no in kaso gid man nga nagaalboroto gihapon ining Bulkan during election period. May contingency measure na no hambal sang Commission on Elections kay ti posible nga daan nga mapunggan bala ining pagpadulong man sa mga precinct sang mga residente especially sa mga bulutuan malapit sa Bulkan. Ug sa karon nga nagapahig-angot ang COMELEC sa Office of the Civil Defense ag pila pagid kamahensya agod nga mahimuan sang backup bala no kaga makadihon dira sa mga plano agod matigayon gihapon ining eleksyon. Pero di subong nga fokusan isang safety no sa mga pumuluyo especially dito sa Mila Carlota, La Castellana sa may syudad sang Calaon sa Negros Oriental kag pila pagid ka mga areas nga affected man sining paglupok sang bulkan. Sa kuno nga Balibong Denver kay no dapat pangamuyuan tagid kay amo lang gid ni ang amo ning naton nga mahimo gid as of this moment mga kabombo kay hindi ni naton kontrolado kung ano man ang mangin giyo sang bulkan kung ano man ang mangin lakas sang tiyempo sang aton balang climate no at the same time ti sa bahin gid sining Bulkan Kanlaon kay ti natural ano siya nga natural ini siya no. But the most that we can do is to pray gid and if makahatag man kita sang bulig no sa tagsa man abi ka mga apektado dito nga mga areas kay nagakinahanglan man sang bulig ang pila ka may LGU sarang makapakig-angot no sa ilaman dira nga mga pamunuan o kung sa ilaman nga mga opisina sa nasambit nga mga local government units. Ang anta lang magulo adlaw ining update check karon naton ang sitwasyon didto especially kung magbutlak ng adlaw on kamusta man ining pagbuga no sang Bulkan Kanlaon. At the same time ang sitwasyon man sa mga evacuees dito sa Maya syudad sang La Carlota. 12 minutos ang nakaligad sa tak na 5 sang aga. Magabiyakit anay sang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Sang kuntani private matters sang iya kabuhi ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon.
Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sa 19 minutos ang nakaliga sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan na Bombo Reports First Edition. This time, kato naton ang report ni Bombo Gracelyn Baton. Ang aton nga mga kapulisan diri sa Negros Occidental na mayara naman sa pang deploy ang mga personnel may kang tanan sa summer vacation. Madamo-damo ang mga activities subong summer no mga kabombo. Hindi lang niya summer vacation kasi mayara makita sang Holy Week and medyo masako-sako gid ang tanan sa karuana. Sige, Bombo Grace, please come in. Kaya sa 595 ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang gin-deploy na Bombo Jaire para sa sining sumbak sa 2025 o summer
vacation para masigurado gid ang safety naton na tanan sa litong nakuha kita sa tungkulian kag sa mga turista nga magkadto diri sa aton nga probinsya. Palin pa lang sa airport kaya daan sa mga turist kag hasta sa ila sini nga mga areas nga gusto tatuan. So, bali na higad nakakuha kita sa statement man o kung sa mensahe sa spokesperson sa Negros Central Police Regional Office, no, si Police Captain Joseph Catalubo, nga ready naman din sila sa ila sini pagpantay para sa ligtas sa tumbak sa 2025 sa PNP. Kag sa 595 ka mga personnel na na-deploy na timi-ari diri Campo Zaire sa 278 police assistance desk. 278 police assistance desk on pads naging establishment sa mga recreational areas sa religious sites kay kadungan man sini ang Semana Santa, Rason niya Semana. Kag may araman sa mga kapulisan natin nakita sa mga terminals, kag port, kag pila ka mga lugar na masani, madamo sa mga tao nga makita. So, ang mga pads na din establish ang mga remain operational sila sa bilog na summer vacation. So, kung deploy sila sa March 26, nino po Jairo nag-declare ako asa mo nga Sugod na? naman din ang summer. Oo, March 26. March 26? Oo. Oo. Yes. Pag dito na finalize mo ng daan ang aton pinilangin deployment sa subong or sa subong makita mo na sila sa amo nga mga areas sa limawa karon to may ara kadira sa concern kung sang problema man nga kinanglan nila si kining assistant hindi ka magkauya o kung mag-hesitate nga magkadto sa ila kahit ready sila sa pag-assist man sa imo, especially nga kung mag-o ka diri sa Bacolod City, Abe, or sa Negros Occidental nga mag-o ka lang sa amo na nga lugar kung Bogay kay ano malikawan man nato sila ang pagsulod sa isa ka lugar nga wala sa pag-lisensya kaangay tagla sa tabo sa Valencia may mga foreign hikers nga nadula bala umbo Zaire. So ang nangyaykawan sa man nga hindi dapat mandamo diri sa may probinsya sa Negros Occidental amo na nga may pulis kita nga makita sa area kay para nga kapamanggotan man sa mga turista or sang bisan sino nga hindi ka total sa lugar kung Bugay. Amo gani Bombo Grace no. Kag syempre sa aton mandira nga mga nga mga kauturan bala nga ma-hike. Kiti for sure damo gani ang ma-hike kaya subong nga summer mas kaya katagiti ang init. Damo na naka-schedule nga mga bukid nga mga taklaron, especially nga daan nga Holy Week. Ti may iba niya nga ti kung mga liblib gina bala nga mga bukid Bombo Grace. Iban bala wala bala nakahibalo nga kis akin yes. Mo ya mag-agi gidi anay bala sa ginakuhaan sang permit o kun may ginapalistahan gina bala no para may sang tour guide. Ti magmatumato kun kis do makatuga gina sang sang risgo man sa aton nga kabuhi Filipino ka man kon foreigner Bombo Grace amo importante nga makig-angot kag gidi diraya sa respective man nga mga ahensya bala no antes kita magsaka sa mga bukid o kun magpatigayon sang hiking. Yes, insakto din ang Bugay. So may mga border controls sa gani nga binaplastar man sa mga lugar. Just like sa sining natabo wala katapon sa pag-erupt naman sa Mount Canaon. May ara din saya nga mga tao nga wala kabalo nga ang area nga ina restricted ka na dira. So, that's why ginapasakay na sa mga pulis kag sang border din na plastaran na nila para ma-remind ang tao kay pag wala pa na kayo mairap nunungan kami mga nagakadto pa na dira susubong nga nabawalan gid halin pa sang naglikad Bombo Zaire ang mga turista abi gusto nila nga maka-capture sa beautiful spots or maka-video man lang. So ginauna gid sa aton sila nga mga kapulisan kag sa iban pa mga otoridad ang pagbantay sa amo na nga mga lugar.
sa subong aton sini nga tempo nag-init actually 41 sa gihapon ang weather forecasted man Bogay. Dahil kataploran ni no? Oo. Nga adlaw nga sudasod nga 41 degrees Celsius. Sigaling kay wala naman need for cancellation Bombo Grace iti holiday man subong. Oo, araw ng Pagipingan, subong gali kong Bogay rin, no? So, kala ko Day hindi of magabot Valor. ang dalan. Magiting ka. Magiting tayo dito kahit nga duty kita no maski na holiday no. Hindi ako tiya. Sa ato na nga mga mga heroes man bala no nga himo man sang ilang nga mga pagsakripisyo para sa aton man nga pungsod mo Grace. Amo gani ubo rin si subong ang inakabit naton nga mga heroes naman niya ang mga kapulisan naton, mga sundalo naton, mga OFW, mga alaga duty sa hospital, kag naga-rescue din sa mga aksidente o kung sa naman nga mga insidente nga mayara kay sa mga tao nga mga injured o kung nasamaran mo po direct ng mga BFC subong. No? Nga nainit gid ang tempo nagatulod sa gid nga kung magamit ko sa mga appliances mo nagapadayon ang pag-init sa nga ni o mag-check lakit may problema gali luntad ang sunog, no? So amo na ang mga ginasabig naton nga mga heroes sa subong Mambutay. Pero syempre kita malintan man ang mga original sa gid sa una, no? Mga heroes man. So subong Mamuzay ang aton nga mga kapulisan labot sa ila sila nga deployment may mga kita gamit aton nga mga gamit bala sa TNT ang mga patrol car naton na check naman na para sa pag-respond no nga madasig wala hopefully madugangan pa para nga hindi wala hassle. So mga big patrollers and undercover police personnel ma-deploy sa enhanced security coverage sa pag-manage police traffic kung Bogayre, pag-ensure sa safe travel, road safety, no, mga marshals, mandra, and traffic personnel. So mga stations sa major route gid or route nga ginakatuan or ginagyan gid lang sa aton sa mga pumuloyo o sa mga travelers, especially mga tourists. Force multipliers ang magabulig man also sa bantay o kangay man sa mga kapulisan. So, ang diri sa aton nga hepe sa Negros Occidental Police Provincial Office, si Police Colonel de Chavez, nga mag-inspect na siya sa mga deploy sa may aras ng inspection team para i-assess ang readiness sang aton sini nga mga kapulisan nga deploy by police officers ini kumagayring nga magman sa sini nga police assistance desk kasi possible ang mga pulis nga iba nagagamit lang dira sang cellphone wala nadarayan ngunit na mamabantayan ang area sang maayo. So meanwhile may mga red teams man nga magkakonduct sa operation para evaluate ang preparedness ng tropa while of plan of sumbak ang nag-epekto na o nagsugod na. So may maaara kita area supervisor sa daladiri ang officers ng NOCPO nga gin-assign man para mag-oversee sa nagkakalain nga deployment sa kalain nga area among sa anong tanan ka mga congressional district sa Negros Occidental. Amo gani Bombo Grace no. So bantayan ta man ni ining pagbantay man sa aton nga mga masako-sako sila Bombo Grace this summer April kag May kay ti next week Holy Week na sakop man na sang summer of course no and then pagka masunod nga semana ti mayara man kita sang eleksyon no? Pero di syempre ining aton nga mga kapulisan naka-designate man ini sila Bombo Grace sa pila man ka mga dira bala no mga kasubaan mga resorts man amo ni ilang mga pagatutukan man this summer Bombo Grace kiti aside nga daan sa mga pag influx abi sa mga pasahero sa mga puerto di for sure madamo maning mga magapalaligo malikawan gid bala no ining mga drowning incidents man nga lately do kadamo na sa nagaka-record naton diri sa Negros. Amo gani Bombo Diary isa pa gid sa mga walantayan kay nga summer or tempo damo gid makadto sa baytay kasi init sa balay ang gusto maligo halong-halong kay hindi pa na mabantayan Bombo Diary.
Bombo Grace, sige check lang naton ang iban nga mga activities kung yara gid man today no sa bahin sang aton diri nga pagselebrar sang araw ng kagitingan. Thank you, Gid. Yes, Bombo Sairi. Si Bombo Grace and the contest number 1 and most trusted radio na tuloy sa Bombo Radyo sa Team sa Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patron. Sako-sako ang aton nga summer ng mga kabombo, especially subong nga tuig 2025. No, masako-sako ang aton nga summer this year. But amo na ang aton nga mga otoridad, ang aton diri nga mga uniform personnel na ginapreparahan naman ini ang Bureau of Fire Protection, ang aton nga mga kapulisan na meron naman sila sa mga respective preparations mano agad malikawan ang mga untoward incidents. 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pasudlo naton dire no ang aton na mga kabombo nga mga sister station para sa aton nga regional tie-up. Sige, inabit magasulod na ang aton diri nga mga sister station sa bahin diri sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up na magakuha makita sa plaka mga reports ang nagikan diri sa Bombo Radio Iloilo sa bahin man sang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo no in abit mga kabombo. So check karon naton ining pilaman diri nila ka mga reports no nga natipon na diri sa aton nga mga sister station sa bahin sang Bombo Radio Western Visayas. Sa gihapon mag lang kita magulo-ligmat lang gid especially sa pila ka may sige pasulon nato ng ang Bombo Radio Iloilo. Paano ti buhinan sigawa ang mabatsagan naton sini nga kapaang 31 minutos makaligad sa taknang alas 5 naka-standby sa piyak linya ang aton sini nga sister station unahon ta ang linya sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, wala na sang iban pang aktibidad ang Bulkan Kanlaon matapos nga ini ang mag-alboroto kahapon sang kaagahon. Magluwas na lamang sang ash emission alauna kahapon nga nagdugay sang masobra 30 ka minuto. Sunod rin kay Pearly Shanson, ang Science Research Specialist sa Kanlaon Observatory, wala naman sang ibang aktibidad ang bulkan kahapon, magluwas sa pagpagwa sang abo. Ang light eruption kahapon ang hindi pa culminating eruption gani kinahanglan nga mag-aligmat. Bago tagapabilin sa alert level 3 ang bulkan Kanlaon, mahimo sa gihapon nga mag-expect sang maabot nga volcanic eruptions. Ang reported nga apektado sang ashfall ang Banwa sang La Castellana, syudad sang La Carlota kag Bago City. Nagpanugyan man ini nga magsuksok sang face mask kag kun wala sang face mask mahimo ang mga ini nga magamit sang basa nga tela agod nga maproteksyonan ang ila kaugalingon nagikan sa baho sang asopre. Samtang natalana nga magpadulong man sang bulig ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office kag Bacolod City Health Office para sa mga naapektuhan sang pag-alboroto sang Bulkan Kanlaon. Sunod rin kay Maria Laarni Pornan sa Webes magadulong ang mga inisang bulig sa provincial government sa Negros Occidental para sa mga apektado sang ashfall kasunod sang pag-alboroto sang nasambit nga bulkan. Kalakip sa bulig ngay hatag amo ang mainom nga tubig kag mga face mask. Sa Webes ang mga ini magadulong sang bulig bangod ginatipon pa nila ini bangod ang City Health ang mayara man sang ibulig sa mga apektado sang pag-alboroto sang Bulkan Kanlaon. Samtang yara naman sa Blue Alert ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office para sa monitoring sa sitwasyon sining Bulkan Kanlaon kag naka-standby na magresponde kon kinahanglanon. Samtang aminado ang isa sa mga evacuees sa syudad sang La Carlota, apisar nga naka-adjust na ang mga ini matapos ng 4 ka bulan nga nagtanan sa evacuation center. Umalin sa nag-alboroto ang Bulkan Kanlaon sang Disyembre 9 tuig 2024 ang ating mabudlay gihapon ining ilang sitwasyon. Sang una nga pagtanan sa mga ini sa evacuation center sa La Carlota City College Cubay Campus, namaguhan to sila bala no kag nagtululo tong ilang mga luha pero subong naka-adjust naman sila Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas kiti
apat naman ka bulan nga nagatiner sila no sa evacuation center. Humalin sa naglupok sa December, wala na sila pauli-pauli sila nga mga puluyan kaya mo ng advice ng FIVOX. And so far dito sa may bahin sa mga evacuation centers sila Casiliana, sila Carlota, wala gid man sang significant change. Do amo malang gyapon na sa nagliligad bala nga 4 months kay ti naplastar naman didto ang ano na lang gid sa karon is ining mga abo bala no nga nagatabon na dito sa may mga dalanon kag pilaman dito ka mga pananom nga naapektuhan na sining paglupok sa bulkan Kanlaon. Sang grass fire nga nagluntad kagabi sa crater sang bulkan and ti amon ni ang ginabulubantayan man sang amon man diri nga mga otoridad sa Negros Occidental partikular na dito sa may Kanlaon sa La Castillana agod bala nga hindi bala magluntad liwat magtuhaw bala ini mga grass fire and then posible nga makatugas ang wildfire sugot ang pagmonitor sa karon sa amon man dito nga mga otoridad. So far okay man ang sitwasyon sa mga evacuees sa nasambit nga mga areas Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ginabulubantayan man ining abiso dire no sang FIVOX abe kung ipabilin ini sa alert level 3 or ipasaka sa alert level 4. Ang ina so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga report nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jerry sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome kag mayong aga ma'am okon man Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar sa mga natipon namon nga balita diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Ginsungka ni President Rojas Mayor Rizeleste Tanoy Isculin ang mga ginapanagihan okon ginapanagihan sini nga mga armas lutang sa katapo no sang President Rojas PNP. Sa amon sini nga pagpakigangot kay Police Major Alfred De Leon ang hepe sang President Rojas Municipal Police Station gin-surrender sa nasambit nga alkalde ang isa ka unit sang caliber 45 pistol nga may duha ka magasin kag 14 ka mga bala, duha ka unit sang 12 gauge shotgun nga long barrel nga may duha ka magasin kag 12 ka mga bala kag dugang pa isa ka unit sang M16 rifle baby Armalite type nga may duha ka magasin kag 49 ka mga bala. Suno pa kay Police Major De Leon ini ang kabahin sang mas ginpasangkad man nga kampanya sa mga kapulisan nga tukhang kontra armas lutang o kun ang ining tikal ilabi nati subong nga nagahilapit pagid ang 2025 midterm election. Payag pa sini nga hindi lamang si Mayor Isculin ang kandidato nga mga ginpangkatuan kag ginamalan kundi tanan nga nagapapili sa mga banwa kag isa lamang si Mayor Isculin sa nagsabata sang ilaman sini nga panawagan. Sa karon na nasambit nga mga armas lutang ang yara na sa kustodiya sang kapulisan sa banwa sang President Rojas samtang tiginalauman naman sang President Rojas PNP nga ideposito man sang iban nga kandidato ang ila sini nga armas lisensyado man o kun hindi agud ti mapasiguro ang ila man sini nga commitment para sa malinong nga eleksyon. Sa dugang namon diri nga balita malipayon nga ginpakigbahin sang Capiz Police Provincial Office nga nangin generally peaceful ang selebrasyon sang kapistahan 2025 sa probinsya sang Capiz. Suno ka Information Officer Police Captain Mary Chris de la Cruz sang CPPO base man sila sini nga nangin assessment bangod sa hugot man nga pagbantay sa mga otoridad nagresulta sa malinong o kon matawhay ang amon diri nga kahiwatan man sang kapistahan 2025. Wala naman sunod diri sa nangin problema bangod ti nagtuman man sa mga pagsulundan ang mga bisita, ang mga kapisnon sa probinsya kadungan sa pagselebrar sang kapistahan 2025. May baluan nga ti magluwas sa mga kapulisan at tinaka-alert man kag yara man ang presensya sa amon sini nga TMU personnel sa tiyon sa kapistahan, BFP personnel, sa Philippine Coast Guard personnel, sa emergency responders, kag force multipliers nga nagbuligay gid agod mapabilin ang kalinong kagkatawhay sang palibot sa tiyon sang nasambit nga kahiwatan. Nagpasalamat man ang Capiz Police Provincial Office sa mga pumuluyong kapisnon sa pagkooperar kag pagsunod sa pagsulundan nga nangin resulta sang generally peaceful nga kahiwatan. Sa piyak nga bahin kag sa katapusan namon diri nga balita yara na ni karon sa full alert status
ang amon man nga Capiz Police Provincial Office sa palabuton nga Semana Santa 2025. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Albert Tapulaw, ang Provincial Director sang Capiz PPO, ginpayag sini nga yara sa Mil 4 nga mga kapulisan ay ga-deploy sa mga area of convergence kasubong sang Pantalan, Paluparan Terminals, kag sa mga simbahan. Sunod pa kay Tapulaw nga nakaplastar naman ang security measures ng kapulisan sa bugos nga probinsya sang Capiz. Dugang pasiningan nakapakigangot sila sa nga magkatuhay man nga mga law enforcement agencies sa amon sini nga probinsya gud magbulig sa pagpabilin sang kalinong kagatawhay sa palabuton nga Semana Santa. Panugyan mas opisyal sa mga publiko nga magkooperar gid aguti malinong man ang pag-observe sang Semana Santa subong nga tuig. Amoy adto mga natipo naman nga balita diri sa syudad sang Rojas kag palibot sang probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomara. Madamong salamat Bombo Darren sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tali niya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kagamay mga agaman Bombo Radio Western Visayas sa Rojas sa Bacolod, Iloilo, Bombo Jomara. Mga balita man namon diri sa Mons Bilog nga probinsya sa Aklan. Boss Gadlaw nakatalana man no nga iga patigayon ang ining 10th Provincial Rescue Olympics diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Particular paghiwaton ini sa Abuas Abril 10 hasta Abril 11 sa Aklan Sports Complex Barangay Kalangkang diri sa Banwas sa Magato. Ini nga events inline man sa ining Aklan Day celebration namon sa mabot nga Abril 25. Tingso daw sa amon diri nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRMO Aklan nga ang ining event, ang ining 10th Rescue Olympics may apat ka mga kategorya ang ang pagpartisipara no sa mga nagkasari-sari nga mga participants. Lakip na diri ang Inter-Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Inter-Barangay, Inter-College kag Inter-High School. Nakatala na nga magakompete ang ini nga mga participants sa pila ka mga pa-indis-indis para ipakita ang ilang ikasarang, ang ilang techniques kag skills no pag-abot sa rescue operations sa mga emergency situation. So iga showcase man sa Provincial Rescue Olympics ang ini nga mga plastada bala pag-abot sa water search and rescue, ang pag-abot man sa first aid management, basic life support, at the same time ang ini nga fire incident, ang vehicular accident response kag ang suicide rescue. Sa duga paginamon nga mga balita nagasaling man no ang amon diri nga Malay Municipal Tourism Office nga magadamo kag magadugang ang mga bakasyonista, turista nga magasulod sa isla sang Boracay, especially subong bulan sang Abril hasta bulan sang Mayo, considering chimpo na sang tig-init or summer season. Guys, nagligad tabi nga bulan sang ining Marso based sa datos no sang amon diri nga Malay Municipal Tourism Office, naglabot lang gid lamang sa 171,305 ang kabilugan nga tourist arrivals nagligad nga bulan sa Marso, kung sa diin ang local tourists dire 33, ang foreign tourists yara sa 33,276, ang local tourists o domestic tourists 135,459, kag ang overseas Filipino yara sa 2,700. Ginapayag nga daw naba ini sa nga pila ka mga porsyento i-compare sa the same period of time last year no. So pero ginasaligan nga pagsulod sini nga bulan sang Abril kag ang mga naka-line up nga mga activities sa ining event man, particular ang ginatawag nga Love Boracay. Last part of April may mga activities na amo niyang ginasaligan nga magapadamo sa mga bisita kag turista nga magasulod sa Boracay. Ang Love Boracay amo ni ang dati itong ginatawag nga Lay Boracay o Love Boracay bala. Samtang duga pa ginamon niya balita sa isla sa nga Boracay man sa gyapon, may yara man niya patigayon no nga simultaneous coastal clean up ang amon nga Coast Guard Aklan
kag Coast Guard substations kag pila pagid ka mga volunteer groups and organization sa isla sang Boracay, no, kapon in connection ini sang Environment Month kag pagtauman sang importansya sa Boracay coastal area. Sa ang among activities ginapayag masobra sa 900 ang mga participants, 900 individual more or less ang nagpasakop kag nag-participate, no, sa among coastal cleanup kag madinulagon nga nakakolekta sang gina-estimate 600 kilograms of assorted waste materials, no, kaparasang plastic, empty bottles kag pila pagid ka mga basura to sa ining kabaon sang coastal area sang Boracay. Kaupod man sa mga event ang taga Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, pila ka mga barangay officials kag pila ka mga residente sang barangay Balabag kag Manok-Manok kag ang representatives, no, sa pila ka mga various establishment sa labi na gid sa front beach sa isla sang Boracay. Amo ni so far mga balita namon diri sa bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombobay sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagpatuman sang pila ka mga tikang ang Bureau of Jail Management Penology o BJMP Region 6 sa mga jail facilities sa Western Visayas agod nga ti maganhagan ang maepektuhan sa ning mataas sa ning heat index. Suno kay Jail Senior Inspector Attorney Junaiven Ray Umadhay, spokesperson sang BJMP Region 6, yaging payagati dako papahangkat sa ilang kagutok sa mga person deprived of liberty o kung ining PDLs. Suno sa tungdan may araman sa nakastandby nga mga nurses o kung health personnel sa kada jail facility agod nga ti nagamonitor kag gilayon nga nagatatap sa mga PDL sa tiod nga ti maglain ang ila sining pamatya. Ginaganiat man sa natungdan ang mga jail warden nga mag-coordinate sa mga LGUs o local government unit para sa dugang sila nga mga pasilidad sa selda. Ginatag sa natungdan ang mga jail facilities sa Western Visayas ang mga daan na kag nagakinanglan ng pag-aislan. Sa dugang sila nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginatag sa Pabia Municipal Police Station nga hindi makapekto sa kaso nga border sa duha ka mga magutod nga nagtiro patay sa drive in a Land Transportation Office Region 6 Attorney Diospan sa Barangay Ungkados ang kapaslawan nga makita ang armas nga gingamit sa krimen kay ginpahayag sa mga suspitsado nga ginhaboy nila kuno ang ila sining nga armas matapos ining pagpalutak. Ang biktima diri amo si Wilmer Villarosa, legal ang edad, kasado kag residente sang Ungkados, Pabia. Samtang ang mga suspitsado amo ni sa alias JR 40 anyos kag alias Boy 45 nga nagaligar nga taga Barangay Aldeguer Sara apang may ID nga nagapakita nga taga Pampanga. Sunod diri sa kay Police Major Daji Dilima, Acting Chief of Police sa Pabia Municipal Police Station, ginpahayag nga ti sang nagligad sining adlaw na ikutar ang mga dokumento nga kinanglanon agod nga ti mapasakat ng batok ang kaso batok sa sining mga suspek. Sunod sa tungdan ginhimo nilang tanan agod nga ti ma-recover ang armas na sang sining magutod sa DNT gin-applyan gali nila ni sang search warrant pero sang gin-check dito na after sang sining insidente why na dito ang ila sining armas. Binatag sang talatapan nga ti gipatuman ang search warrant bangod nga ti wala sa recovery sa mga suspect. Nga ini sila ang may nadakpan o kung may na-recover dito sa nasambit sining lugar. Wala man gindula sa Pabia PNP ang posibilidad nga ti mahimo ginbilin sa magutod ang pusil samtang sila ang nagpalagyo padulong sa may banwas ng Sara. Sa dugang sining balita, Bombo Radio Western Visayas, bauti na tulid na diho sang Dumangas Municipal Police Station, ang gunman nga nagtiro patay sa isa ka lalaki dra sa may sulangan sa may nasambit sining banwa. Ang biktima amo siyang Hilo Gonzales, 23 anyos, residente sa nasambit sining barangay. Sunod diri sabon sining kapulisan, ginpahayag diri nga hindi na kuno nila makita ang whereabouts sang mga suspect apang ginpadulungan sa talatapan ng puluyan mismo sang nagpagamot sa krimen o kung ining gunman. Suno sa kapulisan na-identify na nila ang kag ginasundan na naman ang persona nga nagahimo sini kag isa ni kag ginalanta pagid ang driver sini nga mahimo man involved sa krimen. Ginpahayag man sining mga kakilala sang biktima no ang ining suspect kuno bangod nga ti nagapuyo lamang sila sa isa ka barangay. Sunto naman
sa parisayon sa nga witness luwas sa pagbinisay sa mga suspect ag sang mabiktima may daan na kuno ini silang naligutan no sa tunga sa magtimbang sining kampo amtes pamanatabo ang insidente sa natiruhan ini tapos na nikagawa sa baylihan no ining biktima ginsundan sa motorsiklo kung sa dente ginpanugan sa nakaangkas sa gunman kaginlutang ining nasabit sining nga biktima giningagaw padala sa ospital pero ginbawian man sang kabuhi na-recover ang empty shell no sang ginalantaw possible .45 caliber nga mong gingamit sang suspitsado. Amoy adto mga dalagkuan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Ti ano na kuno ginahimo sang LGUs dira Bombo Jairi o kon mga local government unit no kay ti pag epekto ni karon sa paglupok sini sang bulkan Kanlaon dira ti tama ka delikado no kita ta ganin is video kay ti siyempre ang abo sini nagatupas dalan kun mag-agi ning mga salakyan grabe ka talbo sini no hindi mo makitaan ang dalan basi kun makakos pagid blas ang aksidente ni Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod. Amoged, Bombo Jomar, sa pagpadulong to gani isang amon nga Bombo News Team, especially kahapon sang mga morning bala, grabe gito ya ining ining abo no halos matabunan gid ining mga mga salakyan ang dalan do hindi mo gid makita and even pagkahapon man no Bombo Jomar amo man ina ang sitwasyon didto so far ginpreparahan man ini sang tagsa-tagsa ka mga local government units and even sang amon nga provincial government kaya actually ligad pa lang yang mga binulan may ara na sang mga sinyales bala nga ginapakita ining bulkan Kanlaon nga mayara sang possibility nga maglupok di subong wala naman gid kakibot sang mga pumuluyo sa mga opisyales ining pagbuga sini sang abo kahapon and ti amo lang gid gihapon ang panugyan sa mga pumuluyo at the same time sa mga otoridad man ining pagpatigayon Manila dira sa mga activities man abi sa bahin sang evacuation Bombo Jomar ti wala gid man sang pagbag-o no mayo nga natabo wala man sang dugang nga mga evacuees ay ti 6 kilometer extended danger zone lang gid gihapon ining ining mga pang evacuate and ti do normal man lang bala gihapon ang sitwasyon dito sa mga evacuation centers amo lang isubong ang struggle ining mga dalanon nga puno sining mga abo but pagcheckar to namon do medyo nagtulutahaw naman no ining ginabuga nga abo sang bulkan Kanlaon Bombo Jomar. Ti mo na ginalauman naton daan ang way na sang damo sini nga pag hulag pagid no nga activity pagid ang ining nasabit sini nga bulkan agod nga maka-recover na kamo daw kay iban sini ti way pagani siguro ka recover to sa una sini nga pag alupok to dira sa may inyo da Bombo Radio Bacolod Bombo Jairi. No, ti samon sinidi nga sitwasyon ti kisaga ulan man ko naga diri sa syudad kag amo man sa may probinsya sang Iloilo ti mo na blakis no iban sini gambalo ga init ulo nila kay gaulan ga init no pero ti sa piyak sini dapat magpasalamat kita gyapon kay dito gani sa Negros ang hindi to ya tubig ang ila sini nga nagatupa kundi mga abo Bombo Bombo Michael, Bombo Radio Kalibo. Ati amogid Bombo Jomar ti dapat kung kita no pantay kita sa sitwasyon no labi na gid sa may part sa Negros ti ang ako lang siguro ang mga LGU bala sa mga affected nga LGUs labi na gid ang mga evacuees to nga almost ang iban to way pagani kabalik no way pa nakabalik sa ila to nga mga puluyan after to sang una nga paglupok. Why bala sila plano to, Pumujay, nga pangitaan sila sang permanent relocation area, relocation site para makaamat-amat na sila plaster sang ila to nga pangabuhi man kay kun hindi na sila makabalik to sa ila to nga area ati daw budlay gid ang sitwasyon daw kabudlay gid ang ila sitwasyon dira sa mga area kung sa din sila nagatiner subong Pumujay.
Amo man na sa karon ang mga ginakonsiderar man no Bombo Michael sa amon man diri nga mga otoridad galing kiti ang mga palangabuyan bala no sang mga pumuluyo especially malapit sa ati ilan sining bulkan Kanlaon ang ila didto nga mga pananom didto gina siya nahamtang amo na gani nga sang nagliligan nga mga binulan although sa evacuation center nagapauli ini mga pumuluyo ang iban nga mga mangunguma ti nagabalik-balik lang to from time to time sa ila man mga kasapatan sa ila man didto nga mga pananom kati ang Kanlaon nga na isaman ina sa mga ginakuhaan gid sang utan bala diri sa amon sa Negros Island and tinamo nang hindi gid nila mabayaan pero tining relocation site dako man ini nga mabulig bala kun tani no especially sa safety man sining mga pumuluyo ang ginapanawagan diri gani long term solution man gani bala no Bombo Michael agod man nga ti hindi na mag bala mabutang abi sa risgo ining kabuhi sa mga tao pero ti ko sila pamangkoton anad naman sila kuno kay delikada naman nga nagapuyo sila sa amo sila nga area kag normal naman lang kuno sa ila ining from time to time nag-alboroto ining bulkan Bombo Michael. So siguro na plasta naman ni Bombo Jairi, Bombo Mike ang pila sini ka mga palmungkutanon. At yan muna sa mga local government unit no kay same time ti subong daano so ang subong paglagaw sa mga politiko abi pa iway lang nay may mo siguro nga ti magbulig na lang tada sa pagpatigayon sa clearing da kung paano nga malimpyuhan ang mga area na napektuhan sa paglupok sa bulkan. Bawal lang ala nagit simpo ko may utan naman ko si Muda Bombo Darin Bombo Radio Rojas do kolabos nagit simpo ko diho. Iban siguro sini Togyanta no si Iban sini nga public affairs program. Thank you gid Bombo Radio Bacolod Rojas kagalibo. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tayo. 56 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw mga kabombo is April 9, 2025, araw ng kagitingan akong Day of Valor. Sa ating alapot, 2025 countdown, 33 kadlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inayin nyo na yung kaupon, si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
Kaangay sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan, sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang saho. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga, may aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Miyerkules, petsa 9 sa bulan sang Abril sa tuig 2025, subong nga adlaw, araw ng kagitingan. Kag sa ato naman nga The Vote 2025 Countdown, mayara na lang sa 33 kaadlaw na bilinan sa 2025 national and local elections. Kag karon kadto na makta sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Kanlaon Volcano Observatory wala nasang na record nga dugang aktibidad sa bulkan kanlaon. Mga residente nagabuligay sa pag-flushing sa mga abo-tugas ng explosive eruptions ng bulkan kanlaon. Water filtration trucks ginpadala sang Negros Occidental Provincial Government para sa mga apektado sang paglupok sang bulkan kanlaon. Bacolod CDRRMO kag City Health Office magapadala sang bulig para sa mga naapektuhan sang pag-alboroto sang bulkan kanlaon. Sa balita National Office of Civil Defense nagapreparar sa posibilidad sang pagpasaka sang status sang bulkan kanlaon sa Alert Level 4. National Government handa nga magbulig sa mga LGUs nga apektado sang paglupok sang bulkan kanlaon. 20 ka mga Filipino seafarer sakay sang cargo vessel nga nadakpan nga nagadala sang tonelada nga suspected to cocaine dito sa South Korea. Sa aton nga balita international, relief efforts para sa mga na-displaced tugas ang linog sa Myanmar nakaangkon sang kabudlayan bangod sa malain nga tiempo. Mga na-display sa liwat nga mga pagpang-atake sang Israel sa Gaza malapit na sa 400,000. Sa balita sa negosyo, dollar reserve sang Pilipinas nagnubo sa pagtakop sang Marso 2025. Sa balita sa hinampang Sacramento Kings, daog batok sa Detroit Pistons sa score nga 127-117 sa pagpanguna ni Zach LaVine. Sa balita sa entertainment, Shamsi Supsup nga nagapapili bilang konsehal sa Pasig City. Nagwa sa iya nga political party nga kaupod ang kontrobersyal nga si Attorney Ayan siya. Sa balitang espesyal, NASA nakadiskubre sang organic molecule sa rock sample gikan sa Mars mga mahimo indikasyon nga may kabuhi sa Red Planet. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Aga mo yadto makabombo ating mga headlines sa karon. Kadto nakta sa detalye nasa aton nagpanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Zaldi Foro II kagaron kadto nakta sa detalye nasa aton nagpanguna nga balita lokal. Wala na sang iban pang aktibidad ang bulkan kanlaon matapos ini nga mag-alboroto kahapon sang aga. Magluwas na lang sa ash emission na launa kahapon sang udto
nagdugay sang masobra 30 minutos. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Pearly Shanson, Science Research Specialist ang Canlaon Volcano Observatory, wala naman sang iban niya aktibidad ang bulkan kahapon magluwas sa pagpagwa sang abo. Suno kay Shanson, ang light eruption kahapon ang hindi pa culminating eruption. Gani kinahanglan niya mag-aligmat. Bangod nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan Canlaon, mahimo sa gihapon mag-expect sang maabot nga volcanic eruption. Sunod diri ang report nga apektado sang ashfall ang banwa sang La Castellana, syudad sang La Carlota kag Bago City. Nagpanugyan man ini nga magsuksok sang face mask kung wala sang face mask. Mahimo ang mga ini maggamit sang basa nga tela agud nga maproteksyonan ang ila kaugalingon nagikan sa baho sang asopre. Ang after kayo na sang eruption nga sing kaagawon no, explosive, ang may niayara kita nga as emission around alauna 11 sing hapon mang no, ini tapos ang alauna 32 ang hapon man, ini as emission mam no nga grayish nga abong nagbuwa sa crater ni kanila, ang ini nagdabot sa 75 meters no, nga napagkatapos. Canlaon Volcano Observatory. Ginpahayag sang isa ka residente sa barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental nga bangod sa mga abo nagikan sa bulkan Canlaon nagbuligay sila sa pagpanindo. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jay Ambing, ang una nila ginhimo kahapon amo ang pagsilhig sang abo sa ila mga atop agud nga indi mabuslot. Suno kay Ambing, hindi lang atop sang ila nga balay ang ginlimpyuhan bangod pati na ang atop man sang ila kasilingan. Sunod diri ginlabhan man sa mga ini mga bayo nga napuno man sang mga abo. Ginpahayag man sini nga nagbakal pa sila sang tubig mainom bangod ang mga bubon kag tuburan nga ginakuhaan sang ginagawi nga tubig ang natabunan man sang abo nagikan sa bulkan. Subong ang problema sa mga tawo ang tubig bangod bisan ipanglaba kag ipanghugas ang pinggan nang wala na sila sang sarang magamit bangod baho sang asopre ang tubig. Ginpahayag man sini nga ang ila nga mga gintanom ang sarangman nga mapatay bangod sa nagtupa nga abo nagikan sa bulkan. Ginpasalamatan man sini ang barangay kag local government unit sa La Carlota City nga naghatag sa ila sang bulig. Ang sitwasyon din dege okay kasi siyempre sa moto sa botang tapos ang ginasanaga yung tao nagkara panic o muna. Tapos kami nang aga pa kami ng wasang nasopre sa top para lang kasi siyempre mahilo ko magulan tuto kay siya tingin sa siligan namon sa sabihan tubig para manaog ang hindi lang kasi hindi pa man mo kay wala pa man nasopre. Nabatian si Jay Ambing, residente sa barangay San Miguel, La Carlota City. Samtang pahayag naman sang isa pa ka residente sa barangay Hagimet sa siyudad sang La Carlota, nga ilang ginaamat-amat flashing ang ilang mga dalan bangod nga madanlog ini bangod sa abo nga ginbugas ang bulkan Canlaon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Charlene Recobre, mayara ini sang apo nga gamay gani agod masiguro nga hindi ini makadalinas. Nagakuha ang mga ini sang tubig nagikan sa suba agod nga iba siya sa dalan agod makuha ang madanlog nga abo. Suno kay Recobre, panawagan sini nga marasyonan sila sang tubig nga mainom bangod wala pa nakalabot dito ang water filtration truck nga ginpadala sang provincial government nga magarasyon sang tubig. Nagabakal man ang mga ini sang ilang nga mainom nga tubig sa town proper. Nagapanawagan man ini nga may ipadala nga fire truck agod nga ma-flashing ang mga dalan bangod madanlog bangod sa abo kasubong man sa yabok bangod sa tuman kainit nga panahon. Kuni paanggid sa Disyembre 9 nga eruption, mas malala ang na-experience nila sa karon bangod kahapon sa naglupok ang bulkan Canlaon, ang syudad sang La Carlota ang nagbansada ang hangin ganitanan nga abo ang nagtupa sa syudad. Nabudlayan. Okay pa man ang mga budlay. Di siya kay kasopre. Oo, danlogi. Tapos may ako ko nga dani gamay. Ikinanglan, din malimpyuan ng dalan. Gano'n lang kami taning mga kami tubig. Yan, ilimnan. Oo. Tapos taning kaysada, mga wasingan, manigikatakpo, kasama. Ang kabayan sa pagpayag ni Charlene Recobre, residente sa barangay Hagimet, La Carlota City. Nagpadala na ang provincial government sa Negros Occidental sang water filtration truck agud nga maghatag sang malimpyo nga tubig sa mga residente bangod ang mga water source kaangay sang bubon ang napuno sang abo nagikan sa bulkan Canlaon matapos nga liwat ini nga nag-alboroto kahapon sang
aga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, gipahayag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS nga light eruption ang natabo. Suno kay Lacson, ang nasambit nga volcanic eruption ang hindi pa culminating eruption kung sa diin may dala na nga mga bato ang ginabuga sang bulkan kanlaon. Wala man sang ginpatigayon nga dugang nga evacuation bangod nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan. Mayara naman sa mga bulong nga ginhanda ang Provincial Health Office bilang preparasyon sa mga masakit nga mahimo matugas ang abo kaangay sang asthma kag iban pa. Manageable ang sitwasyon kag padayon man ang paghatag sang provincial government sang bulig sa mga evacuees kag mga naapektuhan sang pag-alboroto sang bulkan kanlaon. Samtang nagpasalamat naman ang barangay Kagawad sa Barangay San Miguel, La Carlota City nga nakahatag na ang syudad sang tubig nga mahimo maimnan kagawion sa mga pumuluyo matapos nga ang ilang water source ang napuno sang asopre nagikan sa pag-alboroto sang bulkan kanlaon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Barangay Kagawad, Cora Oliveros, maayo-ayo na ang ilang sitwasyon bangod nakahatag na sila Carlota City Mayor Rex Salanduon sang tubig kag mga galamiton sa mga residente. Suno kay Oliveros, kahapon sang aga mayara man sang nag-evacuate nagikan sa lugar bangod sa madamon nga asopre kag ang iban mayara sang ginbatsyag kaangay sang asthma. Ang ginpadulungan sa mga ini ang pamilya sa Bacolod kag kun sa diin pa nga mahimo makadtuan. 7 man ka areas Barangay San Miguel ang apektado sang ashfall. Ang water source sa mga residente ang nagikan sa Araal ang hindi magamit bangod sa asopre nga ginbugas ang bulkan. Suno kay sa Barangay Kagawad, paawaso naman ang tubig sa mga bubon antes liwat nga gamiton agud niya makakas ang asopre. Sunod diri ang syudad na ang nagahatag sang tubig agud niya ipanghugas sa mga pumuluyo sa ilang mga hulugasan kasubong man sang mainom. Okay naman kay gin-provide ni Mayor Rex Salanduon ng among tubig di kagang mga kinanglanon sang pumuluyo sa Barangay San Miguel. Alin kagina sa aga may mga nag-evacuate gid kay tungod sa kadamulong sa spray tiban may ginabatsyag hapo so naganugi sila nag-evacuate. Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal na talana nga magapadulong man sang bulig ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office kag Bacolod City Health Office para sa mga naapektuhan sang pag-alboroto sang bulkan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Maria Laarni Pornan sa Webes magadulong ang mga ini sang bulig sa provincial government sang Negros Occidental para sa mga apektado sang ashfall kasunod sang pag-alboroto sang bulkan kanlaon. Kalakip sa bulig nga ihatag ang moong mainom nga tubig kag mga face mask. Sunod diri sa Webes ang mga ini magadulong sang bulig bangod ginatipon pa nila ini bangod ang City Health ang mayara man sang ibulig sa mga apektado sang pag-alboroto sang bulkan. Samtang yara naman sa Blue Alert ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office para sa monitoring sa sitwasyon sang bulkan kanlaon kag naka-standby nga magresponde kung kinahanglanon. Na-prepare pa kami, basi mga food and non-food, mga water ang ihatag sa dito. Then, I think makadto kami dito within this week kung madulong sa province. Ang hambal to kagila sa ako ni, basi with the ma-indoor, man mahatag kita sa province, short, undiin. Kasi sa province, kay si Kong, si Governor. Nabatian si Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Maria Laarni Pornan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Sa aga, may atang makabumbatan yung mga balita lokal. Karon batiin natin mga balita national and international kaiban pa. Sa atin yung pagpanumbalik. Makaligid lamang sa pinakaimportanteng pahanundom. Standby! Organisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan.
Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga, naghimo sang significant progress sa paghatag kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934. Standard Time, 21 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya karon sa aton nga weather update. Kaya sa aton nga Bombo Weather Center, yaris pa kalinya, Bombo Glory Faith El Shario. Bombo Faith, please come in. Subong nga Miyerkules, lauman nga mainit kag mapaang ang dako nga bahin sang pungsod. Ini ang tuga sa easterly suokon ang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasifiko. Pagluwas sa clouds clusters o kung pagtipon sa mga galom nga makita sa aton latest satellite animation diri sa nasidlangan nga bahin sang Western Mindanao, wala sang nakita nga anuman nga weather disturbances nga mahimo mangin bagyo tubtob matapos ang subong nga semana. Mangin mainit kag mapaang ang panahon sa dako nga bahin sang Luzon, samtang malauman naman ang makadali nga pag-ulan sa Sorsogon kag Masbate. May posibilidad man na sa makadali nga pag-ulan, partikular na sa Northern Luzon, pagdangat sang hapon, tubtob sa Kasisidmon, samtang may iban nga mga lugar nga hindi gid mag-ulan. Medyo mataas naman ang tsansa sang pag-ulan sa partikular sa central kag southern portions sang Palawan sa aga tubtob antes mag-udto. Mangin mainit naman ang panahon sa dako nga bahin sa Visayas kag Mindanao, kag may tsansa lamang sang isolated ukon makadali nga mga pagulan sa hapon tubtob sa gabi apang mangin mainit kag mapaang partikular na sa udto tubtob maghapon. May pila ka mga lugar nga hindi gid makabatsyag sang pag-ulan. Mapahanumdom sang ang pagpabilin nga hydrated kag magdala sang payong ukon kalo sa pagwaagod hindi direkta nga mabulad sa adlaw. Samtang sa antad sang temperatura sa Bacolod City, 25 to 33 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 14 kilometers per hour, mostly cloudy. Metro Manila, 26 to 34 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 5 kilometers per hour, partly cloudy. Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 11 kilometers per hour, mostly cloudy. Kalibo, 26 to 31 degrees Celsius, 5% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 11 kilometers per hour, mostly cloudy. Jensen, 24 to 33 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 6 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:41 subong nga aga kag magatunod alas 5:49 karon sa Kasisidmon. Para sa weather update, ini si Bombo Glory Faith El Shario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa takda ng alas 6. Sa aga may ating makabomba ating weather update, gikan sa ating Bombo Weather Center. Nakaupod natin si Bombo Glory Faith El Shario. Kaya karon kadto na makita sa ating mga balita national.
Yara sa karon sa tunga sang preparasyon ng Office of Civil Defense in kaso ng ipasaka sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS ang alert level status sang Bulkan Kanlaon hamanin sa alert level 3 padulong sa alert level 4 suno kay Undersecretary Ariel Nepomuceno. Sa karon may yara sang masobra 2,000 ka mga pamilya sa karon nga ginabuligan pagi sa effort sang DSWD kag local government units nga yara sa karon sa evacuation centers. Iniya maga-translate sa masobra 6,000 ka mga individual. Sa karon ang danger zone ang 6 kilometers humalin sa bulkan. Kung mapasaka sa alert level 4 iniya iga-extend sa 10 ka kilometros kag magapatimaan nga dapat mag-evacuate sa masobra 90,000 ka mga persona. Preparado ang national government nga mag-assist sa mga local government units nga naapektuhan sa latest eruption sang Bulkan Kanlaon. Suno kay Palace Press Officer and Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, hugot nga naga-coordinate ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga local authorities agud maghatag sang assistance sa mga residente sa apektado nga mga area santo sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Castro, gina-assess ng gobyerno ang sitwasyon kag maghatag sang nagakaigo nga resources sa apektado nga mga LGUs. Sunod diri kun kinahanglanon kag kun lantawon sang maayo kung ano ang panginahanglanon sa mga LGUs kag gilayon nga magahatag sang bulig. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kun PHIVOLCS, nagluntad ang explosive eruption sang bulkan alas 5:51 sang aga. Ngayon po, patuloy pa rin po ang binibigay ng serbisyo po. Ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo. Ang DSWD po ay hanggang sa ngayon po, ngayong April 8 ay sinabi po na ang field offices po sa Western and Central Visayas ay closely coordinating po sa mga affected local government units. At patuloy pa rin po ang pagbibigay ng mga provisions of family food packs and non-food items sa ating mga kababayan na naaapektuhan. Nabatian si Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Samtang nagsugod na ang Commission on Elections sa pag-layout ng contingency plans matapos ang eruption sang Bulkan Kanlaon, sunod kay COMELEC Chairman George Garcia, may contingency measure nga ginaistoryahan nila sa ilang regional office na tuway sa posibleng establishment sa makeshift polling precinct sa mga area nga posible nga maapektuhan sang volcanic unrest. Nagpaandam ini nga ang nagapadayon nga volcanic activity ang posibleng makapugong sa mga residente sa pagboto sa ilang designated nga mga precincts, ilabi na nga ang mga bulutuan ang malapit sa bulkan. Sunod kay Garcia, hugot nga nagatrabaho ang COMELEC upod ang Office of the Civil Defense kag iban pa nga mga concerned agencies sagod nga masiguro nga ang alternative polling places ang gilayon nga ma-set up. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Migrant Workers o DMW nga ang cargo vessel nga nadakpa sa South Korea nga nagadala sa tonelada ka mga suspected cocaine ang may sakay nga 20 ka mga Filipino seafarers. Suno kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak nga mangin ang kapitan sang barko ang isa ka Filipino apang ginaimbestigaran pa sa karon sa mga otoridad ng ila involvement sa insidente nga ginakonsiderar nga pinakadako nga drug haul sa maragtas sang South Korea. Suno kay Kakdak ang substance ang ginaaligar gin-report sa engine room. Ginaimbestigahan sa karon sa mga otoridad ang mga imbolbado kag kun may nalakip diri nga Filipino crew. Sa karon ginpahayag ni Kakdak nga ang mga crew members ang gina-assist sa isa ka lawyer nga gin-provide sang tag-iya sang barko apang mag-assign man ang gobyerno sa Pilipinas sang iban nga abogado sa masunod nga duha ka adlaw. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilang sa detalye na sa ito nagpanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Malain nga tiyempo ang inapangatubang sa karon nga pagpanghangkat sa mga otoridad nga nagapatigayon sang relief efforts para sa linibo nga mga pumuluyo nga nag-display sa linog sa Myanmar sang Marso 28. Sa karon nagdangat na sa masobra 3,600 ang numero sa mga fatalities. Sunod sa figures na gin-release ang military junta, ang death toll gikan sa linog ang nagatindog sa 3,600 kung sa diin 5,017 ka mga persona ang napilasan kag may 160 ang padayon pang ginapangita. Ginabanta sang UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs o OCHA nga masobra 17.2 million ka mga persona ang naga-istar sa apektado nga mga areas kag masobra 9.1 million ang exposed sa pinakamakusog nga tremors nga nag-apekto sa 58 sa 330 ka
ka mga township sang pungsod. Sa katapusan nga balita international, malapit 400,000 ka mga residente sa Gaza ang na-displace sa sulod sang pila ka semana humalin sang nag-resume ang Israel sang military operation sa teritoryo kung sa diin ang wala untat nga pagpang-atake ang naglungtad sa large-scale civilian casualties. Sunod sa tagpamaaba sang United Nations Secretary General si Stephen Dujarric, ang mga survivor sa palibot sang Gaza ang na-displace sa makapila ka beses kag napilitan nga magbiya sa ilang mga puloy-an. Sunod diri humalin sang naguba ang ceasefire, nagdangat sa malapit 400,000 ka mga persona ang na-displace. Humalin sa nagsugod ang gera sa Oktubre 7, 2023, nagdangat sa 2.4 milyon ka mga persona sa Gaza ang na-displace. Para sa balita sa negosyo, nagnubo ang reserba nga dolyar sang Pilipinas sa pagtapos sang bulan sang Marso 2025. Sa ginpagwa nga data sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP, nagagwa nga ang Gross International Reserves o GIR ang may jutay nga pagnubo sa $106.2 billion nagikan sa $107.4 billion nga na-record sadtong Pebrero subong nga tuig. Ang GIR ang nagatumod sa mga foreign assets nga yara sa gobyerno o control sa BSP nga kadamaan ang kabahin sang foreign investment, gold, kag foreign exchange. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 31 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 42 pesos and 37 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 37 centavos. Ang euro may baylo nga 62 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 26 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Samtang sa naman nga balita sa hinampangin pangunahan ni Zach Lavin ang kadalagan sang Sacramento Kings matapos nga ilagin luto sang Detroit Pistons sa score nga 127-117, nag-record sang 43 points for assist si Lavin. Kaya nagpasulod man sanday DeMar DeRozan sang 37 ka puntos kag dumantas sa Bunes sang 19 ka puntos. Samtang 35 points ang record ni Cade Cunningham kag Tim Hardaway Jr. nga may 19 points. Sa karon uyat sang Kings ang 39-40 win-loss record kag giara sa ikasyam nga pwesto sa Western Conference National Basketball Association. Para sa balita sa entertainment, kinanunsyar sa beauty queen architect kag nagapapili nga konsehales sang Pasig City nga si Shamsi Supsup nga ini ang nagbuya na sa iya nga political party. Kasunod din sang kontrobersyal nga pahayag sang kaupdanan sini sa partido nga si Attorney Ayan siya nga may kaangtanan sa mga solo parents. Madumduman nga nakaangkon sang pagbatikos ang ginhimo nga paglangulangon ni siya sa ginpatigayon nga kako sa angot sa mga solo parents nga mahimo nga maghulid sa iya. Samtang sa ato naman nga balitang espesyal. Subong nga panahon, high-tech na ang tanan kung sa diin madamo naman sa mga discoveries. Nakadiscovery ang NASA Curiosity rover sang dako nga organic molecules nga nakitaan sa Mars kung sa diin dako nga tikhang para sa Space Station Agency nga magpangita sa mga palatandaan sang posible nga nagakabuhi sa ginakabing nga red planet. Sunod sa NASA, natukiban nila ang 3 ka long-chain organic molecules sa mga ginkuha nilang rock sample nagikan sa Gale crater sang planeta kung sa diin nakita nila mga organic molecules kang isang decane, undecane, kag dodecane. Ang mga ini ang posible nga mga peraso sang fatty acids kang isang yara sa Earth nga may papel sa pagdiyon sang cell membranes kag iban pa nga biological functions sang kalibutan. Apang ginapanindugan sa mga scientists nga mahimo nagikan man ang mga ini sa non-biological nga proseso. Ang sample nga gintawag nga Cumberland ang ginkutkot sang Curiosity sa tong 2013 nagikan sa Yellowknife Bay, isa ka lugar sa Gale Crater nga ginapatihan nga isa ka sapa sa Mars kung sa diin mahimo na-preserve kag na-concentrate ang mga molecules. Pesar nga wala nakita ang mga amino acids ang pagdiskubre sa mga organic compounds ang naghatag sang palaagyan sa bago nga paglaom nga mahimo may iban pang mga organic molecules nga makita sa idalom sang Mars. Ginalauman sang NASA nga ang pagdiskubre sang mga ini ang magapapag-on sa plano sang Mars Sample Return Mission nga may tinutuyo nga magpadala sa mga sample nagikan sa Mars pabalik sa Earth para sa mas madalom nga research.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Aga mo yan makabombo kabagsa naman niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition. At ako sa Merkules, Petsa 9 sa bulan sang Abril sa nito 2025. Subong nga adlaw, araw ng kagitingan. Samtang sa ato naman niya The Vote 2025 Countdown. Trantay-tres kada na lamang nabili natin sa 2025 national and local elections. Sa kagkaroon, standby nung kita sa masunod natin ng programang Bombo Report second edition, makaupod natin si Bombo Jairi Dulosria sa katapusan. Kami nyo nanging tagbalita. Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo, Zaldi Foro, the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa traman niya, Bombo News Analysis, yung padala sa atong maukan tagpalamati. Pagbasahan ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, ano ang matuod nga rason? Mga pumuluyo nagapalamangkutanon. Ano ginayhan ang matuod nga rason nga ang poultry farm ni Taala nagapadayon sang ila sini nga operasyon. Manog isa na kadekada sang sila ang ginareklamo sang masa. Ilamida sang mga pumuluyo sang barangay Kansilayan nagaguniya sang baho nga daw hindi na magwantahan. Reklamo ginapasa-pasa sang aton nga mga ahensya. Wala bala sini sang may mahimo ang banwa sang Murcia, kay sila man ang nag-renew sang permit nila. Kay masyado abi ka makatilingala nga sa business permit, maka-renew man sila. Kay tanan nga mga requirements sila ang makapasa. Tanan nga ahensya ang naga-perma. Ano gidayhan ang rason nga ang mga opisyal sang banwa nangin malinong kung isyu sang Taala aton talakayon, daw kaangay nga sila ang nadunlan kay may natulon. Taala Farm sobra na ang imo pagwaslik poder. Para lang sa imo pagmanggaran, katawan imo halitan. Kung ang baho hindi makatugas ang balatian, apang ini ang pinitensya para sa katawan. Abi imo man testingan, magbugsok diri sang imo puluyan. Lantawon ta kung ikaw ang maganahan, magkaon sa lamisa nga ang baho sang iti imo makluan. Daw ginahimo mo tando-tando ang lokal nga panggobyerno. Sige lang pasalig ang ginahimo nimo. Madugay ka na naghambal nga imo idiyahan, agud ang baho madula na sang lubusan. Abi ko anay nadula na ini ang tinaga nga batinggilan. Pero sa Taala Farm akon ini napamatudan. Nagasalir gid gyapon ini sa padayon nga baho nga imo makluan. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Ireneo Aguas sang Murcia, Negros Occidental. Agi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934, kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength.
Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere mayara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types. Kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkakatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within rich o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagkakapila sang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ng aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, Abril 9, tuig 2025. Subong adlaw, Day of Valor o kon araw ng kagitingan. Kag para sa aton nga The Vote 2025 countdown. Tantay trust kadlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyo mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong diri nga mga headlines sa balita lokal, may ara no sang program nga ginabrigayon subong dito sa Bacolod Public Plaza may kang tanan sa araw ng kagitingan pakikangutan naton ni Nabet si Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang sa balita national, ang Philippines dapat hindi mangin bullying capital of the world according diri kay Senator Sherwin Gatchalian amo ning yang ginhambal sa Department of Education. Samtang sa balita international, hindi magnubo sa 58 ang patay sa Dominican Republic matapos nga nag-collapse ining atop sang nightclub. 44 minutos na nakaligad sa takna sa isang aga magabiya kita na isang pinaka-importanteng mga panumdom. Pagbalik sa atong platungtunan, atong katuan si Bombo Gracelyn Lubaton na may kantanan sa program para sa araw ng kagitingan. Standby. Causes ang chapped lips mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga 8 minutos ang nakaliga sa alas isang aga. Balik na diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. This time kato naton si Bombo Grace Lynn Lubaton no live didto sa may Bacolod Public Plaza mga kabombo kay timihara sang programa nga patigayunon nagginapatigayon rather no 6:30 AM na siya nagsugod may kaang tanan sa araw ng kagitingan o kon ining Day of Valor. Subo nga adlaw ti santo man sa aton nga nakaandan basta April 9 holiday gina siya. No regular holiday, wala sang klase, wala sang opisina no mga kabombo bangod sining pag-obserbar man sang Day of Valor. So ano dito sa karon ining program sa Bacolod Public Plaza yara sa pinalinya si Bombo Grace Lynn Lobatona. Bombo Grace, please come in. Live kita diri subong Bombo Jaire sa may Bacolod City Public Plaza kung sa diin patigayon kita sa aton nga programa upon commemoration sa adlaw upon sa araw ng kagitingan, ika-83rd araw ng kagitingan. Bombo Jaire ang ining i-commemorate naton sa subong nga may ara sang tema kabayanihan ng veterano sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Subong wala pa kasugod ang program, mga 7 AM ni Bombo Jaire ang oras siguro nga ilagay na para nga sukuran ang ining programa. Ang makita diri naton sa subong ang ato ng mga opisyales sa syudad sa Bacolod, pila ka mga councilors ara na kag ang pila ka mga heads sa kada departamento. May ara man nga mga barangay kapitan nga present sa subong kag wala pa ko diri kita sa aton nga alkalde kag congressman Bombo Jay. Pero ang kalabanan sa aton nga mga opisyales abe kon mga department heads ang ari diri sa subong sa plaza, no? Iya sa Bacolod City kag makita naton ang pila ka mga official man sa mga kapulisan headed by Police Colonel Jureste Coronica kag pila ka mga or tanan nga mga station commanders kag mga may ara sang posisyon man nga taas no sa BCPO kag ang aton sining 79th Infantry Battalion headed by Lieutenant Colonel Arnel Kaluwagan araman aton nga Philippine Coast Guard ang Boy Scout man nga participate man no sa sining commemoration and ang pila naton ka mga empleyado man sa syudad sa Bacolod. Meron mo ko din makita nga hindi mga pumuluyo lang gid no sang aton sining syudad para mag-upod man sining commemoration. Bali ang magahatag karon Bombo Jaire sang mensahe si Congressman Greg Casataya kag si Mayor Albi. Pardo gud pa mag-abot ining aton man nga mga speaker si Mayor Albi kag si Congressman Greg Casatay. Ano dira ang lauman Bombo Grace today nga mga mga activities ining program? Yes, may-ari diri sang pagbibigay pugay sa mga veterano ng lungsod ng Bacolod. Kag
may ara man kita diri grupo man sang kapulisan nga posible may ari na sila karon nga role man nga dako sa paghatag man sang kadungganan no sa aton sining mga baganihan. Wala pa ko kita diri Bombojay sang aton diri nga tatwa ko may ara sang flowers kito may ara gali Bombojay re so baga tipon matato karon mga veterans ari man diri pasidumog man ni sa ila apela naton ka mga opisyales sa Bombojay re posible man nga magtipon sa tunga karon. Oo, sige. Bantayan ta na karon magluad lawang mo Grace ang activity dira. So far kamusta ining aton nga tiyempo? Subong aga ti 41 degrees Celsius nga daan do mainit-init gid. May mga canopies man dira mo Grace no pero sa tunga guro mga magnagapungko do direkta gid nga ma-hit sining sunlight. Ang aton nga mga bisita dire o ko ng mga nagapungko wala Bombojay re para mag-witness sa nga event. Ara lang sa higad na yon sang stage kag ang pila ka mga canopies na plaster man sa higad ko sa di malapit-lapit sa mga puno sa tunga ayate marampa or aparate na di karon para sa paggabutan sa aton nga mga flag yung Bombojay re pangunahan ina sa aton nga hepe sang Bacolod si Police Colonel Veronica. Kamusta nga itong tiyempo? Subong Bombo Grace, Manogara 7? Kaya subong mayo-mayo, pani Bombojay re kaya ang adlaw, wala pa din nag-strike kit sa sulod or sa public plaza, ara pa lang sa agwa, no, sa abdalan katuslaw ang iya, sining sidlak, bala? Okay man kay wala tayo galom nga makita, sa bisan diin lang diri nga parte sa public plaza. Sige, Bombo Grace, thank you, good. Yes, Bombojay re lapit diri sa may Bacolod City Public Plaza, inisip Bombo Grace in Labaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa radyo. Maging salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live dito sa may bahin sang Bacolod Public Plaza na mga kabombo agod or sa pagchekyara sining ginapatigayon or patigayonon rather nga aktibidad programa may kangtanan sa aton nga araw ng kagitingan. Ang theme is kabayanihan ng veterano sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Alas 7 magasugod subong nga aga no ining nasambit nga programa and ti ang lauman ditong presyensya man no ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya and Bacolod City Mayor Albi Benitez. This is the 83rd no ika-83 sa karon nga Day of Valor or komemorasyon sa araw ng kagitingan. So bantayan ta ni sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod ining dugang dire nga impormasyon na natuhoy sa pagsaulog sinik ginobserbar ini sa Pilipinas to commemorate bala ining fall of Bataan no and ining resistance dito sa may korehidor batok sa mga Japanese sa mga Hapon during World War II. Tuig 2025 no ang dumdumo naton ining significance man sang nasambit nga selebrasyon kung paano man naton ma-apply ining mga realizations naton sa araw ng kagitingan sa aton man nga pagpangabuhi sa karon. 56 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 ang aga. Magbiyak kita anay sa ang pila ka importante mga panungdong pagbalik sa atong palatuntunan. Magasulod na ang Bombo Network News. Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off.
Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kun mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piz, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ikasyam sa buwan ng Abril taong 2025. At ngayon nga po ay atin pong inoobserbahan ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. At meron na lamang po tayong 33 days bagong 2025 midterm elections. Sa ating mga headlines, pagdinig ng House Tri-Committee, gagamitin daw ebidensya ni Attorney Harry Roque para sa kanyang asylum bid sa the Netherlands. Pero si Attorney Roque naadiin naman sa pagiging responsable raw sa deepfake video laban kay Pangulong Marcos. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pangungunahan ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa lalawigan ng Bataan. Iba pang aktibidad nakahanay na rin. Mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa pagkakaaresto o pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, inimok ni Senator Marcos magpakatotoo sa panibagong pagdinig na isasagawa bukas. Ang kampo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte aminadong mahirap nang maibalik sa bansa ang dating Pangulo. Mga residente naman malapit sa Canlaon Volcano na nanatiling maayos ang kalagayan sa nakalipas na magdamag matapos ang panibagong explosive eruption ng bulkan.
Sa international news naman, ang Amerika pinatawan ng 104% na taripa ang ilang produkto ng China. Sa ating balitang palakasan, Gilas Pilipinas nakahanay sa malalakas na koponan sa FIBA Asia Cup. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, sa mga detalye gagamiting ebidensya ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque ang isinasagawang pagdinig ng House Quad Committee sa asylum bid sa the Netherlands. Maging ang mga pagdinig kaugnay sa Tri-Committee ay posible ring gamitin umano ni Roque. Ginawa nga ng naturang abogado ang nasabing pahayag kasama ang vlogger na si Maharlika, kasunod na rin ng pagpapatuloy ng pagdinig ng lupon kaugnay sa mga nagpapakalat ng fake news online nitong Martes, 8 ng Abril. Sa naturang pagdinig, itinuro ni Peebles Cunanan itong si Roque na siya umano ang pasimuno ng pagpapakalat ng kontrobersyal na pulburon video na nagpakita ng paghit-hit umano ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng ipinagbabawal na gamot, bagay na una ng itinanggi ng Palasyo Malacanang dahil umano ito ay deepfake video. Pinasalamatan pa ni Attorney Roque ang lupon at si Cunanan dahil sa mayroon na umano siyang ebidensyang magagamit para naman ma-facilitate ang kanyang asylum application. Saad pa ni Attorney Roque na mga isinasagawang pagdinig ng Tri-Committee ang nagpapakita ng pulburon video ang dahilan kung bakit daw siya dinikdik ng husto noong magsimula ang pagdinig ng House Committee dyan sa mababang kapulungan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Harry Roque. Na ginamit mo sa iyong asylum. Alam mo, tuwan-tuwa ako. Maraming salamat sa Traidor Committee at Kibol Jaquera kasi yan ang problema ko. Paano ko mapapatunayan na talagang dinidikdik ako dahil sa pulboronic video? Ngayon, meron na ako isang buong hearing ng Kongreso kung saan malinaw talaga na akong sinisisi nila sa pulboronic video. So maraming salamat kasi alam mo, miski dalawang parang 1.5 metro na yung aking ebidensya in writing, wala pa talaga akong mapatunayang ebidensya na talagang itong pulboronic video ang dahilan ko kaya dinikdik ako, no? Ngayon meron na. Oh, thank you. Napatuloy yung ating trabaho. Salamat na rin tayo kay Talakera. Oo nga, thank you Talakera kasi at least na-facilitate yung aking asylum dahil sa iyo. Thank you rin kay Congressman Acop, no? Dahil yung hearing na yan, talaga namang magpapakita na yan talaga ang dahilan kung ba't nila ako dinikdik from day one nung nagsimula ang TRICOM, no? Bahagian mapahayag na Attorney Harry Roque, matatanda na ilang buwang nagtatago na itong si Roque bago pa man siya lumanta doon sa The Hague, Netherlands matapos na arestuhin at dalhin doon ng International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Umiling pa si Roque ng asylum sa The Netherlands para naman magsilbing abogado ng dating Pangulo, subalit kalaunan ay nilinaw na hindi siya kabilang sa defense team ng dating presidente. Sa ngayon ay nakabinbi ng asylum application ni Roque. Matatandaan na naharap si Roque sa kasong human trafficking sa Department of Justice may kinalaman sa illegal operations ng Philippine Offshore Gaming Operators doon sa Porac, Pampanga. Inisyuhan din itong si Roque ng Immigration Lookout Bulletin noong Agosto ng nakalipas na taon. May standing arrest order din ang Kamara kay Roque na inisyu naman ng House of Representatives at itinuturing siya bilang isang pugante, bagay na nauna ng itinanggi ni Roque bilang isa umano itong fake news. Nauna na rin sinabi ni Roque na mayroon siyang nakabinbing petisyon sa kataas-taasang hukuman na humihiling na ideklarang labag sa batas ang investigasyon na isinasagawa laban sa kanya. Bago ito ay binunyag ni Cunanan ang naging malaking partisipasyon itong si Roque sa mga pulong ng vloggers na nagpakalat ng ilang impormasyon at kabilang na ang kontrobersyal na pulburon umano na video. Narito ang pagtatanong ni Congressman Romeo Acop dito sa vlogger na si Peebles Cunanan. Pinag-usapan din ninyo sa oras po na yon sa dinner kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Atty. Roque. Tama po ba? Yes po, Mr. Chair. At napagkaisahan na mas maigi na yung photo na yon ay pa-release sa isang foreign
influencer para mas kapani-paniwala. Mr. Chair, hindi naman po na pagkaisahan, pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat siguro sa international blogger dapat na maglabas, or yung Australian reporter na nag-interview kay PBBM, pero hindi po siya napagkaisahan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion. Bahagi yan ang pagtatanong ni Congressman Romeo Acop dito kay Peebles Cunanan, isa sa mga vlogger na humarap dyan sa pagdinig ng Kamara. Maging ang isyu nga ng pagpapabagsak umano sa gobyerno ay nagmula rin daw kay Attorney Harry Roque. Narito pa ang patuloy na pagtatanong ni Congressman Acop kay Peebles Cunanan. Dito rin sa iyong affidavit, Pebbles, may binanggit din ni Atty. Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagkabasa ko dito sa affidavit po ninyo? Yes po, Mr. Chair. Ang exactly sinabi niyo dyan is nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno. Bahagi pa yan ang pagtatanong ni Congressman Romeo Acop dito kay vlogger Peebles Cunanan. Sa karagdagang balita, iginit ni Antipolo City Congressman Romeo Acop na dapat na magkaroon ng pananagutan ang mga social media platform kagaya ng Meta at yan ay kaugnay doon sa paglaganap ng fake news at mapanirang content. Sinabi ni Acop na ang pahayag dyan sa pagdinig ng House Tri Committee at bahagi ito ng kanyang naging pag-isa dito kay Dr. Rafael Frankel, Director of Public Policy for Southeast Asia ng Meta. Kaugnay ng pananagutan ng parehong nagpo-post ng content at ng mismong platform kung saan ito na-post. Ayon nga kay Frankel, ang pananagutan sa pagpapakalat ng fake news ay nasa taong nag-post. Sinisika po mano ng Meta na balansehin ang karapatan sa malayang pagpapahayag at ang pangailangan naman na magkaroon ng isang ligtas at responsableng digital space. Inulit-ulit pa ni Acop ang kanyang tanong, ngunit pareho pa rin ang naging sagot ni Frankel at batay sa mga naging tugon ng nasabing opisyal ng kumpanya, sinabi ni Acop na tila ay ipinapasa ng Meta ang buong responsibilidad sa gumagamit ng kanilang platform sa anumang post na naisa sa publiko. Binigyang din pa ni Acop ang isyu ng kawalan ng malinaw at lokal na kinatawan ng Meta dito sa ating bansa. Sa pagtugon sa ibang tanong ni Congressman Acop, sinabi ni Frankel na may mga Facebook account holders na kumikita sa Meta. Nangako naman ito na magbibigay si Frankel ng data sa Tri-Committee hinggil sa hatian sa kita sa pagitan ng Meta at ng account holders, kasama na ang talaan ng mga nakakatanggap ng bayad mula sa kanila. Gayunman, nilinaw niyang maaaring may bahagi ng impormasyon na sakop ng privacy regulations. Sa nakaraang pagdinig nga ay tinalakay din ang isyu ng pagbubuwis sa kita ng social media platform mula yan sa Pilipinas. Ayon sa kinatawan ng Bureau of Internal Revenue, wala siyang alam kung may buwis na kinukolekta mula sa mga kumpanyang ito dahil ang mga kumpanya umano ay non-resident corporation sa ating bansa. Samantala, ipinaliwanag ng ilang legal expert na may umiiral na mga batas para naman sa mapanirang content online, kabilang ng batas ng libelo at yung nakapaloob sa anti-cybercrime law. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na iniimbestigahan na ng mga otoridad sa South Korea ang 20 Filipino crew members ng cargo vessels na nahulian ng ilang toneladang cocaine. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na hawak na ng mga otoridad ng South Korea ang kapitan ng barko at ang 20 Pinoy seafarers. Kahit na mayroong abogadong ibinigay ang may-ari ng barko, ay magpapadala rin daw ang Department of Migrant Workers ng legal team para sa mga Pinoy seafarers. Ang Norwegian flag cargo vessels ay mula yan sa Mexico at bumiyahe ng Ecuador, Panama at China bago huminto sa South Korea.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ilang aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay ho dito sa paggunita ng ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan, lalo na ho dyan sa mga event ay darao sa lalawigan ng Bataan. Mamaya, abangan ho yan mga kabombo. Samantala, Naghain naman na ng vote buying complaint ang isang anti-corruption group sa Commission on Elections laban sa isang tumatakbong kongresista at 2 kandidato sa pagkakonsihal sa Quezon City. Sa isang press conference, tinukoy ng grupong Quezon City Against Corruption sina dating 4th District Representative Bong Suntay at City Councilor candidates Mig Suntay at Kiko Del Mundo na nakagawa umano ng election offense sa pamamagitan ng networking scheme na tinatawag na Ako at Walo. Sa kopya ng reklamo mula sa grupo na ibinahagi sa media, sinabi ng grupo na kabilang sa naturang scheme ang pag-recruit ng 4 na household leaders at 8 katao na magre-recruit din ng 8 iba pang individual kapalit ng 1,000 piso kada isa at ipinangakuan din sila ng ayuda kung mananalo ang nasabing mga kandidato. Inihayag din ng grupo na minamandato ang mga na-recruit na individual na iboto ang 3 kandidato. Bilang patunay, ipresenta ng grupo ang isang testigo na tinukoy sa kanyang alias na Angel na miyembro ng Suntay team. Nakasahad sa reklamo ng grupo na nakita ni Angel na binigyan ng green stub o voucher ang household leaders kung saan nakalagay ang mga pangalan at mukha ng 3 kandidato, saka sinabi sa kanila ang mechanics ng naturang scheme. Personal din niyang dumalo sa event ang 3 kandidato kung saan pinalagda pa sila ng pledge of commitment, saka ibinigay ang stub sa miyembro ng campaign staff kapalit ng 1,000 piso na ibinigay sa bawat dumalo. Nasundan pa ito ng ikatlong event noon lamang Abril 2 kung saan tinawag ang programa naman na Talakayan. Binigyan ulit sila dito ng pera na 500 pesos bawat isa na taliwas naman sa unang ipinangako na 1,000 piso. Nang tanungin kung bakit pinili nilang magsampa ng reklamo ngayon sa kabila ng pagdalo nila sa naunang event noong Oktubre, sinabi naman ni Angel na hindi na niya kayang sikmurain pang sitwasyon at iginiit niyang hindi kailangang bilhin ang karangalan o boto. Ang Bombo Radio Philippines ay bukas naman ho para sa panig nitong grupo ni Suntay o ni Bong Suntay para ho sa kanilang pagpapaliwanag naman o pagbibigay ng panig hinggil ho sa naturang mga aligasyon. Samantala, mayroong 16 na lugar dito sa ating bansa ang nasa danger level ng heat index. Ayon nga sa Department of Science and Technology ay magkakaroon ng mainit pa rin na lagay ng panahon sa ilang mga lugar kabilang ng lungsod ng Dagupan dyan sa lalawigan ng Pangasinan ay maaaring makaranas ng hanggang 44 degrees Celsius ang init ng panahon na mararamdaman habang aabot naman sa 43 degrees Celsius ang inaasahan sa mga lugar kagaya ng Sangli Point sa Cavite at Verac Catanduanes. Maging ang area ng Butuan City ay posible rin na umabot sa 43 degrees Celsius. Ang mga lugar naman na makakaranas ng hanggang 42 degrees Celsius ay kinabibilangan ng Etiague at yan ay sa Isabela, maging ang Iba Zambales at yung Subic Bay area ay ganun din ang temperaturang mararamdaman. Olongapo City, San Ildefonso dyan sa Bulacan at Kamiling Tarlac. Ang Cuyo Palawan ay ganun din mga kabombo at Rojas City dyan sa lalawigan ng Capiz. Iloilo City at Panglao International Airport sa Bohol, Catarman Northern Samar at Dipolog sa Zamboanga del Sur. Sa Metro Manila naman ay inaasahan ang mainit pa rin na lagay ng panahon o maalinsangan. Mga kabombo, ang paalala ng Department of Science and Technology, ang mga lugar na nasa ilalim ho ng danger level ay pinapayuhan na umiwas sa paglabas ng bahay sa mga oras mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Dahil ito yung itinuturing na pinakang peak period para ho sa extreme na init ng panahon, lalo na sa mga lugar na lagpas 40 ang antas ng sentigrado. Bombo International News. Magpapataw ang Amerika ng 104% na taripa sa ilang produkto na galing sa China.
Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt na ang hakbang ay matapos na hindi na aabot ng China ang deadline na ibinigay ng US President Donald Trump na tanggalin ang kanilang retaliatory tariff sa Amerika. Dagdag pa nito na mayroong 70 bansa ang nakikipagnegosasyon sa Amerika ukol sa natura pong issue. Nilinaw naman ni Trump na ang desisyon kung tatanggalin o babawasan ang mga naunang ipinataw na taripa sa mga bansa. Magugunita na maraming mga bansa na rin ang tila gumanti at nagpataw ng mataas na taripa sa mga produkto na galing sa ibang bansa. Kaugnayan, narito pang bahagi ng pahayag ni White House Press Secretary Caroline Leavitt. Countries like China, who have chosen to retaliate and try to double down on their mistreatment of American workers, are making a mistake. President Trump has a spine of steel, and he will not break, and America will not break under his leadership. He is guided by a firm belief that America must be able to produce essential goods for our own people and export them to the rest of the world. Bahagi po yan ang paliwanag ni White House Press Secretary Caroline Leavitt. Samantala, sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, ibinunyag ngayon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mayroong 2 Chinese nationals silang naaresto habang tumutulong sa mga sundalo ng Russia. Sinabi nito na nakuha ng mga sundalo nila sa Donetsk region ang mga dokumento, bank cards at personal data ng mga Chinese nationals. Naniniwala ito na marami pang mga Chinese nationals ang maaaring kinuha ng Russia para tulungan sila. Gate nito na malinaw na walang balak si Russian President Vladimir Putin na tapusin ang giyera nila sa Ukraine. Dahil nga sa insidente ay pinatawag ng Ukraine Foreign Minister Officer ang Beijing's Chargé d'Affaires in Ukraine para magpaliwanag sa naturang insidente. Magugunita noong nakalipas na taon ay may ilang sundalo ng North Korea ang kanilang naaresto din na sumanib sa Russia para makipaglaban sa Ukraine. Mga kabombo, dahil ngayon ay ginugunita ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan o Day of Valor, mga kabombo, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ilang aktibidad hong pangungunahan dyan sa lalawigan ng Bataan kung saan ito yung sentro ng mga aktibidad. Alamin natin ang iba pang mga nakahanay na gawain dyan. May report si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, alas 8 mamaya ay inaasahan ni si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito nga sa may bayan ng Pilar sa lalawigan ng Bataan. Pangungunahin kasi ng Pangulo ang pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Alas 8 ng umaga inaasahan darating dito sa Mount Samat National Shrine sa bayan ng Pilar, lalawigan ng Bataan ang Pangulo. Tema ng pagdiriwang para sa taong ito ay kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas, kung saan ay inaasahang makakasama ng punong ehekutibo ang mga veterano na bibigyang pugay para sa kanilang kabayanihan at ginawang pakikipaglaban noong World War II. Bukod sa pagbibigay parangal sa mga veterano ng digmaan, inaasahan kasama din sa gagawing seremonya ang pag-alay ng bulaklak o wreath-laying ceremony. Sa mga nagdaang pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan ay naging bahagi ng mensahe ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa at katapangan sa harap ng anumang hamon, lalo na sa kasalukuyang mga isyong kinakaharap ng bansa. Sa mensahe ng Pangulo, nakikiisa siya sa buong bansa sa pagunita ng Day of Valor or Araw ng Kagitingan. Kinilala ng Pangulo ang kabayanihan ng mga Pilipinong sundalo, partikular na ang mga nagtanggol sa Bataan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagunita ng Araw ng Kagitingan ngayong araw, hinimok ng Pangulo ang sambayanan na isabuhay ang kanilang diwa sa pagsusulong ng bagong Pilipinas. Ayon pa sa Presidente, ang araw na ito ay alay hindi lamang sa mga mandirigma ng Bataan, kundi pati na rin sa lahat ng Pilipinong nagpakita ng hindi matitinag na tapang at pagmamahal sa bayan sa panahon ng digmaan. Anya, ang kanilang kwento ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino upang ipagpatuloy ang kanilang nasimulang adhikain na pangalagaan at paunlarin ang bansa. Binanggit din ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas ay tahanan ng mga tunay na bayani. Kasama rito ang anyay marangal na kalalakihan at kababaihan na buong tapang isinakripisyo ang sarili alang-alang sa kapakanan ng sambayanan. Mamaya, Bombo Dennis, pagkatapos sa ang aktibidad dito sa may Bataan,
Dadalo din si Pangulong Marcos sa paggunita sa mga bayani sa Araw ng Kagitingan. Ito ay isang comprehensive social benefits program para sa mga sundalo. Gaganapin ito sa Campo Aguinaldo mamayang 10:00 ng umaga. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 21 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Opisyal ng gobyerno na sangkot sa pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hinimok ni Senator Amy Marcos na magpakatotoo daw sa panibagong pagdinig na idaraos bukas. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo J. Galvez. Hinimok ni Senadora Amy Marcos ang mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na magsabi ng katotohanan sa ikakasang pagdinig ng Senado sa Abril 10. Ayon kay Marcos, ang kanilang pagdalo sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations ay hudyat upang ipahayag ang buong katotohanan. Nalugod din ang senadora dahil nagdalawang isip ang mga gabinete ng administrasyon at opisyal ng gobyerno na dumalo sa investigasyon. Bibigyan naman ni Marcos na ikatlong pagkakataon na makapagpaliwanag mga opisyal na sangkot. Umaasa ito na maliwanagan ng sambayanan patungkol sa totoong nangyari sa pag-aresto sa dating Pangulo. Una nang sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na hindi na kailangan pa mag-issue ng subpoena para sa mga inibitang opisyal ng gobyerno. Bagamat hindi na tinukoy pa ni Escudero kung sino-sino mga dadalo, ngunit tiyak na may pupunta mula sa gobyerno sa pagsisiyasat ukol sa pagkakaresto sa dating Pangulo. Gayunpaman, maaari naman nila anyang gamitin ang kanilang executive privilege sa pagsagot sa katanungan ng mga senador. Hiniling naman anya na hindi pwedeng mawala sa susunod na pagdinig ang presensya ni Criminal Investigation and Detection Group Chief Brigadier General Nicolas Torre III. Iginit din ito na hindi niya papayagan na mauwi sa constitutional crisis ang ginagawang investigasyon ni Marcos sa nangyaring pag-aresto kay Duterte. Kaya minabuti ng liderato ng Senado na ipaaral sa Senate Legal Department ang hiling ni Marcos na isyuwan ng subpoena ang mga inibitang executive officials na hindi sumipot sa ikalawang pagdinig. Ayokong maglikha ng isang constitutional crisis sa pamamagitan ng pag-issue ng subpoena kung may invocation ng executive privilege. Our resort should be with the courts. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dumating na sa Pilipinas ang bagong guided missile corvette-class warship mula sa South Korea na may advanced weapons at radar systems. Ang 3,200 toneladang warship na tatawaging BRP Miguel Malvar ay isa sa dalawang corvette-class warships na parte ng kasunduan ng Pilipinas at South Korea noong 2021. Hango ang pangalan ng unang corvette sa Revolusyonaryong General ng Pilipinas at bayani na si Miguel Malvar. Ang sister ship nito na BRP Diego Silang naman ay formal na inilunsad sa may Ulsan, South Korea noong nakalipas na buwan. Subalit nakatakda pa lamang itong ipadala sa Pilipinas. Pinangunahan naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang arrival ceremony ng warship sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Dito tinanggap ng Philippine Navy ang bagong barkong pandigma. Sa kanya namang talumpati, sinabi ng kalihim na ang pagdating ng BRP Miguel Malvar sa ating bansa ay hindi lamang upang magsilbing deterrent at tagapagtanggol ng ating mga katubigan, kundi bilang isang mahalaga ding bahagi sa joint at combined operations kasama ang mga kaalyadong bansa. Matatandaan na una nang inanunsyo ang kasunduan para sa dalawang bagong warships noong 2021, 5 taon yan matapos na manalo ng kontrata ang Hyundai Heavy Industry para sa paggawa ng dalawang bagong frigate para sa Philippine Navy. Ang corvettes ay maliit at mabilis na barkong pandigma na pangunahin po yung ginagamit sa pagprotekta sa ibang mga barko mula sa mga pag-atake. Ang pagdating naman ng bagong barkong pandigma ng Pilipinas ay sigit na po yan ng patuloy na konfrontasyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Muna tayo ng karagdagan pang report. Ang kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay aminadong hindi madali na maibalik sa bansa ang dating presidente. May pag-amin ho dyan ng kanyang kampo at alamin natin ang iba pang detalye sa report ni Bombo Grant Hilario.
Aminado ang kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte na mahirap nang maibalik sa Pilipinas ang dating Pangulo buhat ng madetena ito sa ibang bansa. Kung saan, inamin mismo ng isa sa mga abogado nito na kasama sa managhain ng rito habeas corpus ni Kitty Duterte para sa kanyang ama na hindi ganong kadali ang kinakarap na sitwasyon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Attorney Salvador Paulo Panelo Jr., counsel for the petitioner, sinabi niyang mahirap nang matupad ang hiling ng kanilang kampo lalo pat nasa kustodiya na ng International Criminal Court ang dating Pangulo. Alam natin na hindi siya magiging madali dahil hindi din naging madali ang pagka-aresto at pagkadala sa kanya sa The Hague, 'di ba? Maraming government resources ang ginamit ng gobyerno para madala siya doon at ngayong nasa kustodiya na siya ng ICC, meron kaming understanding na syempre may hirapan. Ngunit iginit naman ng naturang abogado na hindi importante sa kanila kung mahirap o madali man ang pagdadaan ng proseso. Bagkus, naniniwala itong mas mahalaga na kilalanin ng Korte Suprema ang kanilang petisyon at sabihin nitong iligal nga ang pagkakaresto sa dating Pangulo. Bagamat ipinaliwanag ni Attorney Panelo Jr. na walang jurisdiksyon ang Korte Suprema sa International Criminal Court, aniyay may kapangyarihan naman raw ito na utusan ng gobyerno na siyang magbalik at ipresenta sa hukom si former President Duterte. Pero hindi yun ang importante sa amin. Ang importante sa amin is may recognition ang Supreme Court na illegal ang ginawa ng gobyerno at may kapangyarihan at gagamitin ang kapangyarihan na yun ng Supreme Court na utusan ng gobyerno na pabalikin siya rito. Ngayon, kung hindi nila mapabalik ang Pangulo dito sa Pilipinas, ay dapat managot sila. Gayunpaman, kung sakali mang hindi katigan ng pinakamatas na hukom ang kanilang petisyon, aniyay pawang lumalabas na pinahihintulutan lamang ng Korte Suprema na maulit pang muli ang pinaniniwalaan nilang iligal na pagkakaresto sa dating Pangulo. Kung walang recognition, walang utos mula sa Supreme Court at walang penalty para dun sa mga illegal nilang nagawa, ibig sabihin nun, ine-encourage mo lang yung gobyerno na gawin ulit ito. Kay Senator Batoman or kung sino pa ang susunod na i-issuehan ng warrant of arrest ng ICC. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil ngayon nga ay ginugunita ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan, ay makakausap po natin ang isa sa mga opisyal ng National Historical Commission of the Philippines, ang Historic Science Development Officer 2, si Ginong Eupemio Agbayani. Magandang araw po sa inyo. Pagbati mula sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me, si Bombo Everly Rico. Diretsahan tanong, ano ho yung mga inaasahan natin na mga aktibidad na maaring daluhan at makapag-join yung atin mga kababayan sa mga event, Ginong Agbayani? Tampok na programa po ng Araw ng Kagitingan ay ang pag-aali ng bulaklak at paggunita sa dambana ng Kagitingan sa Bataan. No? Inaasahan nating darating ang Pangulo ng Pilipinas, kabilang mga representante ng iba't ibang bansa na nakilahok sa ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas. Dagdag po nito, no, ang Araw ng Kagitingan ay bahagi ng tinatawag natin Philippine Veterans Week na ino-organize sa pamumuno ng Philippine Veterans Affairs Office. Kaya po nung Sabado, April 5, meron na po silang mga activities katulad ng sunrise ceremony, pagbibigay ng pag-aali ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldiers sa libingan ng mga bayani. Yung lokal na pamahalaan din po ng Bataan ay mayroon din po mga activities katulad po ng float parade, and even Department of Education nagkaroon sila rin ng essay writing contest kaugnay po itong Araw ng Kagitingan. Mamayang hapon po sa pangunguna po ng Project Saysay at ng pamahalaang lungsod ng Maynila, magkakaroon naman po ng book launching ng Showtime Mga Dakilang Pilipino na ni Professor Xiao Chua sa Manila Clock Tower Museum. So isa rin po itong aktibidad na bagaman organized by LGU and the private sector, ay pwedeng daluhan bilang pakikiisa sa Araw ng Kagitingan. And bukas naman po, magkakaroon tayo ng pagunita sa Kapas, no? Bilang pagunita po sa Bataan Death March.
And matatapos po yung Philippine Veterans Week ng April 11 sa isang sunset ceremony. Okay, Ginoong Agbayani, bilang historical o historic sites development officer, paano po ninyo mahihikayat yung mga kababayan ho natin na bisitahin ng personal yung mga historical places sa halip na tignan lamang ho ito? Well, available naman sa internet, pero syempre, paano ho natin hihimukin yung mga kababayan natin na bisitahin ng personal para at least mamalas nila at ma-appreciate ng husto, Ginoong Agbayani? Alam niyo po, ang kagandahan po kasi sa mga sites po na may kaugnayan sa kasaysayan, especially halimbawa ang mga history museum sa NHCP at saka yung mga branches po ng National Museum, ito po ay libre. Hindi ko rin po tiyak pero affordable din po kung wala man na entries o entrance fee yung mga military shrines na pinapangalagaan na Philippine Veterans Affairs Office. No, so, nagkakaroon tayo ng mga virtual tours para sa mga lugar na ito at bilang patikim para doon sa mga tao na nagbabalak bumisita. And hopefully, we do it in a way that can encourage people to visit them physically there. Alright. Ginoong Agbayani, as Filipino citizen na rin po, paano po ba natin mapapangalagaan ito pong mga itinuturing na dambana ng atin pong kasaysayan, especially po itong mga nasa malalayo pong lugar? So marami sa mga historic sites po natin na under pangalaga ng NHCP at ng Philippine Veterans Affairs Office, PVAO, yun po ay binibigyan ng pondo ng pamahalaan para mayroon po itong permanent staff, meron po ito pambayad ng kuryente, tubig, ilaw. No? Although marami po sa mga historic sites po natin na kailangan ang pamayanan po mismo yung mga laga. Dahil po ito ay hindi under ng dalawang ahensyang aking napagput. No? So yung pagpapaintindi ng halaga ng kasaysayan, lalo na kasaysayan pagbuo, yan po yung isa sa mga tumuhin ng MHCP, kaya po tayo nagkakaroon na local historical community network para hikayatin itong mga historical societies, organizations, or groups na maging proactive sa pangangalaga. Alam niyo po yung mga tauhan po ng MHCP, ng PVAO at ng iba pang mga ahensyang pangkultura na pamahalaan. Hindi rin ganun karami kumpara halimbawa sa 100+ million na mamamayan ng Pilipinas. Kaya hindi natin matitiyak na all of the time yung mga historic sites na hindi namin direktang pinapangalagaan ay talagang naalagaan. Hindi kahit natin ng ating mga kababayan na yung mga pook na hindi namin hawak, yung pamayanan na mismo makalaga, mag-promote, and hopefully maka-encourage din ito ng turismo para sa mga bumibisita. Alright. Sa kabatiran na rin po ng publiko, nais lang din po naming malaman, ito po kasi pinakaunang misa na idinaos po dito sa Pilipinas ay dalawa pong lugar yung nagkiklaim po dito, yung isa sa may Limasawa at yung isa naman sa may Masao. Alin po ba dito ito pong nire-recognize o kinikilala ng National Historical Commission? Una, bago natin sagutin yan, nililinaw na yung proper description ng pangyayari yan ay First Easter Sunday Mass. Kasi hindi natin tiyak kung misa ba yung expedition ni Magellan before that Easter Sunday Mass habang nasa dagat. No? Kasi biglang kasama naman silang pare, praile na mamumuna sa misa ito. So the earliest recorded Mass that happened on Easter Sunday, ang batay sa pananaliksik po ng isang panel na kinonvene ng NHCP, I think it was way back in 2020 or 2021, Limasawa yung naging conclusion nila. Nagko-conclude lang naman ng NHCP based available na evidence sa kanila. No? And if may bagong evidence na lumabas, we can perhaps reconsider. But yung evidence available sa atin, and ito yung panel na kinonvene, they consulted primary sources. They also visited the places that claim na doon nangyari. And binatch nila yung mga nasa description, yung mga participants ng expedition ni Magellan doon sa physical
na nakita nila. And ang naging conclusion nga nila isang bahagi ng isa ng Limasam. Okay, ito na lamang siguro baka meron ho kayong apila doon sa mga politiko naman. Ngayon ho kasi campaign period, marami tayong namamataan mga kandidato, may bit-bit na watawat, may mga national symbols na ginagamit. Kahit ngayong araw, ngayon ho ay araw ng kagitingan, so kanya-kanyang pakitang giting naman yung atin hong ilan sa mga kandidato. So baka may tagubili na lamang ho ang National Historical Commission of the Philippines upang maingatan naman yung atin hong mga pambansang pagkakakilanlan o mga national symbols. Ginong Bayani? Basahin po natin yung Flag and Heraldic Code of the Philippines. Napakalinaw naman po ng teksto nito at ng implementing rules and regulations nito. So kung paano natin dapat gamitin ang ating mga pambansang sagisag. No? Pwede namang makiisa sa paggunita ang ating mga politiko, ang partido, ang mga individual na kandidato. Pero gawin natin ito sa paraan na ang naitatampo pa hindi yung ating mga sarili, kundi yung paggunita natin. No, nakakaya, halimbawa, ngayong araw ng kagitingan, nakakaya naman sa mga veterano ng Second World War, mga veterano ng iba't iba pagligma ang Pilipino, or kung saan naging involved yung ating mga kababayan. Nakakaya naman sa kanila kung mas malaki yung mukha natin, mas malaki yung pangalan natin, kaysa doon sa alaala na gusto natin gunitain. Sana din sa mga politiko huwag matigil sa kampanya yung pagpapahalaga sa bansa. Bagus kung paano natin talagang iwiniwagayway ang watawat sa mga political rallies, kung paano natin talagang ibinibida yung pagmamahal natin sa mga national symbols ng kampanya. Sana makita rin ito kung nahalal na masuportahan po yung inisyatiba para palaganapin yung ating kasaysayan. At iwasan din sana natin na magbaluktutin ito para maging pabor sa ating political na naratibo. Okay, maraming salamat sa mga butil ng impormasyon na naibahagi po ninyo ngayong araw ng kagitingan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Historic Science Development Officer 2 ng National Historical Commission of the Philippines, si Ginoong Eupemio Agbayani III. Tuloy pa tayo sa iba pang balita. Ang Department of Foreign Affairs binalaan po ang publiko sa paglalaganap po ng nagpapanggap na kawani nila para tumulong sa mga kumukuha ng pasaporte. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang. Binalaan ng Department of Foreign Affairs ang publiko na maging maingat sa mga nagpapanggap na tauhan nila para mabilis makakuha ng ilang mga dokumento gaya ng pasaporte. Ayon kay Assistant Secretary Maria Antonia Mendoza Oblena ng Office of Consular Affairs ng DFA na may ilang individual silang nasita matapos na magpresenta ng mga pekeng dokumento. Isa kasi sa bagong batas na ipinapatupad ay maaring nang magamit ng isang babae ang kanyang apelyido mula noong pagkadalaga, kaya may mga ilang pinipeke ang kanilang mga annulment o marriage certificate. Kailangan po ng PSA report of birth, report of marriage, affidavit of explanation, yung nating passport at ang government-issued ID kagaya po ng driver's license or pag-ibig card or GSIS card or SSS card at iba pa. Pag hindi nyo po isubmit yung mga PSA, ay baka po may ibang tao na may kaparehong apelyido katulad ninyo, di ba? Kailangan lang pong mga pruweba or mga ebidensya doon sa inyong birth certificate at marriage certificate. Po natin maprotektahan ang integridad ng ating pasaporte. May mahigpit din silang ugnayan sa mga ahensya para tuluyang matigil ang nasabing mga pamimeke. Old Passport Act, pwede lang po mag-revert kayo sa maiden surname nyo kung sa 4 lang po na pagkakataon. Una, pag kayo po ay nabiyuda. Pangalawa, pagka nadeklara ang kasal nyo na void, pag ang kasal nyo ay naanal, or pang-apat kung nagkaroon kayo ng divorce. However, sa bagong Passport Act, meron pong tinatawag na voluntary, at will, or no-cost reversion. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo!
Sa pagkakataon ito, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko mga kabombo dyan sa mga lugar na apektado ng pagsabog ng Canlaon Volcano. Kumustahin natin sa nakalipas na magdamag kung maayos naman ang kanilang kalagayan ng mga residente ho dyan. May balita ang Bombo Radio Cebu. Dinoble ang pag-iingat ng mga residente malapit sa bulkan matapos ang pagsabog sa summit vent sa Canlaon Volcano na nagsimula alas 5:51 ng umaga kahapon. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Maria Len Abustilio, guro sa Matagbag Elementary School sa Canlaon City, Negros Oriental, ibinahagi nito na ang kanilang kasalukuyang sitwasyon hinggil sa pagputok na nabanggit na bulkan. Ipiniliwanag ni Bustilio na ipinag-utos ng local government unit sa Negros na ilagay ito sa isang restricted area kung saan ang ibig sabihin ay walang papayagang pumasok o lumabas sa 6-kilometer extended danger zone. Bukod pa rito, 3 buwan ang nasa evacuation area ang ilang mga residente bilang paghahanda sa banta ng pagsabog ng bulkan. Samantala, hindi ring papayagang umalis ang mga individual na nasa loob ng 6 na kilometro para sa kanilang kaligtasan. Dagdag pa ni Bustilio, mas mababa at mas maliit ang ashfall sa Negros Oriental na kanyang tinitirahan kumpara sa Negros Occidental na mas apektado ng ashfall dahil ito ay dahil sa pagsabog dala ng hangin. Sa ngayon nanatili silang ligtas at nakakatanggap na rin ng mga tulong mula sa mga local government units. Sa kabilang banda, ibinahagi naman ni Engineer Marie Andelin Quintia, resident volcanologist, na kasalukuyang nasa alert level 3 na ang Bulkang Canlaon at inaasahan na umano nila ang mga ganitong mga explosion kagaya ng nangyaring pagsabog. Sa ngayon ang Canlaon Volcano po ay nasa alert level 3. Ito po ay nasa magmatic unrest. Ang ibig po sabihin nito ay pwede po tayong mag-expect ng mga ganitong eruptions or mga activities ito po may mga ash emissions po tayo ng mga nakaraang araw. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Ang Municipal Coordinator ng Partido Federal ng Pilipinas na pinaniniwala ang dinukot sa President Quirino Sultan Kudarat natagpo ang wala ng buhay sa Maguindanao del Sur. Pamilya naman sumisigaw ng hustisya. Kaugnay niyan may nagkalap pang report ang Bombo Radio Coronadal. Nasa state of decomposition na ng matagpuan ng katawan ng Municipal Head Coordinator ng Partido Federal ng Pilipinas sa President Quirino Sultan Kudarat sa bahagi ng Sitio Bagyang, Barangay Malangit, Pandag, Maguindanao del Sur. Kinilalang biktima na si Modesto Delfenado Tamayo, 57 anyos at residente ng Barangay Romualdez, President Quirino Sultan Kudarat. Ayon sa mga saksi at sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, sa pilitang tinangay si Tamayo ng 6 na kalalakihan na lula ng puting van sa harapan mismo ng kanyang tahanan. Sa karagdagan, agad namang nakalayo ang mga sospek paputang direksyon ng Barangay Katiko, President Quirino Sultan Kudarat. Agad namang inalerto ng mga otoridad ang mga checkpoint at nagsagawa ng hot pursuit operation upang madaling madakip ang mga salarin. Kinabukasan, tumambad na lamang sa mga residente ng Barangay Malangit, Maguindanao del Sur ang patay na katawan ng isang lalaki na kalaunay nakilala na si Modesto Tamayo. Sa ginawang autopsy ng mga otoridad, lumabas na umabot sa 10 saksak mula sa ice pick ang naging rason ng kamatayan ng biktima. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya at pinapaubaya sa mga kapulisan ang lahat upang mapanagot sa batas ang pumatay kay Tamayo. Nananawagan din ang Barangay Local Government Unit ng Romualdez President Quirino Sultan Kudarat na kung may nalalaman ukol sa mga sospek na pumatay kay Tamayo ay maaari sila makapagbigay alam sa mga otoridad. Sa aking mga kabarangay sa Barangay Romualdez, gusto lang po namin ipaabot sa bawat isa sa atin, sa community ng Barangay Romualdez na huwag po tayong mabahala, maging alisto sa bawat pangyayari. Bilang isang kagawad, panawagan po sa pangyayari kahapon na abduction ni Mr. Tamayo na sana'y makipagtulungan upang masulbar ang problema. Ang naging pahayag ni Kagawad Noni Baya ng Barangay Romualdez President Quirino Sultan Kudarat sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yung pwersa ng New People's Army sa Cordillera ay humihina na raw at nasa 20 miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee tinutugis ng Philippine Army. May balita ang Bombo Radio Baguio. Inihayag ng Philippine Army na patuloy ng humihina ang pwersa ng New People's Army sa rehiyon ng Cordillera bunsod ng sunod-sunod na pagsuko ng mga dating kasapi sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP. Sa panayam ng Bombo Radio kay Colonel Daryl Banyes, Acting Commander ng 503rd Infantry Brigade, tanging ang Ilocos Cordillera Regional Committee o ICRC na lamang ang natitirang grupo ng rebelding aktibo sa Cordillera na patuloy na tinutugis ng militar. Ayon kay Colonel Banyes, tinatayang nasa 20 na lamang ang aktibong membro ng naturang grupo na kasalukuyang nagtatago sa tri-boundary ng Abra, Kalinga at Apayao. Dagdag pa niya na wala silang namumonitor na direktang suporta mula sa mga komunidad para sa mga natitirang membro ng ICRC at wala rin umanong na itatalang bagong recruit, patunay na nagising na ang publiko sa maling ideolohiyang isinusulong ng nasabing grupo. Ito po yung Ilocos Cordillera Committee na nag-ooperate dito sa parte ng Abra, Kalinga at Apayao. So ito na lang po yung natitira na grupo sa buong Cordillera. At diyan sila ngayon nakakonsentrate sa boundary ng Abra, Kalinga at Apayao. Konti na lang po ito kaya hopefully ay matapos natin yung ating kampanya against sa Ilocos Cordillera Committee na naiiwan pa. Matatandaang kamakailan lamang ay nagkaroon ng sunod-sunod na sagupaan sa pagitan ng militar at ng Ilocos Cordillera Regional Committee sa Maragat, Cabugao, Apayao mula Abril 5 hanggang Abril 7. Sa naturang operasyon na kumpiska ng militar ang ilang high-powered firearms, improvised explosive devices at mga dokumento. Naganap ang operasyon matapos magsumbong ang mga residente sa liblib na lugar na sa pilitang pinapasok ng mga armadong grupo ang kanilang mga tahanan at kinukuha ang kanilang pagkain. Ayon kay Banyes, ito'y patunay na patuloy ng naghihirap at nagugutom ang mga natitirang makakaliwang grupo sa Cordillera habang marami sa kanilang kasamahan ang nagpasyang magbalik loob sa pamahalaan. Hindi po actually humihingi ng pagkain, kundi persahang kinukuha yung pagkain ng doon sa mga bahayan. Na alam naman natin na yung mga kababayan natin doon sa kanayunan ay yung supplies nila ay para lang talaga sa pamilya, pero kung kukunin pa ito ng armadong grupo ay ano pa yung kakainin ng kanilang pamilya. Kaya sila po ay nagrereklamo at natatakot at the same time dahil nga ito ay may mga armas itong mga ito. Samantala, tiniyak din ni Colonel Banyes ang mahigpit na koordinasyon sa pagitan ng Philippine Army, Philippine National Police at Commission on Elections upang matiyak ang mapayapa at ligtas na eleksyon. Wala pa umano silang natatanggap na ulat hinggil sa permit to campaign o permit to win na karaniwang ikinakasa ng mga rebelde tuwing panahon ng halalan. Pinalalakas ngayon ng Philippine Army ang kanilang presensya sa mga tinaguriang hotspot areas sa pamamagitan ng pinaigting na patrol, checkpoints at visibility operations upang maagapan ang anumang banta sa seguridad. Bagamat nagpapatuloy ang opensibang militar, bukas pa rin ang gobyerno sa pagbabalik loob ng mga natitirang rebelde. Kabilang sa mga tulong na iniaalok sa mga sumuko ay livelihood assistance, psychosocial support at access sa edukasyon at trabaho. Nananawagan si Colonel Banyes sa publiko na manatiling mapagmatyag at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahinahinalang aktibidad. Anya, ang pagkakaisa ng komunidad at pamahalaan ang tunay na susi sa tuluyang pagwawakas ng rebelyon sa Cordillera. Mula dito sa siyudad ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rose Maribulsao para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police magpapakalat ng daan-daang kapulisan sa Western Visayas para sa Uplan Ligtas Summer Vacation 2025. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Iloilo. Magpapakalat ng daan-daang mga pulis ang Philippine National Police sa buong Western Visayas bilang bahagi ng kanilang Oplan Ligtas Sumvac 2025 upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa panahon ng Semana Santa at para sa mga bakasyonista na maglalakbay sa mga darating na linggo.
Sa isang panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, tiniyak nitong kahandaan ng mga pulis sa riyon upang mapanatiling kapayapaan at kaayusan, partikular na sa mga mataong lugar at pangunahing kalsada. Anya, naglabas sila ng mga operational guidelines para sa mga unit ng pulisya upang magbigay ng isang ligtas na kapaligiran para sa mga naglalakbay patungong kanila mga probinsya, mga tourist destination at mga makasaysayang okasyon tulad ng mga lokal na fiesta. Kasama rin sa plano ang pagpapakalat ng operasyon ng mga checkpoint upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero at ang pagdagdag ng regular na inspeksyon at mobile patrol sa mga terminal ng bus, pantalan, paliparan at iba pang transport hubs. Maglalagay din ng mga police assistant desk sa mga paunahing lugar tulad ng mga terminal, tourist spots at mga venue ng malalaking okasyon upang magbigay ng agarang tulong sa publiko. Ang mga emergency hotlines at police assistance number ay magiging aktibo rin para sa anumang pangangailangan na may kinalaman sa kaligtasan ng publiko. When it comes naman po sa ating security coverage for summer vacation, in place naman po yung ating security plan kung saan po we will be maximizing yung pag-deploy natin ng ating mga PNP personnel sa mga identified tourist areas. And hindi lang po tourist spots yung ating padalhan ng police, but of course sa mga highways po natin, meron po tayong mga police visibility doon, and in some identified strategic areas. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, pasintabi ho sa mga nag-aalmusal sa umagang ito, lalo't maselan ho ang susunod nating balita. Sapagkat bagong silang na sanggol, iniwan lamang sa gilid ng kalsada. Pero ito mga kabombo, ang good news, nailigtas naman ho ito ng isang lola. Alamin natin ang kabuuan ng kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Kawayan. Patuloy ang ginagawang pagsisiyasat ng Santa Fe Police Station para matuntun ang ina ng natagpuang sanggol sa gilid ng daan sa Sitio Genato, Barangay Villa Flores, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Novalina Gasid, ang tagapagsalita ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na isang senior citizen ang nakadiskubre sa inabandonang babaeng sanggol na nasa damuhan sa gilid ng daan sa Sitio Genato, isang liblib na barangay sa Villa Flores. Anya, matapos nilang matanggap ang ulat, ay agad silang nagkasa ng investigasyon para matukoy ang pagkakakilanlan ng ina nito. Dahil hindi accessible ang lugar, ay wala silang makuhang kopya ng CCTV footage na maari sanang magamit, subalit lumitaw ng ilang haka-haka na maaring isang dalaga ang ina ng bata. Sa katunayan, anya, ay nagkaroon ng pagpupulong ang LGU Santa Fe at binigyan na ng mandato ang MHO na isumite ang listahan ng mga buntis sa barangay na nakatakda na sanang mga anak o inaasahang manganganak ngayong buwan. Sa pamamagitan ng listahang ibibigay ng MHO ay magbabahay-bahay ang kanilang makawani para bisitahin ang mga buntis sa naturang lugar at tukuyin kung sino ang ina ng bata. Samantala, walang naging problema sa babaeng sanggol na sa ngayon ay nasa malusog ng kondisyon. Pansamantala, ang sanggol ay ibinigay sa pangangalaga ng isang sangguniang bayan member at ang insidente ay naiulat na rin sa Regional Alternative Healthcare Office na siyang magsasagawa ng assessment para sa kapalaran ng bata. Kung sakali man anya na mahanap ang ina ng bata at mapatunayang sinadya o intensyon nitong abundunahin ang anak, ay maaari itong maharap sa kaso. Yun po, panawagan na lang dun sa parents kung sakasakaling nakikinig siya na sana akuin niya yung responsibilidad kasi ito nga kawawa yung bata, hindi natin alam yung magulang niya kasi na-violate na yung karapatan ng bata na magkaroon ng magulang at pamilya. So at iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update.
Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, kahit piyesta opisyal, mga kabombo, ito, doon sa mga magpapalit ng piso kontra sa ating foreign currencies na hawak ngayon, ang isang US dollar may katumbas na 57 pesos and 31 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 37 centavos. Singaporean dollar, 42 pesos and 37 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay 15 pesos and 26 centavos at ang euro ay 62 pesos and 53 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Maging updated sa mga balita at impormasyon, maaari pa rin matunghayan ang mga programa at pwede pa nga ninyong balik-balikan ang mga natapos na program. Pwede ho ninyong pakinggan o panoorin muli yung mga programa na nakapost sa pamamagitan ng ating mga social media sites ng Bombo Radio Philippines. Nariyan mga kabombo ang Bombo mobile app. Meron din sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas sa region, matutunghayan hindi lamang sa mga AM stations natin, kundi nariyan din ang mga FM stations ng Bombo Radio Philippines. Entertainment and news ang hatid ng atin mga himpilan ng Star FM. Unahin ko dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Sa bahagi ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa Bacolod City ay nariyan ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa area naman ng Central Visayas, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon sa lalawigan ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. Doon sa area ng Eastern Visayas, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Castor Nation, samahan niyo po kami na manalangin ng Orasyo Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho ay tuloy-tuloy pa rin sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at antabay ho sa mga programa natin ngayong araw ng kagitingan, ang mga update natin, mga special features na tampok sa iba't ibang himpilan ng Bombo Radio Philippines. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto alas 8 sa aga. Welcome Madrid sa pagbangalagad sa Balatontoran, Bumuharay Big Time. Sa buong adlaw sa Miyerkules petsa 9 sa bulan sa Abril sa mga tig 2025. Ikaduwa kita sa buong adlaw sa Miyerkules sa ikaapat nga bulan sa mga year 2025. Sa ato na sa countdown para sa eleksyon, 33 dias na lang banwa ang nabilin. Magapatigayon na kita sa 2025 midterm election sa Mayo 12.
Subong nga aga maginakaupo daw niya wala agad si Bombo Ernin Bayonita Arroyo. Of na kita hasta las 10 subong nga aga sa pagdalong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal. Subong man dalag ko nga mga balita national. Lakip naman mga balita sa lawasang pungsod, mga balita sa Bataga, Sinampang, kag balita sa artista. Sa mga aga, temporaryo kita nga magtalo sa inyo sa niya regular nga anchorman Bombo Fons Espino. Kainit sa nga aton na sining panahon sa forecast sa aton nga State Weather Bureau. 16 ka mga lugar ang yara sa danger level nga heat index subong nga adlaw sa Miyerkules. Kinalauman ang magdagat sa 42 degrees Celsius ang heat index sa sining mga lugar. Kangay nagid lamang sa Itchage, Isabela, sa may Iba, Zambales, sa Olongapo City, sa San Ildefonso, Bulacan, sa Kamiling, Tarlac, sa Cuyo, Palawan, sa Roa City, sa Capiz, sa siyudad sang Iloilo, sa may Panglao International Airport sa Bohol, then sa Catarmada, Northern Samar, then sa Dipolog, Zamboanga del Sur. So, Puertero ang ang sang panahon. Aba stay hydrated gid mga kabombo. Sa mga gadaan na may rapagita sa gina-eksperyansya man sa mga lugar dari sa may probinsya sa Negros Occidental, makahaklo sa ining asupre nagikan sa may bulkan Kanaon. Galing kaya tiway na kita sang may mahimo. Amon na ni siya ang ato na lang pag-atuwangon kag bansig amlig na lang sa ato na sining ikaayong lawas. Subong adlaw sa man ka regular holiday dari sa Pilipinas sa bangod sa araw ng kagitingan. Kindeklarar ni President Bongbong Marcos bilang regular holiday para sa pag-celebrar naton sa ika-83 nga araw ng kagitingan o kun Day of Valor. Ato na sinaginakilala ang heroism kagaisog sa mga Pilipino sang kita ang ginasakop sa mga dumuluong sang inaway pangkalibutanon ukon sa World War II, partikularmente sa Fall of Bataan na ng resistance sa mga Pilipino dito sa Corregidor. Padulong man na mismo sa area subong ang adlaw si President Bongbong Marcos parang pangunahan ang ining obserbasyon sa araw ng kagitingan. And tindari sa ato na sa may siyudad sa Bacolod, nakasugod na ang programa mayroon sang wreath laying, then programa dara sa may Bacolod City Public Plaza. Check karon na dara mga mensahe sa aton nga mga opisyales diri sa may siyudad sa Bacolod, headed by Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. At the same time si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Live direkta dira sa area sanday Bombo Mia Francisco and then Bombo Gracelyn Labaton. Sabong man natin may kita diri sang special feature para sa ato ng pag-celebrar sang araw ng kagitingan. Ginahatagan man na diri sang pagkilala kag subong man tiara diri sa programa ang pilan dato ng mga AFP retirees kay daw tijutay naman ng mga war veterans daton mo diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Kung mayara pagid ba ti mga maedad na gimana sila banwa kag dawalang alang na ginabing makatambong diri sa may nasambit ang kahiwatan. Sa mga Ameriketa karon na sang special feature with Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa iba na pang mga balita, tiyamoning aton sa nga ginasundan ang paglupo kakahapon sa bulkan Kanlaon.
nga nagresulta man sa pagluntad sa grass fire malapit lang gid dira sa may crater sang nasambit ang bulkan kay mantituga ini sang inang nagabaga balang bato nga ginabugas sang bulkan nagatupa dira sa mga laya nga hilamon laya abing dahon so nagatuhawa diri ang kalayon. As of kay nasang kagahon mayarag yapon sang sunog dira sa may crater sang or lapit lang gid sa crater sang bulkan Kanlaon. O galing kahit hindi man na nato na diri balang ma-pressure ang aton sa mga hensya sang gobyerno kay mantiining ginaluntaran sang grass fire dira sa may bulkan Kanlaon ari manin siya sa sulod sang sang danger zone or permanent danger zone. That is why nga hindi man na dara makasulod ang aton nga mga firefighters. Tikwana sila subong ginang makwana kabala kadamo sa mga konsiderasyon sa kagustuhan sa aton nga mga firefighters nga mapalong ni kuntani ang grass fire hindi man sila makasulod dira sa area. At the same time, hindi man kita bisan makapalupad bisang chopper malapit dira sa may crater sang bulkan because no-fly zone ang area. Sa aton sining paghinga mo ang mapalong kuntani ang kalayo kadamo kita sang mga nagapangalang-alang kita no nagapangalang-alang kita makapangamuyo kita sang madamol nga ulan. However, preparahan naman naton ang ining pagluntad sang lahar flow. Manabala daw kuana kita subong mga may konsekwensya man sa sining mga ginapangayo naton at the same time maintindihan na naman naton ang ining ginabatyag sang aton ng personnel. For example, sa Bureau of Fire Protection, sa Office of the Civil Defense, kag sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council in general nga sa ilang man niya tani nga paghinga mo nga mapalong ang kalayo dira sa may malapit lang gid sa crater sang bulkan Kanlaon kadamo kaman sang dapat nga iga konsiderar. Amo na to no nagapangayo kita nga medyo madamol-damol taning ulan para nga ma-wash out ang ining abo nga ginabugas sang bulkan nga subong sa atop sa mga pamalay sa kadalanan sa kabugusan nga kadutaan nga ni nga nalabutan sang ashfall sa kahapon sang aga. Pero isa naman na sa mangin epekto sang pagdamol abe o pagtupa sang madamol nga ulan amo ni ang lahar flow nga mangin delikado naman ka makatuga sang pagbaha nga dapat man ining ano ka naman ni mga basya ka naman na dira sang kwan sang imboy nga sulod sang balay ko masulod sang lahar. Subong yung dano ang supply sang tubig sa mga pamalay sa pila ka mga barangay nga apektado sang sining paglupok sang bulkan why anay patubod. Santo man na diri sa order from or para sa La Carlota City Water District. Amo nang mayara sang pagrasyon sang tubig sa mga pumuluyo dara sa may syudad sang La Carlota. Nag-augment dara subong ang fire truck nagikan sa may Murcia, sa Bago, sa Silay, Victoria City and then sa Cadiz City para nga makahatag sang tubig sa mga pumuluyo nga apektado kang ila sining water supply. I-check ka na karon na direkta dira sa area upod sa gyapon ang katon sa Bombo News Team with the Bombo RJ Kim Kasibe.
Sa buong man, kamustahan man nato ng mga evacuees dira sa may Banwa sang La Castellana. Although way man yan nadugangga ng mga evacuees dira sa may La Castellana area. Pero i-check na nato na sa kay Bombo Denver Quijano. Sa iban pang mga balita, speaking sa gyapon sang eruption sang bulkan kanlaon kahapon, ang pahayag diri sang Commission on Elections. Nagtalana sila sa mga contingency plans para sa Negros Island matapos ang nag-erupt ang nasambit ang bulkan. Suno kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, naka-coordinate naman sila sa ilang regional office para sa posible nga pag-establish sa mga makeshift ni nga mga polling precincts sa mga areas nga naapektuhan sa volcanic eruption. Awan ang nagligad ito bala report ni Bombo Dennis Rubica nga ma-preparar gadya ang COMELEC kangay na gid lamang sang pagbutang sa mga makeshift dira nga mga polling precincts kay tiining mga eskwelahan nga ara sa mga barangay nga nalabot sang ashfall or ara abi sa sulod sang 6-kilometer radius permanent danger zone, hindi sila magamit bilang polling centers. Nisubong ka nagailapit ang kadaan 33 diya sa lang Banwa na bilin antes ang eleksyon ni panaton sa Nimabaktan kung ano ang mahimo nga matabo amo na nga way panindanay panugutan ang mga pumuloyo nga magpauli sa ila sinitagsa ka mga puloyan. Mayo lang gid kay kahapon ginkibot na naman kita nga naglupok ang nasambit ang bulkan. Sa iba na pang mga balita sa Balitan National, ang Department of Foreign Affairs nagpahayag nga padayon subong ang investigasyon sa South Korea para diri sa cargo vessel nga manned sa Pinoy nga mga seafarers nga nadakpan nga mayara sa 2 ka tonelada nga cocaine dito sa puerto sa South Korea. Ang bahayag diri sang Undersecretary sang Department of Foreign Affairs Eduardo Jose de Vega nga way banigan detain ang mga crew members on board sila gyapon sa bunga sa barko pero padayon ang ila sining investigation. Para nga matumod kon sa din ni halin ang imagine nyo 2 ka tonelada nga cocaine mo dito panigin tago sa may hidden compartment bala nga ara sa may makina sa barko. So meaning it's either nga mayara sang conspiracy sa tunga sang crew or sa mga mataas sa beng opisyal sang barko at the same time kung sino man niya ang nagpakarga abay na dara nga subong ang suspetso sang South Korean authorities mayara gid sang kartel nga nag-contact diri sa kung sino man ang ilang contact person na dira sa may barko. And ini ang na-discoveryhan kay mayara sang nagpadala possibly sang information sa Federal Bureau of Investigation sang Estados Unidos nga mayara sang nakatago nga cocaine sa muna nga parte sang barko kay pagasaka to sang mga personnel sang South Korea Coast Guard tinidugid sa laya diretsyo. Pero again, ang ining mga kautoran naton, mga Pilipino, they are presumed innocent. Amo na ganing way pa ni sila yagan detain sang South Korea authorities. Kaya padayon pa subong ang investigation. Hindi naton sa mahambal ang ining mga crew nga niya mo na gid ni sila be ang may kang tanan because mahimo nga ginkarga man ni ang cocaine sa presensya sang previous pa nga mga crew. We do not know. Naman na subong nga nagpadala naman na diri sang abogado ang manning agency at the same time ang principal sang barko.
Panatala na nga dugang sa ning mga update banwa kag iban na pang mga balita ka mga impormasyon nga mahimo mga luntad samtang nga nagapangalagad ang aton sa ning palatuntunan diri sa Bombo Haray Big Time. Jesse 7 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8. Sige, dari kita rami-rami, kita banwa, kamustaon natin balik ang syudad sa La Carlota. Matapos ang paglupok sa bulkan. Kaya kung sa bagay, way man dugang ng mga evacuees dara sa may banwa sa La Castellana. Muna lang gining aton sinaginpasalamatan because nagligad way pagin panugutan sa mga LGUs. Gini nga mga pumuluyo base man sa advice ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga hindi pa pwede nga makapauli ang ining mga pumuluyo nga nag-evacuate kaysa idalom sa alert level 3 ang mga tawo o kung na mga residente nga dara nag-star sa sulod sa 6 kilometer radius. Hindi pa gid sila pwede nga makapauli kay sa criteria sang FIVOX ang bulkan Kanlaon is ara subong sa alert level 3. Ang aton lang yan dari nga ginapangabuyo nga hindi lang gid magtaas sa alert level 4 kay ga-expand naman nila siya sa 10 kilometer radius. Ang permanent danger zone dara sa may La Castellana then syudad sang La Carlota at the same time we do not know kung malabot pa na dira ang syudad sang Bago. Although kahapon may mga nag-evacuate agad dya nga mga new nga mga pumuluyo bala nga dira sa may pila ka mga barangay sa may syudad sang La Carlota. Apektado ginadari ang supply nila sang tubig mo na subong gaway danday sang nagatubod sa gripo sang mga pumuloyo kay gin-cut ang supply nagikan sa may La Carlota City Water District. Pero tigitaya nga mga Pilipino ara gid ang aton sa nga bayanihan spirit, no? Ara ang aton sa nga bayanihan spirit nga sa tiyempo nga bayara sa nga kinahanglan isabi ka banwa o konsyudad nagabuligay ang mga LGUs nga hindi sila apektado. Pero sining pagpadala sang fire trucks ang Murcia, we have Bago, Silay, Victoria sa Cadiz para nga makadulong sang tubig sa sini mga apektado nga mga barangay dira sa maya syudad sang La Carlota. Diba si may bana pagidadara nga mga LGUs nga maka-extend ba na kamo sang bulig sa sini nga mga apektado. So welcome na welcome gid para sa ila kag dako nga bulig para sa apektado nga mga residente. Direkta sa syudad sang La Carlota nga aton sa nga Bombo News Team. Una kita kay Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ sa report. Please come in. Dako ang pagpasalamat sang mayor sa La Carlota sa Mayor Halandoon na sa pagbinigay kapag hatag man sang willingness kaga hatag sang mga bumbero diri mismo sa 3 ka barangay sa syudad sang La Carlota nga natamaan gid sa nagluntad nga asphalt matapos ang pagbuga sang o pagbuga liwat sang bulkang Kanlaon. Kung iniman madumduman naton sa nakaligad adlaw na Mount Kanlaon, Kabangdanan, nga ang mga busini or mga asphalt sini ang nagtupa sa mga 3 ni ka barangay, amuning barangay Araal, barangay La Granja, kag barangay San Miguel. Amuning mga 3 ka mga barangay nga natamaan gid Kabangdanan nga ang ilang tubig bumulin ang wala na nagtubod. So ang silingon sa kadamuon sang asphalt nga nag-mix dito sa actually ang ila ni pero ano na dira no Bombo RJ ng Water District. Yes, Bombo Erlen, pero actually ang tubig nila may part diri sing gitugdan nga spring bla. Tapos amo na ang naga-distribute diri sa mga barangay diri Kabangdanan nga because nga posible ginalantaw na ni Mayor dira actually pakatuon to subong ang no unit sang district water sang La Carlota para i-check to kung ano gito Kabangdanan nga wala na nagtupod pero sa isa sa ginalantaw nila nga amo ni ang pagbara sang asupre dito mismo sa bodies of water.
Because kung madumduman natin kahapon nag-live kita may Bombo Denver dito sa may suba nga kontaminado na gid katama ining tubig dito mismo biskan sa suba. So ang color ng tubig imbes nga clear na siya Bombo Erlin, although mabugda pa man tigapon. Pero may ara na sa nga yes Bombo Erlin. Gray na. Yes Bombo Erlin. Amo na ang dito amo na kamangdanan nga hindi ni siya magamit biskan ultimo sa pagpanghugas ng pinggan. Ayan nga may ara diri mismo sa La Carlota or sa patlo sini ka barangay kabangdanan nga ini ang isa sa mga gusto solusyonan na ni Mayor nga nagpangayo isang bulig man sa other pagid ng mga city kag nag-offer. It's good thing nga positively nag-offer man sa nga mga bumbero kag sa nga fire truck nga wala labot nga mag-provide siyang tubig sa mga pumuluyo, magahatag pagid sang or magatinlo pagid mismo sa dalan. Ang estimated sa mga tao dito Bumorlin nga nagtupa sa dalan sa nga dito sa mga dalan nga mga apektado, nagalabot sa siguro sa mga 1 inch ang kada mulon sa nga abo. So, ang siningon, tama, gidya So, anong subong nagataybok yapon kung maglabay ang salakyan? Yes, Bomborlin, makita mo ng mga videos na pang ginted. Doon nag-aaso, no? Pero nagayabok na ni siya, ya. Yabok, gid, Bomborlin. Actually, makaluluoy diya. Samtang it's good thing, kay ti ara kami sa salakyan, kag may ara sang close gid saya. Pero sa mga gamotor, wala sila sang choice. Kung wala ka bisang kwan, kung wala ka helmet, ano gani na, ang full face, no? Pwede na, no? Nga hindi kaya mayabukan. Ano gani? Yes, ang pero kung wala kaya helmet, helmet. Panghilamos mo gani? Yes, Bumberlin. Actually, tidredaan nga lugar, ang kalabanan nga lugar na di, pertigid ka, kumbaga nabukid na nga bahin, kamangdanan nga ang iban sa ila, ang wala naman niya nag-helmet. Amo nang isa, pero ang isa sa mga replacement na Bombo Erlin, ang ila ni nga pamutos bala sa itsura kay ito maginabakal malang sa nga mata mo lang gid makita tina. So do malong style. Tapos at the same time tanan gid ang masugata mo actually almost nga nagamo-motor ang may ara sang shades. Kay kung magtupa nga daan ini sa imo mata medyo makahang. Kamang medyo mapait nga daw something nga daw kalain ini sa mata Bomborlin nga daw medyo mapait exactly. Ang igo sa sini. So amo na isa sa ning sagob ni siya sa subaho ano ni kuan niya ni siguro pang dagnas. Yes, Bomborlin amo nang ila ginobra subong kag suno kay Mayor Landoon. Ang isa sa mga dapat brown sa mga pumuluyo subong sa mga lapit dira sa mga lugar nga ususuba sa body supporter is magkuha sang tubig kag buubuan nila ang ilang mga atop. Because sa tama ka isog sang asopre kapin pagid sa pagbuga sa kapon, ang una gid nga buga is tama gid ka init Bombo Erlin. Pero subong sa pagsaka na nila after 2 to 3 hours ang nagtahaw naman. Pero ang una to nga buga is sama gid ka init even sa mga panit sa mga pumuluyo. Ito na interview natin kapon man ka dito. Nga mayara iya sa nga nagkadto pa sila sa ilang nga umakati alang-alang naman sila nga magbalik pa para i-secure ang ilang nga mga kasapatan. So ang ilang din buhat nagkuha sila sang lapat ni bala nga badyang. Kaya hindi nila magbanta na gidya Bomborlin ang tupa sang asopre sa ilang nga mga lawas. Kaya tama gidya ka init ang suno sa ila. Kabangdanan nga nagkuha gid sila sang badyang kagamuni ang ginpamando kasi makita na tong badyang Bomborlin tama medyo makatulang pero tama yung nakalapad nga panagang niya kay sige-sige sa gihapon ang ulan kahapon ng adlaw. Grabe no, kay pila ka minuto sabi ang pagtupa sang abo. Exactly, Bomborlin. Suno sa mga atop naman na yan nila, sa atop naman na nila, Bombo RJ, kinanglan nga basyahan na nila sang tubig. Kahit kung pabayaan mo na siya, mabuslot ng imo nga atop. Amo na ang magkakapabo gid Bomborlin, kabangdanan nga makita mo dara ang video
nga may ara sang nagapanag-ob sa ilang suba para idagdas ina ang tubig dira mismo ya sa ilang sa apektado dira nga mga atop nila. Kag isa pa ang magamit, actually ginagamit na lang gina Bomberlin ang tubig kay na. Kahit kung hindi mo na napuslan, hindi mo naman mapanglaba. Sa pinggan kay basta delikado kay kontaminado. Ang isa sa mga ginobra na lang nila is para lang giniya sa kasilyas. So, para sa kasilyas, at the same time, amo nang ginadagdas nila sa ilang mga top. The problem now is hindi tanan nga barangay lapit sa tubig. So, may mga sityo lang sa gihapon. Correct. So, ambot silingon sina, madamo sang bombero or madamo sang fire truck sa gihapon ang kinalanon para masuplayan ini sang tubig. Ang isa sa mga solusyon nga gina-propose na ni Mayor, kagasubong nga buhaton, is amo ni ang isa sa mga gina-propose sa kaon dito ang source gid sa tubig because hindi lang actually kay duwa na ang source ng tubig Bombo Erlin ang spring diri sa gitubdan and then sa may ara-ala so dira may ara na sila nga mga gina-source of water nga may ara sang tubo nga naga-distribute sa mga pamalay o sa mga barangay kag mga sitio dira sa mga apektado nga barangay. So amo nang sa kaon dira subong para matigayon kay ako matong kay hindi suno kay Sir kay Mayor Alandoon ining pagpakadto sang fire trucks is only ang remedyo. Remedyo general lamang ni hindi niya masustain niya kahit kabalo namang kita by city sini. Mabalik at mabalik ini sila sa gihapon. Kamangdanan ng first aid. Kumbaga daw ban-aid solution muna. Kahit yung una ding concern, una syempre tubig ikadua ang mga kadamulon sa nga sopre sa dalan para matapos na inasuhalin na to sa may barangay sa babaw. Amo na ang isa sa mga pag-aubrahon na nila or amo na isa sa mga ginapabuligan kabangdanan nga makakadto dira ang Murcia. Actually ang Murcia kagambago ara na. So gina-flashing nila, gina-flashing ning abo. Yes, Bomberlin para makakas ina tanan kag hindi na magkosang yabok. Grabe. Ang problem galing kay pag kay dalan balang siya gapon ang gina-flashing pero actually ang Mayo kagapon mo hindi ba nagbuga mga alas po sa aga as far as I can remember tapos pagkatapos sina Bombo Erlin is before bagapon nagula naman kabangganan nga pagkatapos nagulan dira. Yes, Bombo Erlin. It's a good thing nga nagulan gid kay pero pagkatapos man. Yes, Bomberlin. Actually, nagkalakakas. Pagkatapos nato sa evacuation center, abi naton kahapon, wala sang naapektuhan or hindi nila naapektuhan ang ilang lugar dira sa evacuation center, dira sa may campus, bala sang La Carlota. Suno si ila, may ara gidya or na labot gid sila actually. Kabangdanan nga pating mga balay Manila, even ang iban pagit nila nga mga makaingod dito nga balay, or kaingod nga mga barangay, although hindi naman sila sakop yasang mga nasambit nga lugar, tatlo ka barangay ni nga really damo gid or mas damo ang volume nga na-receive nila sa pagbugas sa bulkan. Still nalabot gid sila sa gihapon. Tapos pagkadto naton tingala lang kita kay wala dito. Ambot silingon gali Bombo Erlin pagkatapos to sang pagbugas sa bulkan. Pagkadugay-dugay or pagka before sa naghapon, ang ginulan na naman siya. Amo to nga wash out kag nakaya man actually Bombo Erlin nga makuha ang mga ash or ang ini mga sopre sa mga nasambit dito nga lugar. So ang ilan dito dako gyud pagpasalamat Manila nga natigayon or nagkalakakas na kahit hindi na nila kinahanglanon pa magadagna sa ilang mga top para magkalakakas ni ang sopre dira Bombo Erlin. So ang ila subong nga pag-brown subong adlaw una according kay Mayor Alandoon pasakaon ng mga bombero duway na so may bombero may tatlo actually may isa ka bombero nga may filtration nga pwede na iyaminan tapos isa man mismo sa province kag may isa pagid nga maabot pa so bali tatlo na ang magasaka dito amo na ang so may iyasang iyasang Red Cross do nag kadto man dayon dira kahapon. Yes, Bombo Erlin makita naton dira may ara dira isang may ara man sila. Big ni ang iya mismo ni Mayor doon kag amo ni ang nag-sustain dira
Same time, ang kadis ang mag-ascend man sang amo sina klaseng truck kabangdanan nga makabulig-bulig di sila. Bali, sa RJ, kalabanan nga mga pamalay dira nagasalig dyan sa Water District. Yes, Bomberlin, biskan sa ubos. Kay kung natawo na ton sa setup Bomberlin, kasi ang gintugdan, isa na sa mga resort kay nakatuan sa una, sang before pa naglupok. So ang gintugdan is daw dako na sang sapa-sapa nga matinlo ang tubig. Actually, nagkadto to sa una nga lupok, nagkadto to. Kag mayara na to sang daw may dam bala, nga may posible nga mo nang ginakwaan sang tubig. So tungod kay open siya, posible nga nagbutang to or nagkadto kay ti kabalo naman kita mo hindi man maapektuhan ang mga pamalayo riben ang mga tubig tungod kung nakadagwel sa kay ti wala bisan ano pa ya magkalamo sang asopre sa babaw. It takes time para mag-salop-sop to sa dalom. Pero tungod kay naka-open ini siya, kagaling sa sapa, kaya actually may dumating na, kung mapugdaw ang tubig, dira sa pagkato naton. Gitubdan, exactly. So, ang sa dalom sang tubig, sige na paliguan, ang medyo madamo-damo na git, sang nasopre. So, isa na, ginanto, actually, estimated, Bombo early na muna isa sa mga rason, kung nga natabo kung nag-stop ang tubig, so posible nga tama nakadamo sang nagsulod nga tubig dira mismo. So amo na pa nang natawon kung paano ang proseso dira nga matinluan na nila Bomberlin. So una, bumbero nga send dira from any other cities para i-flashing ang mga dalan nga medyo madamol-damol, mayara sa madamol-damol nga so training 3 ka barangay. Secondly, amo na yung mag-produce ang tubig kag temporaryo nga maghatag sang tubig galamiton sa mga pumuluyong apektado dira. And the next one, amo ning isa sa mga next nila nga pag-obraw amo ning sa Water District pagakayuhon gito para masolusyonan na or hindi na kinalanon pa sang bulig sa iban nga mga bumbero para matagaan sang tubig na or sige-sige na gining tubig na wala pa Grabe gid sa may kwan, sa may Gintubdan spring na siya, no? Hindi na kumbaga ma-wash out bala ang ining tubig nga mayroon sang abusubong unless kung damol ang ulan, Bombo RJ, nga magdaludo na iya bala ang tubig nga mayara sang abo. Kaya mo na, for safety man sa mga konsumidor, kaya mo na nga hindi lang gidanay magpatubod sa ilang balay. I mean, why gatubod ang ilang gripo? Wala gid gatubod, subong ang gripo nila, gulpiada lang na sa bali mo nang cost, bali actually before that happened, nga paglupok o pagtaas ang pagbugas ng bulkan, ang nagasigi-sige pa ni sa Bombo Erlin, pero sang kahapon ngadlaw ang nag-stop na gid ni saya. At the same time siguro hindi man daan safe Bombo Erlin kabangdanan nga ang mga deep well or ang ining mga bubon bala Bombo Erlin ang apektuhan man. So ang iban sa ila ginaulat nga mag awas ang ilang mga bubon sa mga nabaw. Pero ang iban gid dati amo nang isa sa mga plano siguro amo nang pagtagahan ng bubon at siyempre para magbag-o ang tubig man Bomberlin. Pero isa sa mga actually kung makita natin dito sa lugar, kasi dito halos tanan, dito naapektuhan dito Bomberlin. Ang isa sa mga posibleng dako hidya nga effect o dako nga solusyon is amo ni ang tubig or among tubig ulan. Once maulanan, kag madaluduan, kakas naman ini tanan, amo nang bariniyo lan doon. Nga hindi makakas man lang sa gihapon kung mag-abot na ang ulan. So mo ng mga pinaka-importante subong nga dapat kayo ang tubig dito kung ano gid ang agsupon dito mismo Bomberlin. Sa dugang pagid lang impormasyon Bomberlin atong lakmatian ng napayag sang mayor mismo sa La Carlota City kasi Mayor Rex Halandoon. May information po hindi official ng mga 4 or 5 kapamilya lang ang nagdugang. Sa din na sa evacuation center, hindi ang evacuation nailab ni Sir Chicho nailab sa Algoro Halini. Provide ko dugang ka 4 ka pamilya lang. Daw amo nang na-receive nga info pero hindi pa confirm. Aral San Miguel.
Amo gina sir. Para sa Miguel ginang duwagid ho, naigo gid sang asphalt, grabe ka tik sang asphalt bla, tapos may part nga gimit. Apektuhan ang water supply ko tungod sa heavy asphalt. Akong spring sa babaw na apektuhan, so nag-clog siguro, way pa man na-check to. Kaya hindi makapenetrate ang water district, kaya grabe ang asphalt dito. So nag-stop na siya ang dra nga linya sa Araal to San Miguel nga area up to sa crossing Palincia. So tanan nga area subong wala tubig, so amo na ang amon nga kwan nga ginasuplayan sang tubig drinking kag domestic nga mga tubig coming from the poblasyon ginakuha namon iban kag kuha coming from Araal ginatinlo sa dalan kag gina-drinking gina-purify ginakuha namon kay may mga water filtration kami nga nagalabot iya sang probinsya may ara ko ya daan nga akon today maabot ang iya sang Cadiz na tawag si Mayor Bading siya kon ang mga fire trucks ang Victorias bago ari gapon morsa ari gapon sige siya pa panino sa dalan ang iba niya gapanig dulong tubig. So with regards sa pila ka bilog, Mayor, ang nagadulong gid ni sang tubig nga matinlo fire truck tira sa mga affected area. May water filtration kung akon. Akong gid nga water filtration isa ka unit na siya. So duwa ka barangay nila mo pa nga mga sitios, no. So hindi sa enough, no, hindi sa enough. Nagabot ang iya sang provincial government to duwa ka bilog nga isa ginaboy sa lakasiyan ang isa nabili mabalik man na karon. So duwa na daan ang water tanker by na filtration unit sang Red Cross nagkadto man di dala tubig. Tapos ang si Mayor Bading sa kasi ang panugabot sini nga adlaw. Tapos ang fire trucks ang iban sini mga adlaw nagkomiter si Silay kag ang Victorias pero bago ari di kag morsya fire truck gapon ka paninlo sa dalan ka panulong tubig. So bali ang for domestic na yan, for domestic ay water purifier ang ginagamit namon yung mga water filtration nga equipment nga ginagamit namon sa ang ginainom gid. So bila ka bilog ang water purifier or filtration nga ginatawag Mayor. Isa nga kon isa yan sa probinsya. Maabot yan ni Mayor Bading today. Other than that, ang Cadiz ahensya ang nag-mayara pagid nga mo sina nga ang isang probinsya mo ng OCD. Ang Red Cross siya wala sa water purifier kundi stainless tank lang yan nga na-purify na kunong water, potable water lang amo na yung dulong nila. Tatlo man, maduwaso mong existing kang manugabot isa. So bali tatlo ka bilog itanan Mayor. Oo, manugabot na lang isa. Ngayon ang tawag mo gabi si Mayor Bading sang Cadiz. Dito sa amon source sa Araal San Miguel. Kaya nga mo na source sa Araal, may lain yung source sa Gimit at Lagrana sa Masulog Spring. Sa gintub lang sa Balagakay, may clogging to sang kay graphic sang Asmore. Hindi namon pa ma-penetrate sa water district, kinamatamat lang nila. So, ang dito gaklag, so muna nag-problema ako dito tubig sa Araal San Miguel. What will be the next move nyo dira knowing nga nag-clog dito ano na pagatinluan bali daw ano na sa media? Hindi pa na ma-penetrate ita balo ko na nung problema to. Bakit nila ma-penetrate kay buhay na to tao sa gintubdan so katik blas ang mga bush na ton, mga kahoy to. Kay wala na to tao mo kay pila na kabulan, 4 na kabulan mo. So, ginamatamat lang nila. Kasi ang kuwan gid ang abo, grabing abo sa mga kuwan dito nga area. So, way pa nang balaan kung anong problema, nagulpi lang sa staff. So, amo pa na nagkuhan sa ginano nila, way pa ako kabalo ko na, lang, flash lang, or whatever, or wala nagid siya, way pa kabalo. So, today, retry na penetrate sa water district pato dito. Hoping and praying for that siguro. 2 to 3 hindi taman ni masustainer ang dulungan na tubig. Although may ara ko yung akon, pero kinaang domestic ya budlay pagid, hindi damo na gamiton mo. Ang panghugas kang pangpaligo bala nila. Damo na yang drinking water ya pag pilam lang ang balde kinahanglan nila man. Sakta. Sustainer ko na iya padulong kaya may ara ba ko yung akon nga self. May water tanker ko yung purifier. So, karon hoping nga makuan. Naplamon tong babaw na mga source. Uga mga estimate siguro mga 1 to 3 hours siguro tapos grabe and then nagnipis and then asa nga naguntat magid siya no kay naguntat man sa kuan mo naguntat man sa bugada yon mo. Yung kuan ko damol gid kaya to tatay mo saka ko to dayon mga 7 siguro
So damol gid ang kuan damol gid ang daw snow gid sa Amerika bla the first time ko kita. Daw snow sa Amerika. Nga zero visibility kundi more or less mga 10 to 20 siguro sa dalan itungod sa tapok bla. Ingay lang kami gani headlights on pa kami. Itungod nga tapok ang kuan hindi mo makita ang kuan na headlights on gagid masaka mo sa Raan ko San Miguel. Iga tapok sa dalan magagi ka mo. So subukan mo na i-try kung tinluan na tanan ang subong. Ay na nga mga ang dalan naton tinluan ta. So water supply na lang problema ta dayon kagang amo na ang mga atop ug sin sa aton pumuluyo. Kay busloton yan kung hindi na pagtinluan mayo ni na advice mo sila tinluan din laptop nila. In a way kasi why man tatubig. Ang maging na isa ka compound ang problem but then everything will be kuan matamaton tani kaya tani. Okay. Okay. Marjay. Kay amo na mansig padala man lang sang bulig ang mga LGU sa mga ganing kinanglan naton mo sa time sang disaster kay man kuan man lang yun siya give and take iliban sa tanan nabing oras ikaw lang gid ang mga bulig may time man nga ikaw man ang buligan mo nang sa mga LGUs nga kadasig sang pag-respond nila te kudo sa ilang iba niyang mga LGUs no walang yaya kabatyag. Yes, Bombo Erlin. Actually, medyo malapit-lapit. Kung bululigan, actually, isa man lang ni gani kapag hunulayhon kag kung madamo. Kadis gani, dire pa sa Piak, Kadis kag Victoria sa North pa gani sila ya Bombardier. Pero nakapadala sila daya-dayon. Da sila'y ang Victoria, Cadiz, Murcia kag Bago. Ang Murcia kag Bago ang nagabululigay na kahapon. So, expected sa subong pagid nga adlaw. Sa mga apektado nga lugar. Actually, kung tuturon, Bombo Erlin, kag ululupo, dinukpungan be. Hindi magida mo sino na nga magdugay. Gida. So, suno kay Mayor, gani, subong lang gid nga adlaw, ubuson ang mga dalan ipa-flashing para masolusyonan na ining problema sa nga yabok. Although nga from time to time ara sinasigapon. Actually, ang mayo dito gapon ng Bomberlin kay sa mga atubang balay bila kaglapit na to sa may kapit pag dito sa lapit sa Suba. Sila na mismo kung makita na to nang isa pag ito may do to actually ka tricycle and medyo madam may ara pinanagumba. Ang ilang ginabuhat sila na mismo sa tubang balay nila, sila na mismo ang nagasabya sang asopre nga nabilin nga sopre sa ila tubangan nga mga balay. Kabangdanan nga mo to pila na to sa kabalik-balik sa ato kami dito medyo natugayan kami sa pag-istorya sa ila dito because nga sige-sige ning ila nga pagkuha sang tubig dito actually hapon before 6 or before magdulom na gid amo na to napaguntat sila tungod kay medyo tama na gid kadulom kabangdanan nga ti mabudlay na sa ila magbalik-balik pero samtang masanag pa sige ang kuha nila sang tubig dito sa Suba kagamutong nabubo nila sa ilang atop kaga once matapos na nila muning sa mga atubangan sang ila nga dalan kay tama gid yabok kung mag-agi ang mga silakyan Bomberlin. Sige, sa mga motorista samtang poor pa ang visibility maghinay-hinay lang gid danay Bombo RJ kabay pa nga magkolokalma lang danay kag bisan hindi lang gid mo nakadamo nga ulan magrasyahan kita para nga ma-wash out gid totally ang abo. Salamat gid Bombo RJ along kamuda. Yes, Bomberlin, ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe. Direkta sa Maya Syudad sang La Carlota. I-check man natin ang sitwasyon na karon sa mga evacuees sa Maya La Castellana sa kay Bombo Denver Quijano. Pero balikan ta niya pagkatapos ang importanteng mga pahibalo. Standby. Choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather.
Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients. Nanta sa ngalan sa Nueva sa aga. Pabalik ka sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa Palatontoran Bumuharay big time. I-check ka naman naton direkta dira sa may Banwa sa Lakaw Saliana.
Kamu sa mga evacuees sa dira, although why ba na sila yan na dugang nga nakahapon kay ang mga pumuluyo sa mga barangay nga apektado bala. Aron na sila sa sulod sang 6-kilometer radius permanent danger zone. So why pa sila papauli halin sang December 9 nagkuha na gid subong sukat na gid subong 4 ka bulan. Sige, i-check na to na sa Gapon sa aton sa coverage team. Bombo, Denver, Quijano, kamen. Orlin, mga kabombo ng aton draging kamustaman anya sa may bahid sa nga banwatang Lakasilia na kay Tuti. Isa man ini sila sa nga tinalikdan nga naapektuhan sa kamusta ang labi na giding head sa nga CDRRMO sa nga banwa sa nga Lakasilia na nga kung sa diin nga si Sano sa kaya Jano VSD Assets anya sa DRRMO Lakasiliana no nga wala man sa nga hindi nga mga nagdugang nga mga evacuees no so sa sugod ng pagalupok hapon sa nga Bulkan Kanlaon no wala man sang may nagdugang kay pangod nga ang mga pumuluyo nga lapit sa 4-kilometer danger zone or 5 or to 6 no wala nang naka-evacuate halos ang tanan kag pagsugod sa nga paglupok kagapon ang abo no wala man na pa sa may banwa sa nga Lakasiliana nga kung kadiin ang halos kalabanan gid ang apektado sa may bahin sa nga syudad sa nga La Carlota kag sunod saya ang ila sini amang ginalantaw ang ila sini nga gintikang nga sa nga sugod sa nga Disyembre 9 wala nila ginpabalik nang ginmadinala. So bali dira sa may Lakasiliana way gawad dira ya asphalt no sa kahapon. Yes. Wala gid hindi gani mabatyagan nga naglupok ang kanaon kay wala man sang baho nga asupre nga makanimaw-an na Berlin. So bali sa direksyon sang hangin didto gid siya nagtupa sa La Carlota. Yes, exactly gid Berlin no. Okay. Ang hindi gid gani makita Andre sa may banwa sang Lakasiliana nga naglupok ang kalaon kay sa subong sa kondre nga ginalantaw Berlin medyo natabunan ini ang nga craters ang kanahon sang sinisang mga panganod no amo gani man nga ang pinaka-latest nga update man sa natabo bilang nga glass fire sa subong hindi pa matumod kay bangod nga hindi pa makitaan kag hindi makitaan sa camera bala sa nga P-box ang ini ang glass fire apang ang nakita nini kagabi kagahon kalaon kung lupok kanta siya maglupok numan yun no clear sang iya balay nga crater abo na nga klaro gid sa camera sang P-box nga naga-record dira sang activity ang pagwa sang aso kag abong pero sang kahapon. Yes, exactly gid Berlin no and do clear gid bala nga makita no kung sabihin second lang gani ang paggalupok o kuno pagalburuto ni liwat ni Kanlaon then ang mga abo nga grabe din ang impact kataas ang halos kalabanan ang naapektuhan kagang subong ang challenge nga ginatulok subong or ang problem sa nga banwa sa nga Lakasiliana ang resources gid no kung sabihin sa kay sila ang may pinakamadamo nga mga evacuees nga subong sila nga ginatatap no kasi kung iya sini nga kumpara nga sa mga katupad nila nga mga syudad o kuna banwa man kuno nga sila ang mas may pinakadamo ang iba naman kuno yag madagmay lang so makaya-kaya pa ang sources sa subong ang ilagi na pinalanon total gani dira sa may Lakasiliana Berlin sa iya siningisit do 4,000 plus ni ang mga ila sinigin evacuate Berlin. Okay. Yes, ang mo sini ang pinaka-latest niya nga na record ang 4,000 plus apang iya sinigin nambal nga zero casualties gid sa paglupok sang Kanlaon no. Drab lang makita ang mga initiative sini sang LGU kung wala pa initani na mati ang mga pumuluyo. So dugang naman tani nga risgo para pagkuha sila tani o kon mag-evacuate naman pabalik no. So sa subong man nga adlaw nang 4 na ni sila kabulan no. So halin sang December 9, January, February, March, April 9 no. Sa ika-4 nga bulan subong nila nga adlaw diri sila nagatinner sa may evacuation center.
Safe man na kayo diri sila kay bangod may mga police personnel man nga gipang pamutang kag mayara man sila sang ginapa sunod nga protocol nga may hasta alas ano lang ang visiting hours kag hasta alas ano lang ang pwede kag wa sulod nga mga evacuate sa evacuation center Bomberlin. Okay. Pamatihan tabala ang pahayag ni Jan V.F. Yasis, ang head sa CDR remote ng La Castellana. So we're in, nakaginang pag-irap, wala na ang LGU nga nakaparesponse for evacuation. Okay, bali, amo na nga, wala na may gipakadto di kay tungod halos tanan. Ara na. Evacuation center. So, sa buwas, no, nang araan sila sa may 4 months nga inside evacuation since December 9 nga eruption. Amo na siya ang advantage kung nakuha na tanan dito. Zero casualty nga ginapakumbak sa national government. Mm. Sa wherein pagwata ng mga risk individuals outside sa danger zone. Okay. So, kamusta subong sa dito sila, sir? So, ang problem nga arise gidya since the day nga nagdamuatan niya IDPs diri sa Banosa na Castilla is ang sa support. So, ang support hindi siling support system pero ang fund ang ginana makiti more or less naka 4 months na, and then ara man ng provincial government kay national pero kulang gina siya nga ma-sustain kay kami wala man kami ideya sa local kung until when ang aton nga IDPs sa evacuation center. Kay kung magbalik na sa LGU ang support sa raw materials, everything nga food, so hindi basta-basta nga gasto ang per day. Kay tungod nga sa LGU sa Castellana mayara kita nga 4,200 plus individuals daily na siya ginapakako. Okay, 4,000 individuals. 200. 4,200 plus individual. Kada isa. Pila ka bilog diri nga 5 barangays na siya. Ano nga mga barangay? So ang pinakadako nga barangay is barangay Kabagnaan. So Okay. Ilomos isang bilog nga barangay ari gid. Pila ka bilog evacuation di sa subong Anom evacuation centers across sa may Banwa. So may isa kita nga to sa may babaw sa may barangay Masulog nga ara naman siya sa may 7 kilometers. So since nga ari di sila, ang isa ka problema pagid ang pag-sustain hindi lang sa pagkaon kundi ang mga ilang ginapangayop lang nga ila daily. Nga ginapong kisaga extend pa assistance ang LGU. So we're in nga gamay lang nga LGU maski first class siya tuod pero hindi man unlimited ang fund. Kasi unlike sa tupad naman ng mga LGU city sila. And then ang ilang IDPs moreover why gani kalabot 1,000. So dako gid ang gap nga isa gid namon nga inid diri sa mga LGU nga mga local fund transfer bala nga para ma-sustain. Iti not only nga sa food lang ang galastoon sa LGU man. Mayara man nga maalwan naman nga mayor na suportaran pati mga allowance kaya na siya. And then ang mga milk, no, mga gatas bala para sa mga IDP sa mga bata. Pero ara na sa iya nga daan gina-extend ya pagidya. And then ang every month nga electricity bills so dra pag gina-shoulder sa LGU sa mga schools kay gingamit ang evacuation centers. Sige, mensahe sir sa atong tagpalamante. So ang mga mensahe nga if ever nga may ara sa mga private individual, organization nga mga pwede makadonate no sa LGU, so pwede nila idulog di direct sa may LGU sa mga municipal hall, open man siya 24/7 nga kung may mga donations bla directly para ipalabot naman sa mga IDPs, and then also makahelp sa aton ng LGU kay kung i-direct nila sa mga IDPs, so ang sa may operational nga daan do hindi matandog nga mabatyagan sa LGU kay tungod nga complacent gyapon ng LGU ma-support. So hindi siya blood directly, so dapat centralized sa may LGU nga mga support. Okay. Yes, Bomberlin na mapampayag sang head sang PDRRM mo regarding sa ilaman si subong nga ginatubang man nga problema sa kakulangan man sa supply, and ang panawagan man sini sa mga panbla nga no sa mga kabubuton. Same man na no supply sang tubig problema Manila. Bomberlin, ang supply sang tubig is doon na solusyon na naman nila. Kung sabihin ang mayara man sang may mga sufficient bala nga supply sa tubig nga mainom sa mga naga-evacuate sa Bomberlin.
Okay, sige. So, kanay-kanay naman na subong, although hindi natin makita abing putok-putokan sa bulkan kay damo lang galom. Yes, ang kwanto yung panganod nga nagkuan pa gid dito, nagtabon gid ini sa crater sa nga bulkan, no? Pero wala naman siling sang do nagbuga pa niliwat sang abo diri sa banwa sang La Castellana man Bomberlin. Kamusang panahon da Boboden? Bomberlin may mainit diri nga panahon naman diri may bayad sang dalom-dalom yan, no? Ang kung sabihin nagasagiti dining init sa sini nga mga inuras and mga pungluyo diri kung maglantaw Bomberlin do normal day na lang ini sa ila nga ako sabihin may ang iban kung may mga sa private sector nagtatrabaho ang iba naman niya nagpamalingke diri ako makita na Bomberlin. Dami gali kay at least waya kahapon labot gid sila daraya sang abo pangamuyo na lang gid daton nga magkulukalman na ni ang bulkan. Although siguro hindi man gid siya nga may major gid balang nga eruption. Kay pila ka months palang nakaligad halin sang daw nagsungaw man ang bulkan. And then another na ba na kahapon, unlike kung kalawig gid bala nga somehow do nagatulog agahipos balang bulkan. Yes, exactly gid ang Berlin ako sa diin gani nga ako nga ang inisya kung ano nakadugay nga do wala sila nagpabadyag do amo pa ni ang ikakipot sang tanan. Akong sabihin gani ang aton nga mga LGUs kagang mga aton man government nga nagabantay man sila diri nga akong sabihin ang pinaka-latest ang last ang first set nga paglupok sa nga tinalikdan na June 3 no kung sabihin gani dagin ka-alarma kagagin nagsalala ang mga pumuluyo no bayan sa La Castellana, La Carlota, syudad sa Canlaon no and then sang gipag-ibang evacuate atong tanan do may plano na do okay na bala ka magbalik na naglupok naman iniluwat sa December 9. Amo gani nga nagdesisyon gid ang halos kalabanan ang mga ayara sa permanent danger zone nga hindi gid anay nga magbalik kag apo naman ni ang paglupok sa nga tinalikdan lang o kon kagahapon lang no sa nga April 8. Wala na nagbalalik ng mga pumuluyo dito dayon sila mas naging safe pabala Bombo Erlin. Yes, Bomberlin mga kabombo, ID si Bombo Den Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Denver Quijano, direkta dara sa may Banwa sang La Castellana. Ang number sa mga evacuee sa may La Castellana is more than 4,000. Amo pa ni mga nag-evacuate sa Disyembre 9 nga paglupok sa bulkan. So, way man sila yan nadugangan kay in fact, kahapon, way man yan nalabot sa ashfall ang La Castellana. Sa direksyon sa hangin, biti ang apektado mo ni ang pila ka mga barangay dara sa may syudad sa La Carlota. Diya sa minutos sa nakalikad sa tak ng alas 9. Magkabalik ang aton sa palatunturan with a special feature para sa araw ng kagitingan pero magpapati kita danay sa Black Time program sa aton sa power distributor dere sa may Bacolod and other areas with Negros Power and Negros Electric and Power Corporation o kanang NEPC. After that, magabalik kang gato ng saning palatuntunan, Boboharay Big Time. Stand by. The following is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Power at your service. Hibaluunta ang pinaka-latest update sa operation sang Negros Power. Status sang 5 years rehabilitation kag modernization program. Sabat sa mga pamangkot sang mga konsumidor. Negros Power
at your service. It's a new episode with new learnings naman mga konsumidores. Diri sa ato nga programa, ang Negros Tower at your service. Ako inyo host San Martigala. Kag sa subong, well, ang aton nga guest ni Bo Permi, kung gini siya gina-istorya, kag ginapamangkot, ikaduha ko na nga pag-interview sa aton nga Customer Care Assistant Manager, Miss Marby Cabardo. Good day sa imo, San Mark, and sa tanan man nga nagapamati kag ugalan taw sa aton. Yes, Miss Barbie. Kung kumiyara ko, suki, di kang permi interview do ikaw gid. Oo nga ako gid permi. Well, kay ikaw gid ang makahatag sang impormasyon, no? Especially sumo sa aton nga topiko, ang e-billing, Miss Barbie. Ano ni siyang e-billing? Maghambal kita sang e-billing. Actually, this is a new program ni Negros Power. Okay, ang e-billing is our electronic billing. Subuot silingon, ginapadala naton ang aton nga bill through electronics, no, through by the use na sang aton nga email, by the use sang digital. Pwede ta na siya ma-check through our computer or through our cellphone na lang. So wala na kita nagapadala sang bill nga paper form, no, nga actual nga ginaduhol sa aton nga customer, kundi ginapadala naton ini through electronics na. Kung baga nag-upgrade na kita. Upgrade na kita. Modernized na gid siya, no? Yes. Social na kumbaga. Social ng Negros Power. Yes. Well, let's talk about naman the process, no? Kung paano ako for example, ako consumer, paano ko i-enroll ang kaugalingon ko. Can you walk us through kung paano anong mabatonan ko kung naka-enroll naman ako sa e-billing? Okay, so ang e-billing may ara kita sa mga proseso kung paano kita magpa-enroll sa e-billing naton. May ara kita nga online nga enrollment. Okay, so makadto lang kita sa aton nga website sa Negros Power. Then may ara na portion for e-billing. Click ta lang ina. Then i-encode naton ang mga details or detalye nga ginapangayo. Kinahanglan taman lang ang aton nga bill, ang aton nga email kag contact number, and i-attach ang aton nga valid ID. Now once ma-attach ina naton tanan, may ma-prompt na sa dira kag maghambal nga congratulations, you are now enrolled sa e-billing. We will send you email confirmation. So gasulod na sa aton nga system. Then ipadala na upload na sa aton nga IT, and we will send them email nga na-register na sila. Or pwede sila diri makakadto sa aton kay may QR code kita nga ginapaskan sa ila. So gina-help ka, gina-assist gid ang aton customers nga para kung paano mag-enroll sa e-billing. Pwede man actually sila ka send message sa aton nga messenger, kag pwede ta sila mapadalaan sang QR code, kag through there pwede sila mismo ka-enroll. Madamo ni kining options nila, no? Para mabuligan kag ma-assist sila sang maayo. Yes, kay ginpahapos ta pagid. And actually, may ara pagid kita yatim ang aton nga Comrel kag ang aton nga key accounts, nagakadto ni sila sa mga companies. Nice. No, kag encourage ang mga empleyado sa kada companies nga mag-enroll sa aton e-billing. So may mga bit-bit ni sila yung QR code, tapos right there and then ginapa-register kag ginabuligan, no, kung may ara nga nabudlayan, so gina-assist agad. Okay, I know Miss Marby, self-explanatory ng benefits no, sa e-billing, pero gusto ko dyan mismo nimo ihambal sa mga konsumidores naton, ano ang mga benepisyo nga mabaton o ma-experience sa mga consumers kung ara na sila sa e-billing? Okay, ang aton nga e-billing amo ni ang makabulig gid sa aton nga mapahapos ang pagpadala sang aton nga bill kada bulan sa ila. Kag masigurado nga ang mga bills nila mabaton nila kag hindi madula. Kay may ara kita mga example bala sa aton mga spot billing, no, nga kung wala tawo sa balay ginasulod talag sa plastic kung kaisa kag ginabutang sa ila mailbox or ginahigot sa ila nga gate. So the possibility nga mapalid sang hangin, madula. So through the e-billing wala na, hindi na ni siya madula kay makita ta na sa email ta automatically
ma-prompt niya sa aton nga may na-receive ta nga email from Negros Power kag nakabutang na da ang imo nga due date, no? So gina-prompt kita nga gina-remind kita ni Negros Power nga ari ng imo bill pwede ka nakabayad sa aton nga mga TPCAs or diri mismo sa Negros Power. Wow, no, you just need to use your phone, then charan, you have Yes. your billing statement na. Yes. Okay, let's talk about naman niya, Miss Marvin, no? Kabalo kita nga sa generation subong madamo na sang nakabalo magamit sang cellphone, pero kinanglan taman i-consider ang mga senior citizen naton kag mga iban nga mga consumers nga hindi tech savvy. Paano ni sila makaano kung hindi man sila kabalo? Actually, no, ka-amazing gani sa journey naton sa subong because madamo gid sa mga senior citizen nga nagakadtuman diri kag nagahambal sa amon nga paano bala sila nga sa e-billing na lang, i-email na lang sa ila ang ilang nga mga bill. And may ara gid man syempre hindi nato na malikawan nga wala hindi gid wala cellphone, wala sang ano. Ang aton nga spot billing is nagapadayon sa gihapon. Yes, despite may e-billing na kita, may ara gid kita sang spot billing for those nga mga customer nga hindi iya maka-enroll sa e-billing. So ginabilan ta gid na sila gihapon, ginapadayon ta idulong sa ila ang ilang mga bills. Well, sa paglantaw ko, Miss Marby, daw dako gini nga bulig no sa mga consumers naton. Let's talk about naman niya ano ni mabulig sa inyo sa customer care department. Dako actually, dako ang mabulig sinisa diri sa amon sa customer care because iban-ibanan na ang mga nagareklamo sa ilang nga bills nga hindi nila mabaton kada bulan because sigurado nga mapadala ta na gid sa ilang nga mga email kay mag-bill ang aton nga mga mag-reading ba ang aton nga mga meter reader sigurado gid nga ma-process diri sa opisina kag ma-send out naton through their email. So ma-decongest actually ang aton diri sa aton nga customer care center, no, kay mostly sa subong kadamo pagid sang mga customer kung kaisa nga nagakadto diri nga nagahambal nga wala sila sang bill nga nadula ang ilang nga mga bill. So through this nang hindi na sila maghambal nga nadula kay ara na sa ilang nga email. Wow, so it's a win-win situation between customer care department Negros Power kag sa aton mga consumers. Yes. Na, di ba? Okay, sa pag-enroll naton, Miss Marby, gina-require ang information sa aton mga consumers. Paano naton ma-make sure man nga protektado ang impormasyon sa consumers? Ang aton nga system is very well protected, no? So ang tanan naton nga information may ara kita dira sa data privacy nga ginapapirmahan man sa aton nga mga consumers. Now ang aton nga privacy sa aton nga data diri kay Negros Power is very strict, no? So ang aton nga IT high quality gid ang aton nga data privacy. So gina-make sure ginanamon nga ang aton nga mga data sa aton nga customers hindi gid magwa without their permissions. So gina-secure ta gid na diri sa Negros Power. May consent gid. Yes. Another question, Miss Marvino. For example, ako isa ka account holder, gusto ko ang bata ko lang yung iya-email, iya-information. Pwede na siya? Yes. Actually, gina-allow na siya namon provided nga may ara lang kita sang authorization form. Nice. Ginatagaan naton sang authority. Like sa imo, ang ngalan sang imo nga account isa ra kay mama mo or kay papa mo. Ang mama mo mahatag sang authority sa imo nga para ma-use ang imo nga account, ang imo nga email. So gina-allow na siya namon. Kay of course, we do understand man sometimes nga ang mga ginikanan naton wala sang email. Hindi sila tech savvy. So but most of the time ang kabataan, ang apo may ara na. So that is why gina-look into man ina namon. So we are also giving the opportunity man nga may-use man ina sa mga ginikanan as long nga may ara lang consent kag may ara lang authority nga ihatag para magamit naton ang email man nimo sa account sa
ang imo nga mama kag papa. How to write this authorization letter? Do they need to write it manually or may ara kami makuha sa customer care nga format na daan? Actually, may ara na kita. May ara na kita sina, no? So, may ara man gina-consider man na namon kung kaisa nga kung wala bala diri may ara mga sitwasyon nga outside the country, mga amo na. So, may ara kita form na nga ginapa fill upan sa ila. Wow, damo gid options ang ginoobra sa customer care department sa Negros Power. Now lastly, Miss Marby, no, aside sa bill no nga makita sa e-billing, miara pagid bala iban nga impormasyon nga mabaton sa ato mga konsumidores o kung puro lang bill lang gid ni siya, pareho sa metering system, kung ano gid ang actual consumptions nila sa kuryente, reminders or notifications ang ila due date na nga balaran, or miara pagid bala option nga once may i-click sila diretso na sila sa TPCA nga makabayad sila. Actually, ang aton nga e-billing is primarily bill lang gid na siya. No, primarily bill lang gid ang ipadala, but soon we will be launching our mobile app kag ara na dira sa sina nga mobile app ang imo ginpamangkot bag-o lang, no? So we are also in the process of testing and developing our mobile app para gid sa conveniente sa tanan. So soon isa na lang gid ya ka-click sa imo nga cellphone, pwede ka na pagka-click mo nga gusto mo ya magbayad sa TPCA, click na lang sa cellphone, ma-direct ka na dito sa TPCA ni Negros Power. Once ma-register mo ang imo nga account, kag kun brown out, isa pa gid na, kun brown out sa imo nga area, isa ka na lang ka-click, pwede na ma-reach na, pwede na namon ma-receive ina nga mga complaints through that mobile application. And soon, I hope nga bantayan ta gid na. Soon we will be releasing that. Bantayan, hindi lang na manami para sa mga konsumidores, Miss Marby, kundi mas manami pag gini kay makabulig man sa ato no nga mas mapapos ang atong pagserbisyo sa ila. Miss Marby, madamo gid nga salamat no kay ginaubra gid ninyo sa mga Negros Power nga para mas mapapos pagid ang paghatag naton sa serbisyo sa miangon sa kuryente sa atong mga consumers no, ang online application, ang e-billing. Hopefully ang online application ma-launch ta na soon. Yes, oo. Mas hapos na gid. Yes, kag ara man ni na actually soon sa amon nga mobile app. Isa na gid lang ka app ara na nada siya tanan. Truly, this is service beyond power. Yes. Sa ato mga konsumidores, di ba la? It's actually way na naton nga ginapang-upgrade ta na ang services naton. Ini kabahin gihapon sa 5-year development and modernization program sa Negros Power. Ginapang-modernize na gid ang tanan para mas mapapos kag mapabaskog pagid ang paghatag namon sa inyo sang serbisyo mga konsumidores. Sa liwat, isa na naman katopiko ang ato nahangpan. Madamo nga salamat Miss Marby nga may e-billing kita. Hindi niyo na kinahanglan maghulat pa sa inyo bill nga idulong. No, may option ka mo nga kinahanglan niyo na lang gid i-open ang inyo nga email kag makita ang inyo balayran sa kuryente diri sa Negros Power. Di ba la? Hapos kag service beyond power gid siya. Sa liwat, madamo nga salamat sa pagpamati kag paglantaw sa aton nga programa, ang Negros Power at your service. Sa pagdumala sa Negros Power kag sa padayon nga rehabilitasyon, yari ang pulso sa konsumidor. Oo, sa buong nalantaw ko, kung serbisyo di man, ito na tinguhan man nila na kayo man ang ilang pagkat sa serbisyo. Man ang serbisyo sa Negros Power di sa Silay. So, okay man ang ilang pagpabalo, bala pagpanghatag sa ilang mga sa mga tao. Pwede ka kaayo. For example, may 3 ka bel, pwede ka lang kahadag isa o kung kami 2, okay man. Ay, mas okay yung serbisyo. Kaya pagka example, may matrobo lang amon niya, no? Nga, submitter o ano bala, gina-actionan yung ginatawagan din amon o para kayo rin agaw. Isa na oras, Sara. Isang tuwang gabi, maglupok ang, tawagan na namon, Sara na yun. Sa Negros Power, ay kadasig lang. Wala nga presang una sa Siniko nga may mga seminar pa. Subong dasig way kalabot sa kabulan, takdan ka lang dayon. Pulso sa konsumidor.
may hindi maintindihan sa imo account, sa imo konsumo, sa imo billings, sa amon serbisyo, ipamangkot kay Moroy. Negros Power, ano ang 3 wires? Ang aton nga 3 wire is ang insulated wire na siya subong nga ginagamit nga para protection ta sa mga vegetation and then sa mga most likely mga animals, mga toko, fish para hindi siya maka-direct contact sa kahoy kag hindi siya magka-cause ang short circuit nga maka-cause ang tripping sa aton nga primary line. Negros Power. Ano ang mga requirements magpatakod ka sa bagong kontador? Ang aton nga requirements magpatakod sa bagong nga kontador is need ta nga mag-process ang aton electrical permit sa OBO and then valid ID and ang aton nga proof of ownership. Negros Power, ano ang bare wire? Actually, ang bare wire naton nga ginagamit nga wire isang open wire nga para sa primary or para sa primary line naton nga mas mag-an siya kaysa 3 wire nga ginagamit naton subong para sa mga mga dated nga mga area. Bali ang kinalain sang bare wire is open wire siya, mas dali siya triggered kung once nga matandog siya sang mga vegetation, animal intrusions and other nga mga object nga pwede makapatrip sang aton nga nga linya. Negros Power, di ko makacheck kung ma-burn out sa ama. Ma-check nyo ang aton mga scheduled power interruption sa aton nga Facebook page. Ipamangkot kay Moroy. Inyo nabatian ang Negros Power at Your Service Program. Tubtub sa masunod namon nga pagpalayag. Madamo nga salamat sa inyo suporta kag kooperasyon sa Negros Power. Service beyond power. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang Time at 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 saga. Sa buong adlaw ba, tiperteng kalipaya sa mga empleyado nga makareporta sa trabaho kay double pay. Tungod ba na sa deklarasyon ng regular holiday ang subong Abril 9 para sa aton na sininga selebrasyon sang araw ng kagitingan o kanang Day of Valor. Ang mga rights ang patikayonon dito sa may bataan na pangunahan mismo ni President Bongbong Marcos subongaga. Nga ang aton nga ginaselebrar ang araw ng kagitingan o kanang Day of Valor. Yari ang special feature sang Bombo Radio Bacolod depod kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Bombo Jazz! Yes, Bombo Orlin ka sa aton sinima ka Bombo. Subong adlaw, Abril 9, araw ng kagitingan o Day of Valor. Isa ka national observance sa Pilipinas nga nagadumdum sang pagkapukan sang bataan. Batok sa Japanese troops sagtong nag-ibwal ay kaiduhang inaway pangkalibutanon. Kag sumugod sa nagligad nga Sabado, Abril 5, ginaobserbar man sa bugos nga Pilipinas ang 2025 Philippine Veterans Week
tubtob na sa Abril 11, 2025. Amo ining rason kung nga ang tema sang subong adlaw nga selebrasyon nagasiling kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Ang petsa 9 sa Abril, araw ng kagitingan, na mahimo man matawag Bataan Day o kon Fall of Bataan. Gindeklara ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang isa ka regular holiday o kon wala sang office kag wala sang klase. Pinaagi sa pag-issue sang Proclamation Number 727. Upod na diri ang April 17, Huwebes Santo, kag April 18, Biyernes Santo. Ukon Good Friday bilang kabahin sa Semana Santa, ukon Kwaresma nga magasugod na sa maabot nga Domingo, Abril 13, Palm Sunday, ukon Domingo de Ramos. Ang araw ng kagitingan para sa aton si bagong henerasyon para sa ila sini nga ihibalo. Amo ini ang adlaw kung sa din ginadumdum ang maragtaso na natabo sa aton pungsod. Ang pag-ibwal sang pag-ilinaway sa tunga sang magkaalyado nga Estados Unidos kag Pilipinas batok sa persa sang mga naglusob nga mga Hapon ukon Imperial Japanese Army kag Navy bilang kabahin sa nag-ibwal nga ikaduwang inaway pangkalibutanon sadto. Nagsugod ang Battle of Bataan o kon Labanan sa Bataan sa tong January 7 of 1942, tubtob ini sa pagkapukan sang April 9, 1942. Ang malapuyot nga pag-ilinaway nagdugay sa sunod sang 3 ka bulan kag 2 ka adlaw kag natabo ini sa Bataan Peninsula sa probinsya sang Bataan sa Central Luzon. Resulta, nagdaog ang tropa sang Empire sang Japan matapos na nagsungka ang magkalyado nga tropa sa mga soldadong Pilipino kag mga Amerikano. Sadto ang mga nagapanguna sa bahin sa mga commanders kag leaders sa magkalyado nga Pilipino kag US soldiers amo Sunday General Douglas MacArthur nga ang iya siniging panghambal nga tinaga I shall return. Nangin kabahin sa sining nga halandumon nga hitabo. Nangindako man ang papel na ni General Jonathan Wainwright, George M. Parker, Major General Edward P. King, Brigadier General Vicente Lim, nga ningin World War II hero, kaupo na ni Brigadier General Mateo Capinpin, kag Brigadier General Fidel Segundo. Sa bahin sang Imperial Japanese Army kag Navy, yara nakapagkit sa maragtasong itabo ang mga ngalan na ni Lieutenant General Masaharu Homa, Kamichiro Nagano, Susumu Morioka, kag Kinyo Kitajima. Ang Fall of Bataan nanging panugod na sa naagyan sadto nga sakripisyo sa linibo-libo ka mga nagsululungka nga mga soldado sa Estados Unidos kag Pilipinas nga nanging prisoners of war. Ilabinagid sang sila ang ginsaylo pinaagi sa pagpanglakaton o kon ginpang marcha sa sulod sa pila ka adlaw sa makadalanan humalin sa makabanwanan sang Marivelas kag Bagak sa probinsya sang Bataan padulong sa Camp O'Donnell sa Capas Tarlac. The march was characterized by severe physical abuse and wanton killings. Madamo ang nagkalapugday samtang nagapanglakaton sa kadalanan bangod sang kagutom, nagminasakit kag ang ibang dulot sa tuman nga kapintas sa mga soldadong Hapon. Sa kabugusan, nagdangat sa libo-libo ka mga prisoners of war ang nagkalamatay sa amo nga Bataan Death March. Sa maragtas ng aton pinalanggang pungsod, sino ang malipat sa sining mapait nga itabo? The infamous Bataan Death March that symbolizes the unwavering courage, resilience, and patriotism of the Filipino people. Ang pagsakop sang pungsod Japan sa Pilipinas natabo isa ka tuig pagkatapos sang hindi man malipatan kag maragtason nga sorpresa nga pag-atake sang Imperial Japanese Navy Air Service sa US Naval Base sa Pearl Harbor, Honolulu, Hawaii sa taong Disyembre 7, 1941. Araw ng Kagitingan commemorates the bravery and sacrifices of the Filipino and American soldiers who fought valiantly during World War II, particularly in the Battle of Bataan. Amo yan to ang pagdulong namon sa inyo sa special feature.
Bangon sa ginadumdum subong adlaw, ika-83 katuig nga anibersaryo sa pagkapukan sa Bataan nga may tema karon nga selebrasyon kabayanihan ng veterano sa digan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo Bombo! Alright, maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato na sa nga special feature may kang tanan sa ato nga selebrasyon sa ika-83 na nga anibersaryo sa araw ng kagitingan ukon ang Day of Valor. Amo na sa ato na sa mga opisyal sa gobyerno na may gidyang ara ang inyo sa nga presensya sa sining mga programa nga ginapatigayon para sa pagkilala naton sa pagbaganihan kag kaisog sang aton na sining mga soldiers dito sa may Battle of Bataan. Aga pa kayo na mayroon sa programa nga ginabatigayon dara sa may Bacolod City Public Plaza. Sa bahay naman din isang syudad sa Bacolod, kamusta na binaton na kay Tiara Manadara ang aton nga mga retirees from Armed Forces of the Philippines. Kaya tipila naman ang ginato ng mga veterans naton na veterans naton from Korean War. Jutay naman ang gid sila. By the way, may agad kay Papa Sam kay Papa Tatay Samuel Dizon. Dara sa may syudad sang Sipalay, nagaisanon na lang ni siyang Korean War veteran diri sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental. Sa payag rin sa mga AFP retirees, may kang tandan sa ato na sining selebrasyon sa araw ng kagitingan. Bombo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamen. Malipayon man ang pagtigayon sa programa para sa araw ng kagitingan sa sining adlaw sa public plaza syudad sa Bacolod, Bombo Erling. Ika-83rd araw ng kagitingan. Ang tema subong sa bayanihan ng veterano sa digan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. So, kagina nagtukar na ang himsang bagong Pilipinas. Kag ang programa ang ginasipan sa mga opisyales mas sa Bacolod kag mga department heads ang iban mga kliyado, mga kapulisan naton, mga kasunaluhan, may araman sa mga Philippine Coast Guard personnel, kag DSP. Siyempre, ang pinaka-gitagaan sa Gidriya sa nga pagpasalamat o tribute man ang aton nga mga paganihan. Kag na-representara na subong sa aton nga mga veterans. Mga veterans natin, kagina, damo ano sila, but overall, diri sa may Negros Occidental, ang mga naka-register, sugo, sa 600, Bombo Erling. Mga kuwan na sila siguro, Bombo Gracie, mga retirees mula sa Armed Forces of the Philippines? Yes. Okay. Oo, mga retirees ang AFP. Kagina, araman ang ilang silang nag-sete, nga na istorya naton nga si ano ini sa gihapon kada tuig sa gid man niya atong interview katapos ang programa no si Colonel Heldon Juarez na retired colonel na or sa pag-serbisyo man sa AFP. So ang barya kagina every year may ara gid sang pag-o basta may ara sang commemoration. Pero ang wala lang ga pag-o simpleng termiyagi na hangyo, Bombo Erling. Wala, gid bala. Ano na ang syudad sa Bacolod, wag gid may ginahatag nga incentive sa mga AFP retirees diri?
wala man ko no. Kung allowance lang mo early. Mayara. Wala kita sila na nagaton diri sa Bacolod City. Bala mo sa iba niya nga mga LGU, sa mga veterans nila bala, nga mga buhi pagid bala, nga mga war veterans, inang may monthly allowance na sila ya, Bombo Grace. So, diri sa aton, why gid yan, no? Wala ko no. Do halin pa niya sa nalikad nga mga liderato. Bombo Erling, wala gid. Sa iba naman niya, pension mo. May pension man sila nga ginabaton. Pero tikon sa bagay, wala man sang may madula sa syudad ko maghatag sa ila. Bisan tagabay lang bala Bombo Grace. Kaya kung sa bagay, nakaserbe na isilaya tinagatag gani kita sang ayuda sa mga poorest of the poor nga mga families. Ang iba na gani sa ilaya dara makasarang pa na yung magtrabaho. Correct. Iti, di man tanan nga mga veterans may sang Orluya na balang Bombo Erling, no? Aton nga pungsod. Agti syempre ubos ng energy nila wala mo na nga kumayara man lang kita sang hatagan gedya sang ayuda. Amo ni ang mga senior citizens, ang ining mga elderly na yabala, hindi nga sagad kita na ya ka spoon feed. Sa sining mga makasarang pa ya magtrabaho kay mga hubin pa ba na sila? Sabi na kay Bombo Erling kung aton sa niya mga veterans wala. Kasi bal sila, permi every year, makabaton ka lang sa tamo mga benefits o mga kaayuhan. Kung wala ka na dering, pamilya mo lang mabaton. Oo. Okay, sa ganero, Nick, na walang hatagan ka na sang 100,000 pesos nga financial incentive kay nakalabot ka na sa isa ka ligatos ka ang ibong nga to nga edad. 100 years old ka na. Sa mo na nga edad, Bombo Grace, bulahan ka na lang na ya, kung makapresyar ka pa sa mo na nga kantidad, iba na ya, hindi na gani makabati, hindi naman makakita, di makapresyar pa na bala nila. Ang pamilya na lang yung maka-appreciate it. Oo, din sumagay, preparasyon naman lang para sa ilabing maayo dara nga pansyon, nga lulob nga na nila, pero, ayo, hindi na nila yung makapresyar. Anyway, tiyan mo na, kaya mo na nga ton sa nga layi mo. So, ano ang ayo nila? Kaya mo na, Bombo Erling 8, just like sa ibang LGU, dahil sa nagastantal nga mga veterans yan, makabaton sa allowance ng abi, kaya mo na, sagihapon ang hindi nga ayo. No? Hindi ko lang mas laga pangayo sa kantidad o amubi na. Basta kami ni ara lang bala, amo nang ginahang di nila hasta sa subong tani matigayon dito for it. Nga aton sini nga isa sa mga veteran presidente sa veteran or veterans diri sa Bacolod City. It's Colonel Herzon Juarez. Tagaan ka mo flower, sir. Ano to, ma'am? May kinalain bala sa naligad nga programa or pag-commemorate, sir? Okay, manbal mo na gin-arrange nila. Nagatag mo yung flower, ako bilang, representing the veteran. Yung wreath, lapad, hindi nga flower lang. Hindi kinatag na si ibang veteran nga maalay Manila. Oo. Pero okay man, pakagina. Okay. Oo. At least, bala mo, from time to time, may mga changes in the right, ang seremonya mo, line, sa depende kung sinara na. Oo. Sige, sir. Lastly, mensahe sa tanan nga nagapamati sa sining araw ng kagitingan. Ang mensahe ko, not just because I'm a veteran, but we fought for this country. Kung why sa amon nga mga veterans of military campaign, retiree veterans, siguro kung naperde kami, ang gobyerno di kaminista The fact that we fought and prevent them from seizing political power to the barrel of the gun, kundi sila nag-mayor, sila nag-gobernador. And they all want to support that. Galing ko why man support sa amon?
nga bisan retired na kami, we're still intelligent. Ngati, mga opisyal kami, doon may pension kami, hindi kami helpful pa gyapon kami politikan. Timor nga eksperinsyado na kami sa away, sa even in governance. Okay. Makatilalipon lang sila iko na nga may mga pareho sila nga okasyon. Bombo Grace. Yes. Malabang may edad ka nang kadaan ng imo yung pension. 80% sila makadto na lang sa imo yung maintenance. Correct. Kaya mo na tani nga ginaduso man na nila. Although sa time ni former President Rodrigo Duterte, para sa mga Korean War veterans, ang ila nga monthly pension from 5,000 pesos ginimo nga 20,000. Tigaling kay Jutay na lang na sila. Sanay Colonel Juarez sabi kay AFP retirees ni sila mo. Jutay na lang gid man yung mga veterano kay titigulang na gid sila ya Bombo Grace. Na sa ila nagtaliwan na. Okay, yes, Marlene, kalayan man lang iba, niya sila gina-maintain man nga gamay nga mga business ang mga nagabulig sa ila. Kung sa bagay, kumagatag dara ang syudad sa mga retirees sabi dere every month. Jutay man lang na ang kinanglanon nga pondo. Although kinanglan gid man na dara siguro bisa ordinansa lang. Coming from ordinansa gid no ordinansa nga ipasar sangguni ang panlungsod kadi sa bagay naka-serve na giman ini sila mo sa aton nga pungsod amo na balko bala nga nagatag gani kataya sang ayuda para sa mga huben pa nga poorest of the poor. Ano pagidayhan sa sining mga elderly na nga naubos sa ning energy nila kaya nakaserbe na gini sila ya sa aton nga sosyedad. Correct. Correct na early. Kita mo tani ang nami pagig nga yung home. Kagina kung amo na bala ang isa sa mga nangin mensahe. Kagina mo early. Ayo. Sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, Bombo early. Ini si Bombo Grace in Libaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton ining programa kay nadra sa Bacolod City Public Plaza. Temprano pa ni siya ginasuguran kabala yung puwerte kainit kada sa buong isang panahon, no? Maayo gid kay arang kato na sa ning mga opisyales. So nagligad ato nga mga programa ba gakabura wa ngaton nga mga city officials sa diri sa Bacolod. Way kamoy gatalambong. Amo na bala nga kaisama lang ni ka bes sa isa ka tuwig ginapatigayon hindi pa kamoy makatambong. Tiwintaha giman ko manog eleksyon no kaya ra sila tanan pero sa mga araw na ngagitingan ko na layo pa ang eleksyon why sa may nagatambong alkalde or vice alkalde man dira pila lang gid ka mga konsihala nga nagatalambong. Ipakita man ninyo sa mga ulihing tubo nga mga role model man kamo nga ginatagan ninyo sa importansya kag value. Standby mo Mia Francisco. Ang ini nga mga kahiwata na gani kay ban nga mga kabataan na gani sila ya kakilala kung sino nga aton nga mga pambansang bayani. Aton sa nga mga baganihan. Di ka makita pag nila dara aton sa nga mga opisyales duwa ba lang kamo yung naghatag sang kabilinggan sa mo nga okasyon o kon celebration naton. Di sa ulihi guro jutay lang gani makilala sa mga heroes. Siling ni Mama Rebecca, siling gani ni tatay, 89 na siya. Kasi kuno hindi na niya ma-enjoy ang 100 years kaya hindi na siya kalabot sina nga edad, no? Nabi gini mahatag ni bala. I think daw ginatag ni sumong mag-80 ka, 90 ka, 100. No? Check ko na be. To yan ang ka-DSWD mo. Pero yan naman niya sa province, saragan ka sa 100,000 pesos, maglabot ka sa 100. Galing ito, hindi na maka-enjoy ang mga katigulangan. Iban ganun, hindi na sila kabati, hindi na sila makakita. So, ang nabato nila, hindi na ginatuod sila ka-apresyar.
Amo na balang baltang do okay man na ginataga na sila pero do kat do too late na bala. Di ba na sila ya makakuan, di man sila ya maka-enjoy. Namin na siguro taga sa ila mag 75, 80, 85, 90, 95, 100. Now, aman tamaton lang nga balang mayara sila ya sang mabaton. Kaya sa edad mo kadang nga 100 o kaya ganay ang magkaon. Tibi sa ano pa na guro kadamo ang arada sa tubang mo. Jutay lang gina mo ya kaunon. Hindi mo ba enjoy mo ya na baton? Anyway, te mga kwana taman lang na. Mga insights naman lang nga na. Kasi kung mayara sang mangisog nga mag-amend sa sining law or provincial ordinance sa tang matamaton hatag bala. Ang incentive sa mga katigulangan kay samtang ma-enjoy pa tanin nilang pagkaon na balay bundakan ta sila sa pagkaon. Hindi na sila yung maka-enjoy kay nagagamay man ganda nang imo sa niyang ginakaon sa appetite mo man bala daway ka na ganda magkaon magluwas ang guro kon nagatililipon permeng imo yung mga kabataan meron kon jutay bala makita mo daway ka gani-gana. Sige, check abi nato na napayag diri sa aton nga mga local officials. May kang tanan sa ato nga selebrasyon sa araw ng kagitingan. Sa mga kabataan, sa nga mga baganihan ang inyong ang inyo payag madumduman ang mga ginatudlo sa inyong araling panlipunan panagyapon ngalan subong sang subject. Sa una, ano na siya mo, hekasi. Naso, nag-araling panlipunan. Base ko may sabatan ninyo bala mga ginalantaw nyo na permi sa inyong mga gadget. Hindi ganit malantaw ninyo permi sa YouTube. So, tiyamo din, no? Ayo man lang niya sa nga to sa nga mga AFP retirees na ni sila. Makon sa bagay, mayaraman gid sila sa pension. O galing kay kumaedad ka na nga daan, ang imo 80% sa imo kwarta, makadto na sa imo nga maintenance. Maintenance mo sa hypertension, maintenance mo sa diabetes, maintenance mo sa kung ano pag ito nga mga health condition pagpabulong mo dara, pagpalantaw, pagpa-check up, tanan-tanan na lang why na ikaw sang source of income kahit why ka naman yan nagtrabaho amo na lang ni abi ang ilang siniginabato ng pension. That is why nga kung may matag dara ang LGUT dakogid nga bulig para sa ila. Kung sa bagay nga to na sining gobyerno kung maghatag sini mga elderly na balaway gina sila ya sang may maperde dara kay hindi gina kita ya mag-criticize hindi kita na magkontra na dara kaya ngini mga katigulangan na ubos na nila ang ilang energy kay nakaserbe na sila sa aton sa nga sosyedad. Ang mga benepisyaryo gani sang 4Ps sang AX sang kung mga ano-ano pag ginadara mga akap-akap ni bala subong nga ginapanagtag sa aton sa gobyerno makasarang pa na sila ya magtrabaho galing kay gina spoon feed na to sila. Ginagaga na to na sila nga sagsag na lang ginang batasan nila nga masalig sila dira ang ginabaton nila ganin sa gobyerno hindi pa na naton masiguro kundi na nila yung ginagamit. Anong pahayagan sa katon mga local officials kadungan sa araw ng kagitingan? Bomomia Francisco sa report. Kamen. Pagpakigbato sa fake news, kag misinformation ang padayon nga top na on. Bombo Orlin, ini ang nangin na mensahe ni Congressman Greg Sataya sa pag-observe, pag-celebrate man sa karon sa araw ng kagitingan na may program naging patudayon dara sa may Bacolod City Public Plaza. So sa iyang speech, Bombo Orlin, iya gin-acknowledge ang mga veterans na every year makita niya nga nagadutay pero syempre ang iyang respeto kag pagtaha sa mga veterans sa Bombo Orlin nga nag-ibato para sa pungsod ang padayon niya kuno nga naga-increase o kung naga-saka. So sini nga moderno nga panahon, Bombo Orlin ang challenge kuno sa karon hindi lang threat sa foreign invasion kundi domestic invasion man, Bombo Orlin. Kasi even though nga makabig nga mabasog nga
sandata ang armas pero subong kuno nga moderno nga panahon ang teknolohiya amo man ang isa sa mga mabasog nga sandata. So sunod sa kay Congressman Greg Sataya, Bombo Orlin, na since nagakadto na din kita sa Bombo Orlin. Walang alkalde? Bombo Orlin, wala. Si Mayor Abby Benitez ang nagrepresent lang siya si Councilor Palau Puentevilla, Bombo Orlin. So si Congressman Greg ang highest official. Yes, siya kagina Bombo Orlin kag siya man ang nag-lead sang tanan nga mga activities sa ginasang aga. So anyway, so Bombo Orlin suno kay Congressman Greg Sataya nga hindi kuno kinahanglan rather nga tap noon ang pagpalapta sa mga misinformation and also fake news nga nag-aatake sa tanan Bombo Orlin, hindi lang bakulod nun kundi sa bilog nga Pilipinas, sa bilog na Pilipino. And Bombo Orlin, freedom ang aton tuno nga kalayaan nga mahibaluan kung ano ang sakto, kung ano ang hindi sakto Bombo Orlin ang padayon kuno nga ititigan. Pamatian bala naton ang nangin mensahe sang congressman sang Long District ng Bacolod, Congressman Greg Sataya. Why every year we have this celebration as we give honor to whom honor is given to. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga veterans nga ari diri subong aga. We know that your numbers are decreasing each year, but please do accept our appreciation and our utmost respect for everything that you did for our generation and for the generations to come. At this point in time, the challenge for us Filipinos and Bacolodnons is not just the threat of foreign invasion, but the domestic invasion. Domestic in the sense that it is no longer as much intensity as the use of arms, but it is the use of modern technology. Sa subong ang aton dapat padayon na pagpakigbatuan amo ang pagpalapta sang false informations, misinformations, trolls that continue to attack and destroy each and every one of us. So it is my challenge, it is our challenge that we should continue padayon kita nga magbantay, padayon kita nga maglantaw sa nagakatabo sa aton palibot, and we should never allow those things and those persons to destroy the tenets of our freedom to express ourselves, and our freedom to know what is right and what is wrong. To everyone, happy 83rd anniversary and the celebration of our araw ng Kagitingan. Mayong aga gid sa tanan-tanan. Isang masigabong palakpakan sa ating kagalang-galang na Greg Gasataya. Okay. Yes, Bombo Orlin. Sakto, gina kay ba mo gina subong isa sa dako nato na sining problema kay ang fake news bala kuan na gid ang iba nato na sining mga kautoran nila gid jutay pero kadamo sa mga mabiktima. In fact, so Bombo Orlin, most especially nga mas babad ang iban abi sa social media o kung mas gina-prefer nila na magkuha sa mga information through social media, Bombo Orlin. Social media gidatoon pwede na sila maka-verify sa mainstream. Yes, insakto Bombo Orlin. Kinahanglan nga insakto man nga platform, pag of course insakto man nga entity ang ila nga i-check karon. Ang gud nga mas ma-determine nila kung ano ang fake kag ano ang genuine. Bombo Orlin. Salamat gid, Mama Mia. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Kaning ato na sa programa dahil sa maya syudad sa Bacolod dito sa Bataan na pangunahan man siya ni President Bongbong Marcos subong ang aga. Sige, kolabo sa na ngaton nga tiyempo dahil sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Op na kita buwas sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udong. Sa katapusan ng ganyan walaga si Bombo Ernin Bayonita Arroyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kung ang pagtudlo sa mga kabataan o kung estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kung maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalagip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Sa isang bulan.
Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang zero cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Yari ang mga tips sa pagkinot. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Color. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan,
ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon si katapusan niya bahin, si katong sugilanon, sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Pre, sabta na ang pamangkot ko. May premonition ka bala? Ha, pre? Paano mo nahibalaan nga may mabungguanay sa aton dalanon? Ha? Pre? May... Daw may ara, pre? Daw may premonition matuhod ako? Parisam? Pre, aring tubig oh. Pag-inom ka na eh. Ipanulok ko sa imo do wala ka pa ng pawan sa pagkasyak mo. Salamat, gid pre. Abe. Grabe no? Kakululbaan sa natabong aksidente sa dala naton kay na. Kakululbaan matuod, pre. Kag nakita ko gid ini nga klaro kayo. Ang kinalain lang, wala kita nadalahig. Sam, matuod balay ang ginasugid mo sa akon? May premonition ka? Makita mo ko na nung posible nga disgrasya nga matabo? Ambot man gani, nay. Hindi man ako mo sinasang una? Siguro, napukaw ang kinaadman mo na makakita sang kung ano nga posible nga matabo. Oo, nay. Kag wala ko gininigin na kalipay. Sam, upod ka sa team building naton? Ikaw na lang balang wala ka confirm? Sa din galing aton team building? Sa Highland Resort. Para lain naman kuno hambal ni boss. Mapabukid naman kita kuno. Ate, sige. Lihog lang na lista sa ngalan ko sa maupod. Ay, wow! Yes! Ara kita tanan sa aton team building. Sam, okay ka lang? Alin sa magaling kita sa aton assembly place sa Subong. Wala ka gitingog-tingog, gaw. Hindi gani, nagatulog ka lang. May travel sickness ka? Aba, wala, Rex. Nagapiyong-piyong la ako. Kay wala ako katulog mayo kagabi mo. Amo bala? Nabala ka, mangusimo ba? Okay lang ko sige matulog ko anay liwat. Pukawa lang ko kung maabot na ta sa Highland Resort. Yes! Nagdaw ka nga itong team sa sack race, Sam! Oo. Sa pagkakapoy ng hampang. Pero sadya, daw nagakurog pa mga tuhod ko ba? Ako gani mo man, na maguhan ko sang lumpat. Ay, ang dason galing hampang message relay. Ay, ate sige Akong paunahanin niyo sa linya, ha?
para nga mahuti ko sa inyo ang pinakaklaro nga mensahe nga ipasa ko sa masunod sa akon. Ate, sige. Sam, pamati sang maayo ha. Kay ihuti ko sa imo ang mensahe. Sige. Ihutik na. Dali I love you, Sam. Ano tong mensahe? Ginutik mo sa akon man? Abi sulita, Ingrid. Okay. The sky is blue. Ate, okay Tol. Dali na. Ihutik ko sa imo, ha? Sige, tol. Dali, Ikaw maunahan ta. I love you, Ingrid. Sam? Bagay man ka mga duwan, Ingrid, Hoy! Nano ka mo ya? Nga ginasunlog nyo kami ni Sam, ha? Man gani, Wala gid bala kaso. Kay single and available man bala ka mga duwa. Bawal sa work ang office romance. Para ta ka mga pabalon. Amugid. Sige na, masugod na ta sa masunod ng activity. Kasabad bala sa inyo mo. Ano man? Palamatinan ko bala tong ginambal ang Ingrid sakon? Ukon matuod gid man ang ginautik niya sakon. Ngalab ko nun niya ako. Hindi ko na mabalaan kundi nang matuod. Kag kundi nang hindi. Sam? Nagaisahanon ka lang dihaw. Ikaw galing, Ingrid. Wala ko na ba't siya ka na pagpalapit mo sa ako na? Okay lang Ginpasugat ka gali sa ako ni boss. Kay nga ari ka di ako no sa labi. Samtang ato sa field ang aton activity. Sige. Tadali na. Makadto na kita sa ila. Ayos ang mga pagkaon sa resort, no? Kung hindi manamit, namit. Labutaw kay Balarex mo. Rex? Anong natabosin mo? Hindi! Nadundan sa siyagin kaon! Rex! Himuol kong Heimlich maneuver. Dali. Uyatan ko ikaw sa tiyan, pareho sini. Ipiton kong imo tiyan, pareho sini. Salamat. Thank you, Lord. Okay na si Rex. Ayos ang mga pagkaon sa resort, no? Kung hindi manamit, namit, gid. Labotaw kay Balarex mo. Daw natabo naman ini. Tatabo na ini. What's yun? Masulit ang among hitabo kay Rex. Ligwaton ko ini. Rex? Tilawin niya balang insalada nga langka, sa pagkanamit. Be. Ilawan ko, be. Namit tuod. Gusto lang pagtimpla sang langgaw. Ay, salamat.
Okay na si Rex. Ba? Hindi! Nadunan gyapon si Rex. Rex! Himuon kong Heimlich maneuver. Dali! Uyatan ko ikaw sa tiyan, parehos ni. Ipitol ko yung mo tiyan, parehos ni. Salamat! Salamat! Ano ba lang nagkatabo sa akon man? May makita ako nga talagman nga matabo nay. Kung luyag ko nga hindi ni masulit, ginatinguhaan ko kay galigwaton. Apang nagkatabo sa gihapon. Be, matuod, Sam? Makabuluang na ininay. Hindi ko mahibalaan kung ano ang matuod. Sugod lang sa nadisgrasya ako sa barko. Kung ano-ano na lang makita ko nga sinyalis. Ay, pabay ilang anak. Mangita kita sa makabulig sa imo. Good morning sa tanan. Good morning. Good morning, Ingrid. Uy, yum-yum, mandabi. Aga pa, long face ka na. Wala lang ko sa mood Ario, may dalagali ako para sa imo, Sam. At Sara, ini nga kapayas. Para sa maaslom, kag matamis nga pag-updanay diri sa opisina. Amiha, wala kita Sara? Oo man. Nga ako lang gindalan mo, Ingrid, daw. Kay special kaya para sa akon, Sam. Katahom kay Ingrid sa wedding gown nga iya ginasuksok. Dahil hindi ako makapati nga ginakasal kami nga duha subong. Ginakulbahan ako. Nga basi ko ay malain naman nga matabo. Nga makabugtaw na lang ako. Nga damgo lang gali ang tanan. Sam, okay ka lang? Ginapamangkot ka ni Father. Ha? Kwan? Yes, Father. I do. Babe. Ano ina, babe? Luya ko tani magbakasyon kita sa isa ka lugar diri sa Pilipinas nga wala ko pa nakadtuan. Ha? Sa diin nga bahin sa Pilipinas? Sa Palawan. Baw babe. Suptan ko ana ina. Naubos gina sinuptan ko sa aton kasal nga duhay. Ay, hindi ka lang magkabalaka, babe, Mapasponsor ako sa akon utod nga ato sa London. Maayo gid na, babe. Obdan ta ka. Kung di naman maluyag nga magkadto. Magluwas lang sa isa ka butang, babe. Ano ina, babe? Ang pagsakay sa barko. Ba? Babe? Kaya na ka pa nga nagasuka-suka. Okay ka lang? Okay lang ako, babe. Basi kung sinyas lang ini, nga nagabusong na ako. Matuod? Mangintatay na liwat ako? Ay, mapakonsulta na ako liwat, babe, Agad nga makasiguro kita. Kung bala, may baby na kita. Baby,
Hello. Si Papa niya. Tulo ka bala, bebo? Amo man ang hulag-hulag niya sa akon, Chan. Kakalam, ah. Junior, ginaitik-itik mo bala si mama mo? Sige ka. Sukta na itakon makagawa ka na, ha? Na, kabati ka, Junior. Ikaw naman ang amon itikon kung makagwa ka na. Babe? Oh, babe, nga. Ano ni man? Do hinali lang naglain ng pamatsyag ko. Do nagalibot ang akon panulok. Ha? Dali lang, babe, dali lang. Makuha ko sang tubig ng imnon mo. Relax ka lang, anay, ha? Relax, ha? Sam! Dali! Dala ako sa ospital! Sam! Sam, ano ang natabo? Nga nadulaan sang ginawa sa akon tiyan ang aton baby. Nga naging kuha siya sa aton. Babe, hindi ka magkabalaka. Suno kay Doc. Makahimo kita liwat sang anak. Hindi bala siya magtugot nga makaangkon kita sang anak? Babe, hindi ka maghambal sina. Tata. Magpaayo ka, ha? Kay mahimo kita liwat. Anak, malipayon gid ako para sa imo kag kay Ingrid. Ay, sa katapusan, nakakita ka gid man liwat sa mangin partner mo sa kabuhi. Ano ini? Kalaslon pa lang ako? Padulong pa lang kami sa simbahan? Kuna mo, premonition ang nakita ko. Ang una namon nga anak sa tiyan pa lang, kuhao na siya. Ay, Sam, ginaistorya ko ikaw, ah. Handa ka na gid ba naliwat sa pagtukod sang pamilya? Nay. Kung ano man ang ibugay sang Ginoo sa amon, batunon ko gid. Maya kong subong sina. Ang mga pagtiraw sa kabuhi, wala na sang katapusan. Tubtubuhi kita. Ang akon lang ginapangamuyo para sa imo. Kag sa mangin asawa mo, nga hindi ka mo mag-ampo dayon sa mga pagtilaw. Oo, Nay. Kung kuhaon gid man sang Ginoo, ang una nga mangin baby namo ni Ingrid, batunon ko ini. Ayan, may maayo pa siyang plano para sa amon nga duha. Kinpakitaan ang adahan ako sa mga sinyales. Agod mapreparar kong kagalingon ko sa ulihi. Kag maalalayan ko ang mangin asawa ko. Tapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Una nga ton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water
Makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Kara, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Pangako, sang kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Kara, hindi ka magpati sa iya. No! Ako ang patihan mo kag hindi siya, Kara. Butigon si Benji. Nakahibalo ako sina. Tungod madugay ko na siya nga kilala.
Abi mo, Cheska, ang maayo mo nga buhaton amo nga magpauli. Magpaligo ka. Kag magbutang ka sang ice bag sa ulo mo para magtadlong ang pinsar mo. Magpauli ka na. Pauli na. Hindi na paghulata pa nga tabugon ko ikaw pagwadre. Makaluluoy ka lang kung magpainto ka sa lalaki nga ini, Kara. Kara, dali na. Idulong ko na ikaw. Kaya ko nga magpauli nga isahanon. May... Nga hindi mo siya paglagson para makasigilanon ka mo. Mas kinahanglan ka niya. Kara, palihog ka. Palihog man ay, tugti ako nga makapatag. Masugilanon kita. Wala na kita sang dapat nga hambalan. Kara! Sundon ko siya. Kara, love, please, masugilanon kita. Please! Benji! Cheska, ginuyatan mo ako. Buhi ako. Hindi na lang siya paglagsa. Ako na lang ang idulong pauli. Hambalan nato ng aton kasal. Ikaw ang gusto ko nga mangin amay sa ginadala ko ngayon eh. Buhi ako. Ay! Kintiklod mo ako, Benji? Dira ka na. Kinlagas kiniya si Kara. Gusto. May napinsaran ako nga buhatan. Akon ka lang, Benji. Akon ka lang. Ito na si Kara. Nakasakay na sa taxi. Ang wala asang huya nga Cheska. Kabalang nga klase sa babae. Magkatun na ako sa parking area. Kuhaan ko nga akong salakyan. Sundong ko si Kara. Kinanglan niya makahambalanay kami nga duha. Aring auto ko. Hi, Benji! Cheska? Una ka pa diri sa salakyan ko? Sana siling ko na. Kita na lang at tuwang mapakasal. Hindi ko siya pagsapakon. Idulong na lang ako sa balay. Dito ako madiretso sa ilan ni Kara. Kagpabayaan ko si Cheska. Kung hindi siya magpanahog diri sa salakyan. Wala ko sang lapot sa iya. Ang malalo nga mahingabutan ko si Kara sa ila. Nakahibalo ako nga sundon ako ni Benji sa balay. Gani nagdesisyon ako nga magbalik sa ospital. Ato pa dito si Jinky. On duty pa siya. Kinahanglan ko siya nga masugilanon para magmagaan ang pamatsyag ko.
Kay nga abala nga kadugay pa mag-abot sang adlaw sang inyong kasal para nga matapos ng problema mo nga ina. Hindi naging madayo ng amon kasal ni Benji. Ano? Anong buot mo sa lingon? Si Cheska. Atong mistisa nga kaupo ni Benji sa restaurant. Nagabusong siya. Kag si Benji ang amay. Ano? Ay, hindi na matuod. Kuntani Apang matuod. Ginsugilanon ako ni Cheska. Ano, bes? Oo. Ginpagabay niya ako. Ngabayaan ko na lang si Benji. Kay mas kinahanglan niya ang amay sang iya anak. Sang sa pagkinahanglan ko kay Benji. Kag nagpati ka man? Bes. Dumubuka ng dugan ko sa kasakit. Buang kagadya. Sa itsura pala sang babae nga to. Daw hindi na mapatihan. Do ka diskartidura. Kinahanglan nga masugilanon mo anay si Benji. Hindi ako gusto nga maghimo ka sang desisyon nga hinulsulan mo tubtubuhi ka. Kag pati bala si Benji, paantuson mo na lang, bes? Bes, feeling ko hindi kami makaangkon sang kalinong ni Benji. Malimtan ko gid siya. Kara? Hoy, bruha. Ginasilingan ka na gid nga maghambalanay anay ka mo ni Benji. Para mangin maathag ang tanan. Kun bala, matuod o kun hindi ang ginahambal sang babae nga to, nga siya ang amay sang ginabusong ni Cheska. Hindi ako makahangop, bes. Ginakulbaan ako nga hindi ko mapaathag. Do kasubong bala nga may matabo nga hindi maayo. Kag madalahig ako. Pamatsyag mo lang ina, bes Ang mayo pa, magpauli ka, nay. Dali na, idulong ko ikaw. Ma-early out na lang ako. Malisensya na lang ako sa amon head. Ngangagin padulog mong salakyan? Magpanawag ka na. Ano? Basta mo na lang ako nga ibilin diri? Kadamo sang nagalabay nga taxi diri. Magpauli ka na. Kay basi kun malatnan pa ako sang kabuang mo. Ano? Kung maayong pinsar mo, ngang ipaako mo sa ako ng anak sa kung sinong lalaki, okay ka lang? Ginaako ko. Hindi matuod nga ikaw nakapabusong sa akon. Apang matapos nga makahibalo siya, nga nagabusong na ako. Hinali lang siya nga nadula. Gani nga nagpauli ako diri sa Pilipinas. Kag ikaw ang napinsaran ko, sadto pa man. Ikaw na gid ang akon ginahigugma. Apang bata pa ako sadto. Madamo pa ako sang gusto nga buhaton. Gusto ko pang maglibot-libot. Ang makakita sa mga foreigner nga magahigugma sa akon sang tampad. Apang sa katapusan, ikaw gid gihapon ang unod sang kasing-kasing ko, Benji. Apang sadto pa man.
Nagambalanay na kita. Nag-ataganay na kita. Sige, bayaan mo ako, tapos na kita. Kag subong nagbalik ka, para gubon ang kabuhi ko? No way, Cheska. Si Kara ang babae nga ginahigugma ko. Kag pakaslan. Gani, sige na. Magpanawag ka na. Animal? Kinabalibaran ganiya ako. Ano palang buhaton ko? Cheska, palihog, bayain na ako. Apason ko si Kara sa ila. Okay. Kung inagid man ang makapalipay sa imo, idulong na lang ako sa balay. Maayo. Sa madasyon ng Sabadong kasal namon, apang naghimo kapasang kamo. Ayaw ka naghipos na si Cheska. Wala na niya ako ginapulit. Hindi! Cheska! Ano ba ginbuhat mo? Nga ginagaw mo, manibila sa ako! Buhi ni! Hindi! Nag-iisi-ising ang sinakyan ko! Abot ka lang, Benji! Hindi ako magpasugot! Nga ipatungod mo sa babae nga itong imo pagigugma! Punggan ko ang inyong kasal sa bisan ano nga pagi! Uy! Manibila kayo ni! Uy! Ba! Hindi! May taksi! Yung mabunta ako na! Hindi! Hindi! Kara, relax. Ang mayo pa. Magpahuway ka, anay, ha? Magpahuway ka na. Hindi ako mapahamtang. Kalain sang kakulba ang aging batsyag ko kaina. Hinali lang nga dugin bayo ang dughan ko. Ay, ba, ang telepono. Ako na lang masabat. Hello? Yes. Tita? Ikaw gali? Ba? Anong natabo? Nga nagahibi ka? Ano? Si Benji na aksidente? Kag 50-50 ang kahimtangan niya subong sa ospital? Jinky? Ano ko no? Oy, sige. Oo, tita. Makadto kami dira sa bunggid. Bye. Jinky? Kara, dali ka. Makadto kita sa ospital. Delikado ang kahimtangan ni Benji. Ano? Ay, Kara, anak. Si Benji. Buligin ninyo ako sa pagpangamuyo. Hindi ako magpasugot nga mapatay ang akon anak. Hindi siya dapat nga mapatay. Diyos ko. Indigin bala kami para sa isa kag isa ni Benji. Indigin bala. Tita, anong natabo? Sunod sa nakakita, nagaagaway sila kuno sang babayi sang manubela. Sigurado ang mga nakakita nga nagaaway ang ara sa sunod sang salakyan. Kadasig kuno sang hitabo. Nagbungguan na yung salakyan ni Benji. Kag ang taxi nga sugata niya. Kag patay gid ang driver on the spot. Si Cheska ba lang kaupod niya, tita? Oo, Kara.
Nagaginhawa pa siya kuno. Suno sa nagrescue. Apang sang makita niya nga dugoon si Benji. Kag wala na nagahulag. Nabugtuan maninis si ginhawa. Gani wala na sang nahimo ang nagrescue sa ila. Makaluluoy man si Cheska. Ano kay siya man, Abi? Sakon siya. Ang tanan niya gusto niya kuhaon. Kuhaon gid niya. Bisan sa ano nga paagi. Gani amo inang natabo sa iya. Akba, Kamo ang pamilya ni Benji? may kinahanglan ka mo? Ako ang iamay. Kag siya ang ako nasawa. Sapat ang anak ninyo. Ginpatay niya ang akon anak. Kag hindi lang kay si Cheska ang ginpatay niya. Kundi pati ang ginabusong sini. Sapat siya. Kabay pa nga mapatay na lang siya. Sapat ka. Gintiklod mo ako. Ara sa bibi sa kamatayon ang akon anak. Apang ginhando mo pa ang iya kamatayon. Malain ka. Dapat lang galing mapatay ang imo anak. Nga sigurado ako nga nakasunod sa imong batasan. Kami ang dapat nga manukot. Tungod sa sang imo anak. Kung nga nga nakabunggo sila. Madamo ang nakakita. Nga ginaagaw niya kay Benji ang manubela. Aba, maldita ka? Mas maayo nga mapatay ang anak mo. Para nga hindi na siya masilutan. Kay kung mabuhi siya, ipapriso ko siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Kara, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, pangako sang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke.
measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi-agod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam,
Mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga mahal naming tagapakinig. Ang sulat na ating bigyang buhay ngayong pagkakataong ito ay nanggaling sa isang masugid ding tagapakinig na gusto magtago sa pangalang Dan. At ganito ang sulat ni Dan. The promise. Dear Tia Sofia, magandang oras sa inyong lahat dyan, mga idol ko sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, dyan sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio. Masugid na tagapakinig nyo ako sa mga drama dyan sa inyong istasyon. Isa pa akong empleyado sa opisina ng gobyerno, Tia Sofia. Nakamonitor ako sa himpilan ng Bombo Radio araw-araw, kaya naririnig ko ang lahat ng programa ninyo. Lalo na yung nakakabagabag damdamin na mga drama ninyo. Kaya nahikayat din akong sumulat sa dramang Recuerdos de la Vida. Baka sakali po na may kunting maiwan na importanteng aral sa mga kagaya kong mahihirap na estudyante. Para malaman kung ano ang kaganapan sa aking rekwerdo sa buhay, ganito po ang umpisa ng lahat. I have loved you. Ay, ano ba naman ang ginawa nyo? Napagod na naman kayo. Oh, hinihingal pa kayo. Alam ko, sigurado na ako kung ano na naman ang ginawa nyo dito sa bahay. Nakakabagot naman kung wala kang ginagawa, Apo. Oo, kaya ng isip ninyo. Pero
Nahihirapan naman ang katawan ninyo. Ingatan nyo sana ang kalusugan nyo, Lola. Para maihatid pa ninyo ako sa stage pag graduate na ako. At kayo ang magsasabit sa akin ng mga medalya bilang valedictorian. Ayan, maganda na ulit ang paghinga nyo. Ay, dito muna ako sa tabi ninyo Lola. Oo, Apo. Ano ba naman ang apo kong guwapo at mabait pa? Ano? Eh, talaga bang gwapo ako, Lola? Ay, totoo naman, Apo. Kamukha at kamukha bang namatay mong lolo. Para sa inyo ang medalya kong ito, Lola. Sige na. Sige at isabit ko na rin sa iyo, Apo. Binabati kita, Apo. Talagang nagmana ka sa akin na lola mo. Isang picture pa, Lola. Ngumiti kayo. Ayan. Love you, Lola. Ganon din ako sa iyo, Apo. Mahal na mahal kita. Dahil sa inyo, ang lahat ng tagumpay ko na ito, Lola. At kung sino ako ngayon, kahit kayo lang ang nagpursige na mapag-aral ako at sa pamumuhay natin, nakapagtapos ako, Lola. Umupo ka, Apo. Importante yata ang sasabihin ninyo sa akin, Lola. Nag-aalala ako sa iyong pag-aaral sa kolehiyo, Apo. Lola? Alam ko na matalino ka. Hindi basta-basta ang mag-aral sa kolehiyo. Alam ko, Lola. Hindi bale. At may scholarship naman ako. Pero ang nasabi ng head teacher niyo, hindi raw full scholarship yun. Ang ibig sabihin, kailangan pa ang gagastusin mo. Maidadagdag sa paaralan at sa gamit sa upahan mo doon sa lungsod. Hindi bale at bakasyon pa, Lola. May panahon pa para makaipon ako para sa mga gamit ko. Ano naman ang gagawin mo para makaipon ka? Anong trabaho ang papasukin mo? Marami, Lola. Basta, wag niyo na akong alalahanin pa. Kaya ko ito, Lola. May awa ang Diyos. Kung nabubuhay pa sana ang ama mo, Apo, wala sanang... Wag niyo nang ituloy, Lola. Naalala niyo na naman si Itay. Mamaya, iiyak na naman kayo. Mahal ako ng manugang kong iyon. Siya ang pinakamabuti na manugang ko. Hindi ka sana nahirapan kung hindi ganoon ang inay mo. Ang barkada ang inaatupag niya. Lola? Akalain mo yan. Kahit ang pagtatapos mo, hindi siya pumunta. Ako pa ang kasama mo na nagmarcha. Lola, pabayaan na lang natin si Inay. Sige kayo, ang puso nyo. Apo. Kaya natin ito. Akalain nyo yan? Napag-aral nyo ako mula elementarya hanggang high school. Oo nga. Paano wala naman tayong asahan sa inay mo? Hindi na bali, Lola. Mga 4 na taon pa. Kunting tiis pa. Basta ang kalusugan nyo, huwag nyong pabayaan. Oo naman, Apo. Dahil ako na naman ang magsasabit ng medalya mo kung isa ka ng profesional. Yan, ganyan, Lola.
At magtatapos ako sa kolehiyo. Pangako yan. Sige, Apo. Pero huwag mong kalimutan ha, ang manalangin sa Diyos. At siya ang gagabay sa iyo. Oo naman, Lola. Ipanalangin mo ang lahat ng plano mo sa Kanya. At magpasalamat ka rin sa mga biyaya, lalo na ang kalusugan at talino na ibinigay sa iyo. Opo, Lola. At ulitin ko, magpupursige ako sa pag-aaral ko. At huwag din kayong mag-alala. Hindi ko kakalimutan ang mga magagandang asal na itinuro nyo sa akin. Salamat, Apo. Kahit pinabayaan ka ng inay mo, ay hindi ka nagtampo. Gagawin ko ang lahat para sa aking pag-aaral. Para hindi masayang ang marami niyong sakripisyo, Lola. Oo naman, Apo. Talagang ganyan. Hanggat kaya ko pa. Tama kayo, Lola. Malaki ang awa ng Diyos. At ulitin ko, pangako, gagawin ko lahat para makapagtapos ako. At tatawagin niyo akong Attorney Dan Ramos. Iyan ang apo ko. Talagang may pagmamalaki ko na apo. Kung may trabaho na ako, Lola, at mabigyan ng pagkakataon, mag-aaral ulit ako ng abogasya. Ano? Oo, Lola. Gusto kong maging abogado. Oo, Tia Sofia. Ulila na po ako sa ama at ang nanay ko ay walang pakialam sa akin. Noon ay may pangalawang asawa na. Kaya si Lola ang nagpaaral sa akin mula elementarya hanggang high school. Dahil may maliit na pensyon na tinatanggap. At hindi ko ikinakaila na nagseselos ang ibang pinsan ko at sinasabi na ako raw ang paboritong apo. At ganito po ang mga sumunod na pangyayari. But times change. Pandesal! Pandesal kayo dyan! Dito, Pandesal! Umakyat ka dito! Ha? May bibili doon. Ang ibig sabihin, aakyat pa ako doon sa itaas ng burol. Ang taas naman ng kinaroroonan nila. Mataas pa kaysa doon sa bahay. Doon sa kaliwa ang daan. Dumaan ka doon para shortcut. Aba, oo nga. At may madadaanan pa akong bahay dito sa bandaron. Pandesal! Pandesal kayo dyan! Mainit pa! Ma'am, kailangan kong magtiis para makabenta ako. Sayang naman. Ay, ang taas naman ng kinaroroonan nyo, ma'am. Oo nga. Ganyan dito sa lugar namin. Salamat at bumili kayo ng pandesal ko, ma'am. Parang ngayon lang kita nakita na pumunta rito. Oo, sa ibang lugar ako nakatira. Nakarating ako dito dahil sa pagtitinda ng pandesal, ma'am. Sa bagay, ako, nagbabakasyon lang ako dito sa auntie ko. Ganun ba? Lagi ako dito sa bahay ni na auntie kung bakasyon. Sige, bigyan mo ako ng 50 na piraso. Ay, salamat at makakalahati ng tinda ko. Mabuti na lang at hindi mo ikinahiya ang magtinda ng pandesal. Malinis na hanap buhay ito, ma'am. At nag-iipon ako para sa enrollment. Wow! Mabuti ka pa't nag-aaral ka. Ako,
Gusto kong mag-aral, pero walang pumapasok sa utak ko. Lagi na lang akong baksak. Kaya nagtrabaho na lang ako doon sa Baguio. Kung ganun, nagsisweldo ka na pala. Konti. Tamang-tama lang. Ito na ang pandesal nyo, ma'am. 50 na piraso. Marami ba kayong kakain? Oo. Nakakatamad kasing bumaba para bumili. Mabuti na lang at naparito ka. Di na ako bababa. May cellphone ka ba? Mahirap lang ang buhay ko, ate. Ma'am. Ami, sabihin mo na lang sa akin. Kaya wala akong pambili ng cellphone, Ate Ami. Mabuti sa'yo at may trabaho ka na. May maibibili ka. Malaki siguro ang sahod mo dun sa Baguio, no? Dahil lungsod yun. Kung gusto mo, sumama ka sa akin. Maraming trabaho doon. Pero mag-aaral ka kamo? Oo, ate. Yan ang pangarap ko. Yan ay kung kaya mo. Kung kaya ng katawan mo. Walang hindi ko gagawin. Basta makapag-aral lang ako. Oo naman. Kung gusto mo, sumama ka sa akin. Sabihin mo lang, nandito pa ako hanggang second week next month. Kaya maaga ka kung gusto mo. Ito. Aba, bakit yung brown envelope ay inilabas mo, Apo? Dito ko ilalagay lahat ng credentials ko, Lola. Ganoon pala. Para iisa lang na envelope ang paglalagyan ko. At titingnan ko itong paaralan na nagbigay sa akin ng scholarship doon sa Baguio. Ang ibig sabihin, mag-aaral ka doon sa Baguio, Apo? Opo, Lola. Alam nyo, may dalaga na bumili sa akin ng pandesal. Kaninang umaga. At nasabi niya sa akin na baka gusto kong magtrabaho doon sa Baguio. Ano? Oo, Lola. Paano na ang pag-aaral mo? Sayang ang scholarship mo. Naku, baka naman... Lola, huwag kayong mag-isip ng negatibo. May Diyos nagagabay sa akin. Basta ang maipapayo ko, Apo, kahit anong hirap, ay iwasan mo ang masama na gawain. Kung alam mo na masama, ay umiwas ka kaagad. Opo, Lola. Hayaan ninyo at isasama ko rito para makausap nyo. Pinayagan naman ako ni Lola Tia Sofia. Dinagdagan ang pera ko na naipon ko sa pagtitinda ng pandesal tuwing madaling araw. Nagbiyahe po kami ni Ate Ami papuntang syudad. Aminin ko po, bago lang akong tatapak sa syudad. Kaya inosente ako sa mga kilos ng mga tao doon at ako'y nanibago. Kaya noong nakarating na kami sa bahay ng amo ni Ate Ami, kinausap ako. Nalaman ko na malapit lang pala sa restaurant nila ang paaralan na nangbigay sa akin ng scholarship. At ganito po ang mga sumunod na kaganapan. Falling apart, gone somewhere. Kung ganon, matalino ka. Talagang gusto kong makapag-aral, boss. Kung sinabi nyo na may night shift, ay hilingin ko sana
na panggabi ako. Kung payagan ninyo na mag-aral ako sa umaga o kaya ay sa araw. Kung ganoon, mabait ka. Nagpupursige. At yan ay hinahanap ko na magtrabaho sa akin. Si Ami masipag din. Pero nang sabihin ko na ituloy ang pag-aaral niya, hindi daw papasok sa kanyang aral. Kaya sayang. Mabuti na lang at nakilala ko si Ate Ami. Magkababayan ba kayo? Opo, sir. Bali, nasa ibang barangay sila. Gustong-gusto ko ang nanggagaling sa Cordillera. Dahil masipag at mababait sila. Sana, ganyan ka rin, ha? Opo, sir. Ipangako ko. Dahil sanay po ako sa hirap. At lumaki ako sa piling ng lola ko. Sige, pagtrabaho ka ng 2 linggo at obserbahan ko ang pagtrabaho mo. Kung maganda ang trabaho mo, okay. Mag-aral ka sa araw at sa gabi, magtrabaho ka dito sa restaurant ko. Okay ba? Maraming salamat, sir. Napakabuti ninyo. Kumusta ang pag-aaral mo at ang pagtatrabaho mo dito sa restaurant? Inaantok ako doon sa room, pero magtsatsaga ako. Kunting tiis lang, ate. Oo naman. Nakakapagod. Pero tiyaga lang ang kailangan. Bakasyon na next week. Hindi ka ba magbabakasyon? Hindi na. Para may panahon ako na makahabol. Ang mga major subjects namin. Gagawa na lang ako ng sulat para kay Lola. Namimiss ko na pero titiisin ko. At pakisabi na lang sa kanya, Ate Ami. Sana matutumbasan ko ang utang na loob ko sa iyo, ate. Walang problema. At kamusta naman ang trabaho mo dito? Hindi ka ba nahihirapan? Istrikto si boss? Oo. Masungit sabi ng mga kasama ko. Pero para sa akin ay ayos lang. Galit lang kung hindi sumusunod ang mga tauhan niya. Oo. Gusto niya kasi yung maging masipag ka. Bibigyan ka pa ng bonus. At magbibigay pa yun ng pambili ng bago mong damit at pantalon. Kung maganda ang mood niya. Lagi na lang niya akong binibigyan ng pambili ko ng bagong damit. Pero hindi na. Iniipon ko na lang para sa kailangan ko doon sa pag-aaralan at mahalang mga aklat namin. Mabuti ka pa at matalino ka. Pero ako, Ate, sabi nga nila lahat tayo pare-pareho na binigyan ng Diyos ng utak. Nasa iyo yan. Nasa sayo na yan nagagamit. Naku, kung kutsilyo sana ang utak ko, mapurol. Mahirap ihasa. Ate, iwan na kita ha. Tinitingnan na tayo ng mga kasama ko. Tayo ka mo? Sila pang isusumbong ko kay sir. Sobrang inggit nila. Tama ka ate. Pero hindi ko sila pinapansin dahil hindi naman silang nagpapasahod sa akin. Oo nga. Wala naman silang may tutulong sa'yo. Basta, tuparin mo lang ang pangarap mo, Dan. Ay, para kang si Lola ate. Pero oo, gagawin ko. At para sa tao na naging importante sa akin. Uy, may nagpapatibok na sa puso mo? Ate, normal naman akong tao. At natural lang na makaramdam ako ng ganyan. Wow, ang swerte naman ng babaeng yan. Hindi ko alam kung maswerte sa akin ate. Pero ang problema, hindi niya alam
na tunay siyang importante sa akin. Sa awa ng Diyos, Tia Sofia, ay nakapagtapos ako ng kurso ko na accountancy. Naging maswerte ako sa mga board exams, Tia Sofia. Sa kasalukuyan, may trabaho na po ako at tumanda na rin si Lola. Sa kabila ng aking tagumpay, ay napitas ko rin ang puso ni Ami. May 2 anak na kami ni Ami. At nakatira kami yon sa bahay ni Lola kasama namin. Sobra ang saya ko. Sobra ang saya namin. Hanggang dito na lang at nagpapasalamat ako sa inyo. Ang iyong kaibigan, Dan. Salamat sa iyong pagdulog sa ating programa, Kaibigang Dan. Naway patnubayan kayo lagi ng may kapal. At dyan nagtatapos ang kasaysayan ni Dan dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Dan ay sinaayos sa scripts ni Lobimin Aquino Sr. at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelit Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Love someone near. Ang damage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale of famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale of famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover